pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mga atin, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314.
are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. For anyone who needs a helping hand, we are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Sa gihapon, yari kita sa ikaapat nga semana sang pagkabanhaw, Miyerkules nga adlaw, kag isa ka maayo kag malipayon nga adlaw, mga hinigugma ko nga mautod kagabihan kay Kristo.
Ululupod naman kita sa pagpamalandong sang maayong balita, kag buksan nato ng aton mga huna-huna kag tagipusoon sa presensya sang Dios paagi sa pag-iwag sang Espiritu Santo. Padunggan ko ikaw o Ginoo sa kapungsuran, kag akon ipahayag ang imo ngalan sa akon kauturan. Hallelujah. Mga muyo kita. O Diyos, ikaw ang kabuhi sa mga tumuluo, ang himaya sang mga mapainubuson, kag ang kalipay sang mga santos. Pamatii ang amon mga pangamuyo, kag ihatag ang imo bugana nga mga bugay sa amon nga nagasalig sa imo mga saad. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 12, versikulo 44, tubtob 50. Si Jesus nagsiling-sing mabaskog. Ang nagatuo sa akon, nagatuo hindi sa akon, kundi sa nagpadala sa akon. Ang nakakita sa akon, nakakita sa nagpadala sa akon. Nagkari ako sa kalibutan bilang kapawa, agod ang magtuo sa akon, hindi magpabilin sa kadudulman. Ang nagapamati sa akon mga pulong, apang wala nagatuman sini, hindi ako magakundinar sa iya. Nagkari ako, hindi sa pagkundinar sa kalibutan, kundi sa pagluwas sa kalibutan. Ang nagasikway sa akon, kag wala nagabaton sa akon mga pulong, may magahukom sa iya. Ang pulong mismo nga akon ginsiling, magakundinar sa iya sa katapusan nga adlaw. Kay wala ako maghambal nga akon-akon lang. Ang amay nga nagpadala sa akon, nagsugo sa akon kung anong akon isiling, kag kung ano ang akon ihambal. Nahibaluan ko nga ang iya kasuguan, kabuhi nga walay katapusan. Kung ako nagahambal ako suno sa ginsiling sang akon amay. Para sa aton pagpamalandong, sa liwat kita pag-aupda ni Reverend Father Jess Elmer Ebro, priest in charge sang Our Lady of Guadalupe Chapel, Barangay Estado, Victorias, Negros Occidental, Diocese of Bacolod. Mayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Father Jess. Mayong aga, Sister Ninia, kag sa inyo tanan nga nagapamati sa sining aton matahom nga programa. Kag tuguti ninyo ako sa paghatag sa inyo sang pagpamalandong na nungod sa aton ebanghelyo sa sining adlaw sang Miyerkules, Mayo 11, nga nagikan sa ebanghelyo ni San Juan, kay ang akon ginahambal, hindi akon, kundi ang amay, nga nagpadala sa akon, nagsugo sa akon, kung ano ang akon isiling kag ihambal. Kag nahibaluan ko, nga ang iya sugo, nagidala sang kabuhi, nga wala sing katapusan. Nabatian na naton, ang tingog, sang aton tagsa kakonsensya. Nabatian na naton ang tingog sang kada Pilipino. Nabatian na naton ang tagsa katingog sa pagpili naton sang aton mga lideres sang aton pungsod. Kabay ini pamatuod yang tingog sang katawhan, tingog sang Dios. The voice of the people is the voice of God. Vox populi, vox Dei. Kabay pa ang Dios. Magabindisyon gid sa aton tanan. Magabindisyon gid sang aton pungsod Pilipinas. Magabindisyon gid sa kada Pilipino nga nagalaom sang mahidaiton, masulhay, kag madinalag-on nga pangabuhi. Kita karon magapamangkot, din bala nagikan ining tingog sang kada konsensya naton. Din bala nagikan ang tingog sang kadam-an sa natapos nga pagpiniliay sang aton pungsod Pilipinas. Din bala ini nagikan, kabay ini naghalin sa tampad nga pagpamalandong kag sa pagpangamuyo. Kita kong kaisa, nagakatingalaman,
nga nahambal ko man ini nga mga butang. Kapin pa kung sa tion nga yara ang kaakig sa atong tagipusoon. Nga nakamit lang man ako sini nga mga tinaga. Kapin pa kung yara kita sa emosyon sang tuman nga kalipay. Mga kauturan, ang balatyagon ginatawag ini ambivalent. Sa in-Ingles nga pulong, but sa yuron, wala sing insakto, kagula man sing sala. Pero kung ang emosyon, upod ang hungod nga pagdesisyon, kung ano man ang buhat, upod sang emosyon, kag ini makadulot sang kaayuhan man, o kung kalainan sa iban. Ini nangin kabubuton, kag mayara kita sini sang salabton. Gani, sarang bala kita makahambal sa atong kaugalingon. Salabton ko ini ang pagdesisyon ko sa pagpili sang lideres, nga sa akon paglantaw, makahatagid sang tampad nga serbisyo sa atong tanan. Salabton ko ini ang pagdesisyon nga likawan ang buhat sang sala, kag magtingwa nga mangin maayo sa akong isigatawo. Salabton ko bala ini, kag wala sing basulon sa akong desisyon, kundi ang akon nanggid kaugalingon, ang sugo sang Dios nga Amay. Masinulundon nga gintuman sang Dios nga Anak ang atong Ginoong Kristo. Sa punto nga, baylo ini ang paghalad niya sa kabuhi para sa atong tanan. Kaya ang sugo sang Amay, amugid ang kaluwasan naton tanan nga mga makasala. Kaya ang sugo sang Amay, amugid ang pagigugma sa atong tanan. Kaya ang sugo sang Amay, magadalagid sa aton tanan nga nagatuo sa abugtong anak sang kabuhi nga walay katapusan. Amugid ini aton ginahuptan sa tagsa naton kaugalingon nga sa kada desisyon naton kabay ini magahatagid sang kabuhi hindi lamang sa atong kaugalingon kundi ang yara sa palibot man naton, ang aton isigatawo, ang aton dunang manggad, ang aton gid pungsod Pilipinas kag bug-os gid nga kalibutan. Hindi kita sara makahatag ang wala sa aton. Nemo dat quod non habet. You cannot give what you do not have. Gani mga kauturan, ano ang yara sa aton mga tagipusoon kaguna-una? Hindi bala ang Dios? Hindi bala ang sugo sang Dios nga ginkurit gid sa tagsa naton katagipusoon? Gani, ihatag ang Dios kang tanan magakabuhi. Amen. Madamo gid nga salamat sa pagiya sa amon sa sininga adlaw paagi sa imo reflection, Father Jess. Kabay nga ang grasya sang pagkabanhaw sa aton Ginoong Jesucristo, amo ang mangin kusog kag konsolasyon naton sa matag adlaw sa aton nga pagsabat sa paghangkat sang buhi nga pulong. Hasta sa madason nga Miyerkules, Father Jess. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo.
Balubala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips sa agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 30 minutos na nagkaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. May nga
Aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Miyerkules, kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 11 kita sa bulan sang Mayo tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Surilia, updi naman ninyo kami no tubtob. Sa isang takna, subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamaraga panghuna, mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man, mga balita sa sports kag mga balita rigikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano bala pila ka maragap panghuna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Kaya ka maragap panghuna nga mga balita aton nga paghahatagan sa pagtamod subong sa liwat sining Miyerkules nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa rigapanguna nga mga balita local. Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia wala nag-concede no, sa sining resulta sang eleksyon no, sa subong. Wala nag-concede, ginatugyan sa iya sining abogado ang resulta sang eleksyon kung sa diin naproklamar no, sang COMELEC kahapon iyang adlaw si incoming Mayor Albi Benitez. Kag subong man sa dugang pang mga balita nga aton iya nga tutukan. Speaking man sang eleksyon, ang vice-alcalde no, sang Moises Padilla liwat iya mga kabinan nga nailiher no, bilang vice mayor sa nasambit iya nga banwa, nagpahayag nga tigin kalipay sini ang resulta sang election. Si re-elected Moises Padilla Vice Mayor Adrian Ayan Villaflor. Kag subong man sa mga kabombo naton sa dugang pang mga balita local, ang patay ining barangay Kagawad sa banwa sang Hinigaran matapos nga utas sang iya sining kaugalingon nga kabuhi. So ining mga rigapanguna mga balita local no, kag subong man dugang assessment sa aton iya nga mga katapos ang kapulisan no, sa sining bag-o lang gid natapos no nga eleksyon no. 2 days ago sang Lunes nag-eleksyon kita no, kag speaking iya mga kabinan sang eleksyon, hibalon taman ang dugang nga mga reaksyon sa aton iya nga mga kauturan no, anong mahambal sa sining resulta sang eleksyon. Dapat pa bala nga may mga makasuhay pa no, or dapat na nga mag-move on na? Anong mahambal nyo no, especially iya mga kabinan sa sining presidential, sa presidente, vice-presidente, senador, may yara pagid lamang sa karon sang partial kag unofficial results no. So wala pagid ya sang officially nga na deklarar no, tub-tub subong iya nga mga tiniyon. Kung sa local, almost natapos naman, pero sa national wala pa. So, maning mga balita nga ito niya nga tutukan, pero speaking niya sang national, ang representative ni Larry Gadon nga nagpapili sa pagkasenador, may ginabuyagyag, no? Nga statement man ni Larry Gadon na hanungod sa offer sa iya sang Smartmatic agod magdaog sa eleksyon. Anong mahambal nyo? Pero kag sa dugang pa nato niya nga mga balita, no, nag-concede naman si Manila Mayor Isko Moreno kag Senator Manny Pacquiao. Nag-concede na sila no, kay ini sila nga duha nagpapili sa pagka-presidente. So nag-concede na sila sa kay Bongbong Marcos. So inita na ang ato niya nga diskusyonan balita nagikan sa luwas sang pungsod. Ato niya nga tutukan kag ato niya nga diskusyonan si Putin mahimo mag
deklarar sang martial law sa may Russia. Sige. Initanaan ang ato niya nga tutukan diri sa ato niya nga pagpangaragad sa subong iya nga aga. Okay? Nagdangat nita sa oras 37 minutos na ang nakrigad sa oras nga alas 4 sa aga. So sa mga kabombo nato nag-monitor ka mo sa 630 kHz sa inyo siningatag sa iya ka mga radio dial or nagaupod sa ato niya mga kabiran sa Facebook live sa Bombo Radio Bacolod damo na aga pa no sa mga nagkalain-lain iya nga bahin sang Pilipinas no kag sa bugos nga kalibutan or mangin man sa YouTube no sa YouTube account sang DYWB Bombo Radio diri sa Bacolod. Okay, sige, hibalontang mga reaksyon nyo anong mahambal nyo sa bago lang gidatapos nga eleksyon. Local elections tati almost okay na gid kita kay manti kahapon nagka-declare na may mga proclamation na until iyasang hapon pero sa mga kauturan naton ang ginabantayan gid naton sa karon no although may mga pipila pa ka mga areas diri sa Pilipinas no wala pa sang declaration pero sa aton ni mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang nationality partial no unofficial no so isa sa mga controversial gani nga nagwa ining pahayag bala ni nagpapili sa pagkasenador Larry Gadon. No, ti mayara siya sang ginbuyagyag iya mga kaminan nga ang representative niya naghambal sini kay hindi niya man direktang ginhambal pero gin-quote lang gid siya sang iya nga butang balon siya gid niyang naghambal sini through sa iya nga representative no ining si Larry Gadon. So amo naman ni ang attorney Larry Gadon. Amo naman ni ang nagparibog sa paminsaron sang tanan, no? Kay sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo, kun ano naman ka matuod ang iya siniya ginhambal diri, no? Nga hambal niya ginoferan siya sang Smartmatic. Agod nga mabayad siya 200 million pesos. Para sa iya nga kadalagan. Kapati ka mo sini. Abi kung kamo pamangkuton ko sa ato ni mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo. Do you believe nga pwede i-manipulate abi sang Smartmatic nga idayaon, no? Padag-on ka kung mahatag ka kwarta. Kaya until now, syempre sa iban iya nga mga supporters hindi sila magbaton sang resulta sang eleksyon. No, kaya tigalibog ila paminsaron ti amo ginakadako ang abanse. No. Kung kamo akon pamangkuton abe sa mga kauturan ta. But before that, ariya na ipamatian ta, ang kabahin sang pagpahayag ni Larry Gadon nga ginbasa sang iyang representative mismo. No, ari pamatian ta. Your Honors, if I may be allowed, can I make a manifestation on behalf of senatorial candidate Attorney Lorenzo Larry Gadon? If I would be allowed, Your Honor. All right, please proceed. Your Honor, I received a message from my client, Attorney Lorenzo Larry Gadon, and he wants me to manifest this before this honorable commission. These are not my words, but his. These are allegations about certain fraud involving Smartmatic officials. So, I will just read the first sentence, and all the rest I will not, in order to keep the confidentiality of the matter, depending on the action to be taken by this honorable commission. You may want to investigate it further, or you might want to refer it to the NBI, or you might want to simply sweep it under the rug, Your Honors. Anyway, it says here, sometime in March and April 2021, a Smartmatic operator offered me a sure winning slot for 200 million pesos. I was invited, actually pushed by some friends, to talk to this Smartmatic operator in one of his houses. And then he
enumerated here, the place. He asked me for an amount of 200 million, which I immediately declined for the reason that I do not have that kind of obscene money. And then he mentioned here the name of the person, which I will not be announcing before the public. But, Your Honor, I will be giving you a copy of this. That would be all, Your Honor. In view of the fact that what was discussed in the manifestation is not the proper subject of the canvassing, but I would like to move that the letter, be calendared in the agenda of the NBank for discussion, in the regular NBank. So maybe we can require the council to please have that manifestation received by our COMELEC secretary so that it will be calendared in our regular NBank session. Yes, Your Honor. Thank you very much. Thank you very much. All right. So, ang representative, napatiyan nyo ha, mga kabombo naton, naghambal sa atubang siyang National Board of Canvassers for 2022 national and local elections. Representative ni Larry Gadon, no? Senatorial candidate Larry Gadon, nga tinapatiyan nyo man to sa mga kauturan naton sa ato niya nga mga kabombo. Ang isa ka opisyal sa Smartmatic nag-offer sa iya nga para sa kadalagan niya pero mabayad siya 200 million pesos. Parte, no? So, sa mga kauturan naton kag sa ato niya nga mga kabombo, anong reaksyon nyo? Anong mahambal nyo? Iba nagahambal diri nga, do you agree nga? During that time, sang saan o siya abigin oferan. So, during that time, sang may offer sa iya o kung gin-offeran siya, wala siya nga nagbalag nga, subong lang kay napierde na siya. Iba naghahambal sina, or kung matuod ini, so tita ko dako, tama nga, pangatubangon sang Smartmatic Kaya since 2010, duka first time man nga may isa ka persona, gidya nga, let's say pareho sa iya nga, nagtindog nga ba nga, tingin oferan ko, amo ni. Kaya di ba kalabanan, every after election since 2010 nga nag-automated kita, nga Smartmatic na ning nag-handle, nag-uyat ni sa mga machines nga nga ginabidding, or rather, amo ning ginagamit iya sa election, gamba lang after election, posible yan, gindayaan kami, mapa-recount kami, amo ni. But now, there is somebody in the person of Attorney Larry Gadon, although hindi man siya nagtindog sa public representative niya, pero nagsulat siya nga, ako baklon gid kuya sang Smartmatic, or rather, mabakal ko sa ila 200 million, assured ko nga madaog ko. Parte, no? Tamaan ka kabugat man nga klase ini ka akusasyon. So, gin calendar will see kung ano matabo sini. So, muna gani pamangkot ko sa inyo, pamangkoton taning mga kauturan ta subong. Anong mahambal nila sini? Kaya kung tanawon mo, subong ho, base iya mga kabiran sa partial and unofficial result sa pagka-senador, sa senatorial elections, ang mga yari ni subong sa top, actually it's top 16, mayari kita diri sa Bombo Radio, sa top 12, amo man ni sila yung mga sululod na nga daan iya sa survey. Di bla? So, amo na ni nagatuhaw ng mga daan iya nga pangalan. Kung amo na ginbaton, abi ni senatorial candidate Larry Gadon, posible masulod siya dire. Tumalibog man ang paminsaron, tano? So, I mean, ano ang inyo nga mahambal dira? Sa aton iya nga mga kautulan, kag sa aton iya nga mga kabombo. Time na bala nga after na election, move on kita, kay damo man tayo mga hilikoton, batunon ta na lang ang aton iya nga kaperdihan, next election naman galing Pero
kung may dapat kita ipagkigbato kay feeling ta, gindaya ta. No? Subong sa partial and unofficial vote counting sa pagkasenador sa senatorial elections as of May 9, nga mayari kita diri record diri iya sa Bombo Radyo, or rather May 10, May 11, tinagapanguna sa gihapon Robin Padilla. Diba, damo man hindi magbaton nga number 1 si Robin Padilla. Diba naton nga mga kauturan, anhon mo kay number 1 siya, he deserves to be, deserve niya man na, kay damo man siya nahimuan, pero iba na yung balati na ano man na yung artista. Tigin boto taman. No? 26 million ka mga tao. Masubra ang nagbotar ni sa iya base sa partial and official vote count naton diri sa Bombo Radyo. 26,330,043. Number 1 siya. Number 2, Loren Ligarda. Mayara siya sang 23 milyones. Number 3, Rafi Tulpo. 23 million naman. Number 4, mga 20 million plus Win Gatchalian. Number 5, Cheese Escudero, 19,978,741. Number 6, Mark Villar, 19,129,488. Number 7, Alan Peter Cayetano. 19,014,507. Number 8, Mig Subiri, 18,510,057. Number 9, Joel Villanueva, 18,242,853. Number 10, JV Ejercito, 15,636,341. Number 11, si Riza Ontiveros, 15,222,901. Kag number 12, nagkabit pa si Jinggoy Estrada, 14,915,713. Number 13, si Jejomar Binay, diga gaway sila, 13,141,752. So, amo na more or less, dire base sa partial and unofficial vote count. Tingambal nila rin gadon, ti ko nagbakal ko sa Smartmatic, ti sulod ko tud. You think, abe, anong pag-analyze nyo? Or ba tunon na lang ni sa mga kandidato, kag anong pagtanaw nyo sa mga kauturan ta? Or ba tunon na lang ni sa mga kandidato, kung ano man ang resulta, kag move on kita galing kag sunod naman eleksyon. After 3 years, may eleksyon naman tamo. Ti ang presidente kag vice presidente senador ti after 6 years Tenhon muna kung wala ka ginpili sang tao. But until now, wala pa proclamation especially sa national. Kay ini mga partial and unofficial result sa aton iya nga mga kabombo. Chikero naton sa pihak nga linya si Bombo Carla May Defensor. Sa unang hugnat sa balita subong yang nga aga. Mamanan the street interview naman kita. Reaksyon sa mga kauturan ta kay ti. Why pa nina tapos totally good because nga hambal ko na gani wala pa proclamation sa national sa pihak nga linya. Bombo Carla, sa unang hugnat sa report, please go ahead. Good morning. Sa Bamboano, good morning. Live kita drisubong sa Libertad Public Market. Bamboano, ti same sa gihapon, magkita rin natin nga madamo idya sa ato sini nga mga kauturan na nagapadulong diri para magapaninda. Bamboano, ti tanan diri no makita diri sa area sa nga Libertad Public Market. Bamboan, mapautan, mapaprutas, mapagamit sa kusina, no Bamboan. So diri makitaan diri no sa area sa nga Libertad Public Market. So agapan na diri sila ang mga nagabaligya diri agapan na diri plastar Bamboan no para at least nga pag-abot sa mga manugbakal Bamboan ti at least no may nakaplastar na mapili na lang ang mga
manugbakal Bongbong. So party matulutawhay man no. Hindi gid masyado diri gutok gid Bambuan pero kalabanan diri nakaplastar man sa ila sini nga parkingan Bambuan at least no hindi gid tanto makita diri naton sa subong at didto gid ayon nga area Bambuan kay malapit didto ang bagsakan didto naton nakita ang magutok-gutok gid Bambuan no nga lagyan kag madamo sang mga nagabaligya Bambuan. So party wala makita sa may mabatsyagan nga pagpanalithi subong kaagahon. So okay ninyo at least na ang atin sini nga mga kauturan diri sa area sa Libertad Public Market hindi man ini sila mabudayan Bambuan no kay kita kung gaulan at mansig man ini sila pangita sa ila sini nga mga palasilungan Bambuan. Amo gani man. So ti mga kauturan ta subong iban Bombo Carla ati nagayuhom-yuhom sa resulta sang eleksyon iba naman niya do ka last ay man sang yuhom. Yes, wag gani Bambuan no kay ti may kanya-kanya man niya no nga desisyon o kung nagimpili ang aton sini nga mga kauturan sang sini nga eleksyon Bambuan ti ang aton sini subong nga misyon nga subong nga aga Bambuan ti pamangkoton naton hindi sila kung ano ang reaksyon sa aton sini nga mga kauturan diri sa area sang Libertad Public Market sang resulta sang eleksyon Bambuan ti madamo man sang mga nagbuto sa pihak di nga kolor madamo man sang nagbuto sa pihak nga kolor Bambuan ti amo ni aton sini nga kamustahon subong kaagahon Bambuan ti ari diri si nanay no nagapamutos man sa ila sini nga mga baligya o kung nagahigot no sa iya sini nga mga diri mga dahon-dahon Bambuan no kay ati amo ni subong ang baligya diri ni nanay. So kamusta naton si nanay diri Bambuan no kamusta naton ang iya si nanay nga pagbaligya subong aga Bambuan. So palapit kita diri kay nanay ho. Kamusta naton ang iya sini nga baligya kag ang presyohan ay danay Bambuan. So nay mayong aga si Bombo Carla, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Upod man naton si Bomboan. So nay kamusta subong imo sini nga pagbaligya diri? Ano imo mga baligya? Tugabang, tangkong, mga malunggay. Mga dahon. Dahon gid. Di mo ni ginabakal nay? Ako lang tanom. Sa imo balay no, nagatanom ikaw. So pila ka nakatuig o kung binula nagabaligya nay? Alin pa sang tapos bagyong Yolanda, nagtanom ako dayon. Tapos bagyong Yolanda nananom ako. So mayo kay na-cultivate mo na nga duta, no? Hindi man na akong duta, iya sang subdivision nga way pa balay. Siyam ka lote, tanuman ko mga utak. May kada adlaw, may ginaipo ka. Gina-harvest. So, ang ini mga naipo mo ni Nay sa kada adlaw, maubos man eh? Ubusan pa dahi. Ubusan pa. Tagpila ang plastic hanggang imo nga ano Nay? Pulo. Tagpulo. Okay. So, ini natural gid ini? Bunyag lang? Bunyag lang, way abono, way spray. So, kanami, Bomboan, kay tikay nanay niya kaugalingon nga, nga baligya, Bomboan, o kon iya kaugalingon nga, nga tanom, no? Bomboan, ti subong naman do. Din ka barangay nga laga pauli, Nay? Sa barangay Mansilingan, Hermelinda Subdivision. Okay, so sa barangay Mansilingan si nanay, Bomboan, ano aton pangalan gani, Nay? Norma Nobleza. Si Nanay Norma Nobleza. Bomboan. Ti Nay, sa sining eleksyon, anong mahambal nato, Nay? Anong reaksyon mo sa resulta subong nga eleksyon? Salamat din ko sa Ginoo nga nakadaog nga akong mayor nga bago. Okay. So, ti si Nanay. Gusto ko naman magbago naman ang mayor kay para nga makita ko man nga kung ano ang mabuli sa mga pigado. Okay. So sa previous nga mayor na ano ang imo siniman nga na kuha man na benefit na o kung nabuli? Sa amon nga sa putian. Ang mayor naghambal sa amon nga pati councilor may mga proyekto sila nga ginapan. Ang wala balay, tagaan balay pa utang kada bulan sa nugo lang nga presyo. 20 ang adlaw. Kaya lang namo na. Sa pila ka tuig, Nay?
Away pa naman nabalaan kung pila ka tuig ang bayad. Kaya kung sila pa balon, kung lang gani ko na ng land tax lang ko, no? Ambal nila. Okay, so amo na ang sa liga nyo sa ining administrasyon naman ay diri sa syudad sa Bacolod. Oo, kay may proyekto gid sila tanan nga mga gapapili. Okay, so Bamboan na mo na yan, no? So satisfied siya sa resulta sa eleksyon. Bamboan? Hambal ko, satisfied si ma'am sa resulta sa eleksyon. Yes, so satisfied ka gid nay sa resulta sa eleksyon. Satisfied gid ko kay nakadaog gid. So satisfied gid si Nanay Norma Bamboan, no? Kay tungod nga nakadaog ang iya sining ginsuportahan nga kandidato. So sa presidential or national naman kita nay, ano man mahambal nimo? Sa kay sa ginupdan sang amon mayor nga si Manny Pacquiao na pirde, pero okay lang kay may pabahay magyapon ang amon mayor nga mga kwan. Pa sa mga pigado. So, ati subong Bamboan na okay lang siya, no? Si Senator Manny Pacquiao ang iya siniya nga ginapili nga presidente Bamboan ti suno kay Nanay Norma, okay lang gid ya Bamboan kay tungod nga may pabahay man ang iya sini nga gimboto nga mayor diri sa syudad sang Bacolod, Bamboan. So amo nang iya ginalauman kag amo nang iya ginasaligan. Okay? Yes. Sige, Bombo Carla, may ara pa da? Yes, sa Bamboan. So Nanay Norma, thank you gida. So amo na Bamboan, no. Diari naman si Tatay diri naman kita, no. Sa pihak naman kita Bamboan, no. Ay ti madamo man diri pa lang ya sa puno sang kung sa entrance pa lang sang Libertad Public Market Bamboan. Makita mo na diri ang madamo na diri ang mga nagabaligya diri sa area sang Libertad Public Market Bamboan. So ari si Nanay, no. Ari mamangkot makita diri. Ano Nay? Norman lang. Okay ang iya lang bata lang gid Bamboan. Ari si doon na kay Nanay si Tatay Norman. So Tatay, mayong aga. So Tay, mayong aga. Kamusta subong aga? Mayo man. Okay, so mayo man Bamboan na si kay Tatay Norman. So Tay, kamusta, no? Ano mahambal mo sa resulta sa eleksyon? Tawhay kang peaceful. Peaceful man. Peaceful. So kamusta man ang imo sini nga ginasuportahan nga kandidato? Nagdaog? Daog. Okay. So, putian. Okay, putian man. Nga aman tayo nga, ano ang isa sa mga rason ko nga, change naman ako, lain naman ang inyo sinigagin suportahan. Lain naman kailangan mag-change man ta. Kailangan mag-change naman kita. So, ano ang gina-expectar mo sa subong administrasyon? Hindi pa ako kambal kayo nagsimula pa lang. Nagsugod pa man hindi pa man ko kambal nga. May expect ang pangako nila tumano na lang nila kung pwede na lang nila matuman. Naman na lang. Mga pangako nila ang natandaan magiging ka gusto mo man matuman? Ilang mga parte sa hospital, malibre ka kung hospital ka, mo lang na. Wala nang kanila. Kaya makuibang makulat na mag-change naman lang kuno mo. Yes. So, na Bamboan, so happy siya kag satisfied siya. Bamboan? Hambal ko to happy siya kag satisfied siya sa resulta. So, nalipay ka man kag satisfied ka man sa resulta, Tay? Happy. Happy gid Bamboan. So sa pagka-presidente, kamusta? Kay although why pa man declaration, pero kamusta iya gid suportahan? Okay siya? Yes. So, ang imo siniyagin suportahan niya Tay, kamusta? Daog sa presidente. Pacquiao? Iway ko balo kung daog sa? Subong ang nagapanguna subong Tay si Bongbong Marcos, no? Ikatatlo ini ang imo sinigin suportahan si Senator Pacquiao. So si Tatay Bamboan, ti Pacquiao man ini siya. Pero naman bal mo susubong kay leading si Bongbong Marcos. Ano man bal mo susubong kay leading, no? O kon na daw may akon ano mo man, no, nga si Bongbong Marcos subong ang mangin na presidente nato. Wala ako siguro kung mahambal.
Wala pag kumambakal sa Presidente kung si Bongbong Marcos. Siya gidang nadaon. Pwede subong siya, subong ang ideng, gid, no? Galing wala pa gid konfirmasyon, pero mabala naton nga siya gid, no? Kay ti siya subong ang madamo nga boto nga nagwa. Nakuha, madamo ang iya sini nga nakuha nga boto. Ano man ang pag-expectaron mo kay Bongbong Marcos? Ang gusto ko, mahalin yung pungsod niya. Hindi lang siya magsunod sa kay Papa nga pagka-diktador. Mula na. Okay, mula na ako no mambal man ni Tatay Norman Bombon. So din ka maganing barangay diri sa Bacolod, tay? Barangay 28. Nag-board lang kami da. So taga barangay 28 sila ni Tatay Norman. Kagang ila sini nga mabaligya diri Bombon ti mga kitchen utensils sa Bombon. Okay, sige. So, at least amo nang ila reaksyon, Bombo Carla, sa duha naton ka na interview, ate gusto nila pagbago or change diri sa may syudad sa Bacolod. So, satisfied sila sa resulta para sa ila sang eleksyon diri iya sa local. Yes, Bombo, so satisfied ang aton sini nga mga kauturan, no? O kung nando sa duha naton diri nga nakuhaan sang reaksyon Bomboan, satisfied ini sila, no, sa nagwa nga resulta diri sa lokal agdi ang sa may presidential Bombo. Anti same ini sila, no, sa naging boto nga mangin presidente kuntani at galikiti number 3 ang ila sini nga ginpili, no, o kon sa survey o kon sa subong nga resulta Bomboan ika-3 ang ila sini nga ginsuportahan nga presidente Bomboan. Okay. Anyway, sige, salamat gid, Bombo Carla. Yes, sa Bomboan, nagikan diri sa Libertad Public Market, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Okay, sige, salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor sa unang hugnat sa balitang gindoon sa aton subong yang aga. Inapulo pa mangkot sa aton iya nga mga kauturan. Kun balati satisfied sila, no, sa sining nangin resulta sa eleksyon. Ti sa local naman nila, ti okay naman no? Kaya ning duha naton ka interview subong yang aga, ti gambal ti ba gusto nila pagbago, gusto nila change. So sa puti sila nagsuporta. So sa ning bag-o nga ginproklamar abi nga magapungko nga alkalde sa siyudad sa Bacolod, Albi Benitez. Although until now or kahapon nga adlaw nagpagwa sang statement May 10, 2022, meaning kahapon, nagpagwa sang statement ang alkalde sang siyudad sa Bacolod, si Mayor Bing Dinardia nga nagahambal nga mysterious and unbelievable. Hambal niya, for now, we will leave the matter with our legal team. It will be up to the lawyers to study and look into possible legal remedies so that we can have the vote counting machines rechecked to satisfy the questions raised by the GP slate and all our supporters. So meaning to say, possibly mapa-recount ang ining si Mayor Bing, no? Until now, meaning to say, wala nag-concede ang alkalde sang syudad nga base sa resulta sa eleksyon na perde siya kay nagdaog si Albi Benitez ining incoming mayor, no, noon time sang June 30 mapungko abi kay ti na-proclaim na siya, no, sang COMELEC amo tong ginhulat, medyo malawig-lawig ang paghulat, malawig-lawig kay ti naglabot sa alas 9 sa aga ang ila sa nga proclamation. Actually, ang resulta halin sa pag-una sang tawag sa presinto pa lang, gaabanse na gid man niya si Albi Benitez, ining incoming nga mayor sang syudad. Gaabanse siya until nga sige-sige na pag sinulod na sa mga resulta. So, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, meaning to say, amo nang rason kung nga angati, siya ang proklamar iya mga kabiran sang COMELEC
Pero ang hambal sini isang alkalde, Mayor Bing ati. Ang iya nga pagkapierde, unbelievable. That is why ginapamangkot naman kamo sa ato niya nga mga kauturan. Kung satisfied kamo sa election, so meaning, pero kung nagpamangkot kita sa mga utod nato dira sa Libertad, duha sila, I don't know kung may iban rin nga mayara sa iban nga reaksyon, ti bandri nga mga kauturan tao nagahambal ati pare-count dayon ti doon di kakbaton sang kapirdihan. May mga amos na nga nagahambal. Iba naman naton yung mga kauturan ti especially ining hambal iya sang alkalde sang syudad nati siya na ang outgoing kung tanawon mo kay na-proclaim na sang COMELEC ang incoming mayor. No? Tigambal siya unbelievable para sa iya nga amo na kuno kadako ang abanse pagid ang difference. Sobra 50,000 mo sa ato niya nga mga kabombo. So, naibaluan naton nga sa proclamation iya mga kabiran sang COMELEC ti daog mayor si Albi Benitez or ining incoming mayor sa siyudad sa Bacolod na proklamar kahapon, nakuha sa gihapon ni Vice Mayor Elcid Familiaran, re-elected siya. And then of course ni Congressman Greg Gasataya, re-elected. And sa pagkakonsihal, 8 iya mga kabiran sang Team Asenso. 8 o sa iya ni incoming Mayor Albi Benitez. 8 sila. 4 lang gidya ang nakasulod sa Grupo Progreso. So all in all, halin sa pagka-congressman, mayor, vice mayor down to sa idalom, 5 lang niya nagdaog sa Grupo Progreso, ang grupo ni Mayor Bing Leonardia. Di amo nang naproklamar na sang COMELEC o kung sang Commission on Elections. Nakakuha si incoming Mayor Albi Benitez sang 171,893 votes. Bombo Kim, ang nakuha naman ni Mayor Bing, 107,447. So, pila ba si Bombo Kim? 70,000? More or less, no? Dako katama ang abanse kung tanawon mo. And then si Vice Mayor Elcid Familiaran, ang iya nga boto 128,893 votes, while 103,236 naman si Attorney Cesar Distrito. So, mga 20,000 ang abanse. 70,000 ang abanse ni, more or less, ni incoming Mayor Albi Benitez. And then, si Congressman Greg Gasataya naman, 185,470 votes ang nakuha lang biyabi nga si apat ni pila ni sila, apat ni sila, pero 5 sila, pero syempre ang iya gidya nga ano dere ang somehow no ang mabakod-bakod ti si Dan Atayde, pero ang nakuha lang 80,000, 80,591 hinan-usan niya gid sang abanse. Pertik dako no abanse, sobra pila Bombo Kim, 100,000 more or less, 105,000 diya ang abanse ni Kong Greg. Siya ni may pinakadako nga abanse. Kag sa iya nga ikatatlo nga termino, so far amo gining pinakadako-dako nga abanse. 70,000 ang abanse ni incoming Mayor Albi Benitez, while 20,000 naman ang abanse ni Vice Mayor Elcid Familiaran sa kay Attorney Cesar Distrito. So, kung nagdaya si Albi, wala na nakadaog si Elcid, si Distrito nang nagdaog. So, mo ng punto sa iba naton yung mga kauturan. Reaction. That is why ginapamangkot ko kamo. And then, a while ago, nag-interview kita to sa Libertad.
ang duha naton ka interview at gusto naman gid nila ang pagbag-o. So di gindesisyonan ni isang tao. Iba naton nga mga kauturan gahambal ti. We have to accept the fact and move on with the decision. Kaya mo man gid na-expectaron ta every after election. So kung hindi kita kontento sa resulta sa election, ila naman na rin diretso sa mga nagkalapierde or sa mga wala nangin mapalaron nga magpa-recount kung anong gusto nila matabo. No? Ila naman na kung mapa-recount, magpa-recheck sila. Ila naman na niya diretsyo. Batete kung gusto ta nga at isa mga incoming kag bagapungko kay ti you still have masulusubra pa man isa ka bulan ang nabilin ni sa mga yari subong sa pwesto na pierde sila pero until June 30 but by noontime no masulod na ang mga naproklamar na nga mga nagdalaog sa aton iya nga mga kabombo. At mo na, amo ni somehow driya sa aton sa local. Again, si Mayor Bing, wala pa siya, no? Ining outgoing mayor, wala pa siya si Mayor Bing nag-concede sa kay incoming Mayor Albi Benitez. Anay congressman sang 3rd District. Kaya ambal niya, mapa-recheck pa siya, kay hindi siya kontento, na sorpresa sila. So, we'll see. Dako nga factor si, ano namin mo, Sir Ben, si Kwan. Mga dira more or less, si Jun Gamboa. Kay tatlo ni sila mo. Yung iba nato yung makotara, may analysis. Kung wala si Jun Gamboa, daog si distrito. Ate, oo. Ate, although, amo na ning resulta sa eleksyon, no? Amo na sa official. Amo na ginambal, di ba? Iba na, move on kita kay maserbisyo naman ta. I mean, may after 3 years, may eleksyon naman, no? Ang nag-number 1, ganing nga councilor, Tadi Saison, nambal niya na sorpresa, gid ko kay gusto ko man magbalik serbisyo, gusto ko magdaog, pero why mo ko na-expect ma number 1 ko? Ambal niya, pero imagine, katatlo ko na pierde. Kay si former vice mayor ni siya. Katatlo ni siya nagpapili, vice mayor siya. So nagpapadalagan siya mayor, nagpadalagan siya congressman, balik siya vice mayor, tatlo na siya nangin palaron, pero subong at 2022, pagpapili niya, naging number 1 councilor siya. No? So siya, number 1, number 2 si Israel Salanga, 3 Cindy Rojas, 4 Ang, no? Sa aton iya nga mga kabombo. So, insakto ko 5 si kung may resulta kita. Sa aton nga mga kauturan. Okay. So, Espino, hindi na ni pasunod ang iba na, Novero, Calao Puente Vella, Vladimir Gonzales, who else sa mga kauturan naton? Simple Distrito, and sino pa nagdaog ng mga konsihal? Pausi, number 12 si Pausi. Celia Flor, no? Number 11 si Celia Flor. Number 12 si Pausi. So, amo na siya, no? Sa pagka-konsihal naman iya sang Siyudad San Bacolod, Vladimir Gonzales. So, 12 sila. 8 dere sa Team Asenso ni Tanan, and 4 sa Grupo Progreso. So, kung amo ni ang ginbotar sa mga pumuluyo sa Siyudad San Bacolod, no? Kay majority, kung tanawon mo, dako ang abanse. At we have to respect. Kung magpa-recount or magpa-recheck man ang si Mayor Bing, kay natungod nga na pierde siya, why siya nangin mapalaron, at diretsyon niya naman na. Pero, officially, ini nga mga kandidato na declare na niya sang COMELEC. I mean, na proklamar na sang COMELEC. So, once
you were proclaimed by the COMELEC, it's already official. De bala? Si Jason Villarosa pa daog. No, so 12 sila. Amo na. Oo. Jason Villarosa kapon na-interview siya, the youngest 24 years old, kay Sangguniang Kabataan member sa Sangguniang Kabataan chairman sang Barangay Sumag. He is only 24. But since si Abalya, bata ko pero gusto ko magserbisyo kag may kapasidad man Ining mga nagdalaog nga panilagan ta ba ni no? Ang ilang especially mga ginpromisa sa eleksyon kag paano nila ma-deliver kay kung ikaw nagpapili ka, syempre ang mga tao ma-expect man gid na. Kung anong imo gin-promise sa ila, no amo nang ila expect ron nga serbisyo mo sa ila. Okay? Oo. Sang last election, gani, isa lang nagdaog sa kontra sang Grupo Progreso, si Jun Gamboa. Gani, sang last election, di ba last election to, 15-0 to sa Grupo Progreso. Isa lang gito nakalusot, si Jun Gamboa. This time, sa subungan na tabo sa 2022, sa Team Asenso, 5 ang nakasulod sa Grupo Progreso. And pulo sa Team Asenso. Mayor, congressman, 8 ka konsihal. No? Sige. Amo ng resulta. Again, ha? Naproklamar na ni sila sang COMELEC, so it's official. Magapungko ni sila ang mga ginproklamar by noontime of June 30. Kung gusto ni i-contest sa mga nagkalapir, di ila man na diretsyo, syempre. They have the right man. So, ba-file sila kaso or mapa-recount sila kung na mo nang gusto. Pero sa national taya, wala pa. Kay, until now, it's partial and unofficial. Pero kay balo naman puwerte ka Santa Makmak man nga abanse, no? Sa pagkasenador, sa pagka-rather vice president, syempre, do ka impossible na nga malagas. Pero again, Bombo Kim, nakaano kita? Wala pa, no? Mapahanumdom pa ta. Okay. Sige, doon nalingaw man kita. Pero sa national, president, vice president, parte na gidya, sobra ka to nga na Bombo Kim mga banse. Dito ka, no? Pero again, it's not yet official, so hindi ka pa mahambal nga mga president-elect na ni sila kag mga vice president-elect kay wala pa official or mga senador na ni sila. Diskusyonan ta dugang ha. Ang mga pag-concede sa bahin sang nagapili sa pagka-presidente. Sa aton nga panumbalik. Dahil lang kita, standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radio ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radio nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigi lamang sa Bombo Report sa first edition kag para ninyo kaupod subong iyang aga. Bombo and Sindol Sorilia. Kung sa local, wala nag-concede si Mayor Bing Lunardia o kung base sa proclamation niya sa COMELEC, iti may incoming mayor na ta, Albi Benitez, outgoing mayor na Abis Mayor Bing, no? By noontime of June 30, bago ng mayor sa siyudad ng Bacolod based on the proclamation of the COMELEC. Ti sa nasyonalya, duha na ang mga nag-concede. No? Si Leni Robredo, Vice President Leni Robredo. So far, wala pa siya nag-concede. Although nga, ang abanse diri sa iya ni Bongbong Marcos, kung tanawon mo diri sa KBP Bombo Radio partial and unofficial vote count sa presidential elections. 30 million. We'll see again. 30,988,979. Si Leni Robredo kung ang vice presidente nga nagpapili sa pagka-presidente 14,771,802. Sobra ka to nga ang abanse. 14 milyones kag 30 milyones mo. Pero wala siya nag-concede pa. Ang nag-concede, no, this Mayor Isko Moreno, dinabaton niya naman, pamatian tabala kadali. Ngayon naman mga kababayan, ay nais kong kayo'y pasalamatan. Let me take this opportunity. Maraming salamat sa ating mga kababayan sa buong mundo at sa buong bansa. Nanalo po ang Pilipino. Sabihin, naipakita natin sa mundo na ang demokrasya sa ating bansa ay nananatili. At nagtagumpay ang ating mga kababayan na makapamili ng bagong leader sa kanilang munisipyo, lalawigan, at senador, congressman, vice president, and president. No? So congratulations sa ating lahat na naging generally peaceful.
Now, I would like to take this opportunity also na pasalamatan ang ating pamilya. Ang aking pamilya, sila Daini, si Patrick, si Joaquin, si Frances, si Franco, si Drake, at ng aming mga kasama. So in fairness sa mga kauturan naton, kabahin lang na sa 10-minute speech nga pagpasalamat ni Manila Mayor Isko Moreno. In fairness sa iya, nag-concede na ba lang siya dayon? Kay baton niya naman na kung anong resulta. Kay as of this time, number 4 siya mo. Ika-4 siya. Na last time, di ba sa mga survey, katatlo siya, pero subong ika-4 siya, ang nagboto sa iya, 1.8 million. 1,881,126. Dito kayo layo naman gid, no? Pero at least, nag-concede siya. Si Senator Manny Pacquiao also nag-concede man, pamatiyan ta. The people have spoken. Tapos na ang halalan, kaya bigyan naman natin ng pagkakataon ang pagkakaisa para sa kapayapaan at kaunlaran ng ating bansa. My decision to run was driven by my utmost desire to serve the country and uplift the lives of poor Filipinos. Bilang isang boxer at atleta, marunong akong tumanggap ng pagkatalo. Sana lang, kahit talo ako sa laban na ito, panalo pa rin ang mga kapwa ko Pilipino, yung mga naghihirap. Huwag po kayong mawala ng pag-asa dahil hindi po tayo pababayaan ng ating Panginoon. Sa aking pamilya, lalo na sa aking asawa na si Jinky, na naging kasama ko sa buong kampanya, salamat sa pag-uunawa at suporta at sa pagmamahal. Mahal na mahal ko kayong lahat. Sa ating susunod na Pangulong Bongbong Marcos, ako ay nananalangin para sa tagumpay ng iyong administrasyon na maraming mga mahihirap ang maiangat ang buhay at matulungan. Sa ngayon ay gagamitin ko ang pagkakataon upang magpahinga at mabigyan ng mas mahabang oras ang aking pamilya. I will definitely continue my mission to help our people through the Manny Pacquiao Foundation. Hindi ko tatalikuran ang pagsiservisyo para sa bayan at para sa mga kasama kong mahihirap. Patuloy po nating mahalin ang Pilipinas. Sama-sama po nating iangat ang dangal ng bawat Pilipino. Maraming salamat po mga kababayan sa pagkakataong ito. Mahal na mahal po kayo ni Manny Pacquiao, anuman ang mangyari. Yan po ang aking puso na tunay na may malasakit sa mga naghihirap na tao. Maraming salamat po at naway ingatan po kayo palagi ng ating mahal na Panginoon. Ito inaiyaman, no? Muna, kung wala ka man nagdaog, nag-concede na siya. Sila nga duha actually, nag-concede sila kay Bongbong Marcos because they believed sa sininga sitwasyon, Bongbong madaog naman gidya. Although iban, again, may mga kauturan kita nga, hindi pa man niya magpati, especially sa supporters. Manabi, iban nga mga supporters ni Leni Robredo, Vice President Leni Robredo are still questioning nga muning natabo. No, nga ang adu katas taas gidya ka abanse man. Tila man i-address kung ka-question sila, mga panguna-una nila. But these two, nga mga nagpapili sa pagka-presidente, nag-concede naman ang gid sila. Tina iya, sa ginambalbala nila, si Senator Manny Pacquiao nga ang ako niya nga pagserbisyo sa Pilipinas, hindi man niya nagdulog kung why man ko napilian nga pagka-presidente. Di bala? Kaya kung gusto mo tutuod nga magserbisyo, padayon lang na perde ka man, but sometimes sa kabuhi, we have to accept defeat. Not sa tanan nga bagay, madaog ka man abi, no? I mean, literally, pareho sa ila, madaog ka presidente kung gusto mo presidente. Gapati ka mo sa tanan nga mga bagay, may purpose na. May mga dapat kita mabinag-binag man. No? Kung napierde ka, accept, move on, and trabahoon mo kung anong gusto mo trabaho. Kung gusto mo kitya nga magserbisyo sa mga tao in your own capacity, in your own private capacity, you can do that. But of course, syempre, wala ta diri ginakondenar, basi ma-misinterpret kita. Wala ta diri ginakondenar ang mga tao, yung ati kung feeling niya, perde sila, kagindaya sila. You have all the right to question sa legal nga pamagi. Ga ipa-recheck mo, mapa-counting ka dira. Tiin mo naman na iya. No? So, diretsyo mo na.
But then again, kung okay ka naman lang sa resulta, you have to accept. Kaysa sa pangabuhi, ta sa kalibutan, may madaog ba, may pierde. Gid, hindi pwede nga daog ka mo tanan. No? And then we have to move on. Muna ka simple. Move on na. No? Bato na. Anhon mo kay why kaya nagdaog. But then again, sa kay Vice President Leni Robredo, kay why pa man gidya natapos, no? Why pa man officially na-declare, at iya naman niya diretsyo, kung hindi pa man siya mag-concede this time. Sa pagka-vice presidente sa mga kauturan naton, ati pila man ka kilometro man ang abanse, syempre kung tarawon mo ni Sara Duterte Sara Duterte got so far sa partial and unofficial vote count naton sa KBP sa Bombo Radyo, 31,427,611. Pero pariyogid sila ya boto ni Kwan, no? Ni BBM o ni Bongbong Marcos. Taas-taas pa si Sara Duterte, jutay, sa mga 1 million. Kapin. No? And then, si Kiko Pangilinan only got, duha, pila kapilo ning iya, 9,199,801. And Tito Soto got 8,165,000. Kung wala ni nagpapiling isa sa ila, if nag-combine man sila yung dua, let's say isa lang nagpapili sa ila, kahit yung mga asawa nila related man sa isa kag isa, 17 million tanan, pilo gyapon bansi ni Sara Duterte, tuk pilo mo. No? So amo na. Tanon mo kay amuning resulta. So again, we have to although sa mga kandidato subong, if they feel nga hindi pa time nga mag-concede at inyo naman na diretsyo. Pero kung gusto ta nga maka-move on kita peacefully, do ko okay naman lang, we have to accept and okay na. Eleksyon niya umalagi lang nimo. Diba? Next time naman iti mayara man na perdi subong, diba sunod naman yung eleksyon, daog ka naman. No? Amugid na iya sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Dugay-dugay, no, sa mga kabombo naton yari naman ang aton iya nga mga sister stations, Bombo Radyo Western Visayas. Ibaloon taman ang mga resulta to sa ila, no, sang eleksyon sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Mangin kaupod naton ang aton iya nga flagship station, no, ang Bombo Radyo Iloilo. Subong man aton mga sister stations ang Bombo Radyo Rojas kag Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning. Maayong aga sa liwat Bomboan. Sa liwat, maayong aga man sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, kahapon nagpagwasang statement, no, si Mayor Bing Lunardia ang ebaluan nato na pierde sa kanang proklamar na sang COMELEC, sang Board of Canvassers, sang Local Board of Canvassers diri sa may syudad sa Bacolod, sang Commission on Elections, si incoming mayor na Albi Benitez. Na-proclaim na siya kahapon mga 9 a.m. Gid, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, na dugay-dugayan ang paghulat kay may supposedly pag abot 6 a.m. May isa pa abi ka clustered precinct na sang May 9 naguba ni ang VCM. So amo na nagkala-delay hasta nga naglabutan plus 9 sa aga until nga maproklamar ining mga nagdalaog. So nibalo naton daog si former Congressman Albi Benitez. Ginproklamar na siya sang COMELEC bilang alkalde, mangin masunod magapungko nga alkalde syudad sa Bacolod. Si Congressman Greg Gasataya re-elected, kag re-elected man ang Vice Mayor, pero ang Vice Mayor nga si nebalaan naton, Vice Mayor Elcid Familiaran, kagrupo niya, upod niya sa Grupo Progreso ni Mayor Bing Lunardia. So, and then, 8 ka konsihal, halin ni tanan sa Team Asenso sa iya ni incoming Mayor Albi Benitez, and then ang 4 ka mga konsihal nga mga re-elected, iya naman sang Grupo Progreso.
So karon ang ginpagwa kahapon sang hapon nga statement ni Mayor Bing Leonardia, ambal niya nakibot siya, hindi sila satisfied sa nanging resulta. So ang possible nga recount, pag-recheck sang outcome abi no sang resulta sang eleksyon, amo ning iya nga himuon kay itugyan niya sa iya nga mga abogado or sa iya nga legal team. So in short, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, wala nag-concede no sa asta subong si Mayor Bing Leonardia sa pagdaog abis niya incoming mayor na former Congressman Albi Benitez. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita no, isa diri ka naibaluan nato nagpapili sa pagka vice mayor sang Moises Padilla, si Vice Mayor Adrian Ayan Villaflor. Gabi reaksyon niya, tinalipay siya kahit despite the fact nga priso siya subong, nakadetain siya subong, kagyara sa custody sang National Bureau of Investigation, ginileher siya sa gihapon sang mga pumuluyo sa nasambit nga banwa kay madumduman si Villaflor ang naangot ni sa pagpatay na involved allegedly no sa pagpatay kay late Sangguniang Bayan member Jolomar Hilario sa tong 2019. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita diri sa may probinsya sa Negros Occidental, patay ining isa ka barangay kagawad sa banwa sang Hinigaran matapos nga nag-utas sang iya kaugalingon nga kabuhi. Suro gani diri kay Police Captain Ryan Villasario, hepe sang Hinigaran Municipal Police Station, ining 55 anyos nga biktima, isa ka retired police personnel nga sa karon barangay kagawad sa barangay 1 Hinigaran no. So sa investigation sa mga kapulisan, naibaluan nga sang May 6 may duha ka puti nga salakyan nga ginaaligar sa mga katupad balay sini sa reclamation area sa barangay 1 nga nagapangita iya sa biktima. So amo ni so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod, saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome and good morning, Bombo Lindsay, kaya Bomboan dira sa Bacolod kag sa Bombo Radio Kalibo. Sa mga balita namon diri sa probinsya sang Capiz, kahapon halos sa mga nagdalaog sa mayor, vice mayor kag mga SB members ang dalayo na nga na-proklamar kagahapon sa tagsa ka mga COMELEC sa ila sa tagsa ka mga banwa no. Gina-expectar subong adlaw base ma-proklamar naman ang ining mga kandidato namon diri sa gobernador, vice gobernador, mga congressman kag sa mga board members kay man pinakaulihigid no do kagabi na late na diri nga natapos kag na 100% na nga na-transmit ang didto nagikan sa may banwa sang Tapas no amo ning pinakaulihi nga nakatapos dugangan pa malayo-layo nga daani nga mga area ni diri sa Tapas no mga upland barangays kag wala palabot dira ang ining mga nagkalasama do kon diferensya nga mga VCM pero ti subong halos kumpleto na diri sa amon sa probinsya sang Capiz no kag suno gani diri sa kay Attorney Tiktak Villanueva ang amo diri nga provincial election supervisor ngati nangin matawhaya no ang kabugusan nga Capiz sa sining ginpatigayon nga election diri Bombo Radio Western Visayas sa pihak sining mga abiriya man nga na eksperyensyahan diri ang mga BCM nga nagkala problema. Pero ti halos tanan na kilala na no ang ining mga nagdalaog sa ila sa mga banwa. Ang isa sa mga banwa diri nga ti isang una halos 36 ka tuig nga ti gina pangalagaran sang pamilya Iskutin ti subongo naagaw sa ila sining isa ka inhenyero nga si Engineer Jimbo Baruela nga sa abanse niya nga ti 300 botos lang masobra. No, amo man diri sa may Pontevedra ho nga ti nakuha man sa mga Contreras ang pagdumala sa Pontevedra makaligad man ang pilaman ka pang tinuig-tuiga
ngati sila ang nagapamuno diri nga mayor, ang nagdaog man diri ang kapitan sa amuman nga barangay diri sa Pontevedra sa Lantangan nga si Kapitan Henry Tumlos na pierdek ang anay mayor nga si Steve ngati subong nagapungko pa ni siya nga board member diri sa 1st District. May ara sang ginarado diri nga balay sa may Sibagwan subong lagid nga aga, may lang ani kay wala man sang mga tawo diri nga nag-star sa balay diri sa may higad sang dalan sa Sibagwan. Ang mga nagkalapilasan lang din ng mga sakay sang truck nga nadulaan sang control sa ginamaneho nga truck kag may naghikog man ka gabi nga persona o lalaki diri sa may Banwa sang Panay nga padayon pag ginahibalo kung ano gid ang motibo niya sini sa pag-utas ang iya hulam nga kabuhi. Amo na so far mga balita namon diri sa Rojas City kag bilog nga probinsya sang Capiz. Balik dira sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Radio Rojas. Saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay, mga nagapuna namon diri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo no kag bilog probinsya sang Aklan. Di kagapon partikular may ara nga aga no, may ara nga hapon nakahapon kag may ara nga gabi no, maging proklamar nga mga nagdaog na sa pagka-mayor sa pipila namon diri ka mga banwa sa amon sa probinsya sang Aklan no. Pero ang amon nga pag-abot sa probinsya level bali gabi na no, ginproklamar dito sa may capital area ang mga nagdalalaog no sa siyempre sa pagka-gobernador diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Ang nagdaog si Governor Joen Mira Flores, bali ginbaylohan niya lang ang iyang amay no, si Governor Joven si Governor Joen Mira Flores ang governor diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Kag still sa gyapon ang Vice Gobernador si Attorney Boy Mijares Quimpo kag ang congressman diri sa 1st District still man sa gyapon nga si Congressman Carlito Marquez kag sa 2nd District si Congressman Ted Nonong Harisco kag landslide gigatanan no, sa 1st District kag 2nd District ang mga board members motutanan nagdalalaog sa pinakamatag-as nga posisyon at sa pinakamanubo landslide gid sa provincial level no. Ang tibyog no, Bombo Radio Western Visayas sa may mga ari kami nga mga banwa nga may ara nga mga bag-o nga mga mayor no, na defeat nila ang presente nga administrasyon like sa banwa sang New Washington perde no ni Jessica Panambo ang presente nga mayor nga si Attorney Simoneta Peralta Francisco sang kanlang guro mga sunusubra lang mga duha ka gatos no ang abante kimo tong nagpangayo to ang panto sa samtang ginahuyap patong boto to sa nabigad kadlaw nagpadugang sa presensya sang pulis no, para at least mahatagan gid sang dugang nga seguridad kay mo to daw lapit na lang gid kag maabutan no sa presenteng mayor. Pero siyempre ginproklamar kahapon sa hapon kang taga-Comelec muna ang nagdaog gid si Ma'am Jessica Panambo. Kag sa mundugang pagidiri nga mga kanman bag-o nga mga mayor diri sa Kalibo na pirdiman no ng bag-o nga mayor subong si Mayor Juris Bautista Socro no. Juris Socro ang presente nga mayor nga si Engineer Emerson Lachica no. Damo ang abante pila kalibo. So kahapon sang hapon ginproklamar na ang pati ang Vice Mayor nga si Doc Cinta de la Cruz ang presente ang dati man nga Vice Mayor mo na gapon ang dagdaog diri sa Banwa sang Kalibo. Dito man sa Banwa sang Malay o sin dito nga nga Boracay still sa gyapon no. Kay man ang si Mayor Fromy Bautista kay man officer OIC lang siya to kay man ang dati nga mayor nagdaog ko sa naglikad eleksyon si Mayor Kawaling si na-dismiss no.
siya nga dati vice mayor nagsaka sa pagka-mayor, kag ang bata to ni Kawaling nga first konsyal nagsaka sa pagka vice mayor. Kaya mo man ang nanging status subong ang si Mayor Promi, amo man ang Promi Bautista, amo man ang subong nga mayor sa Banwa Sang Malay, kag ang vice mayor ang si Kawaling, no? Bombo Radio Western Visayas. Kami sa mga mayor na nagapabilin sa ilang posisyon kay Mandiri Samon Saklan, ang iban wala kontra Bombo Radio Western Visayas. At sa tugang namon diri nga mga balita, may nagrally kagapon nga mga grupo sang kabataan kag iban pagid nga mga grupo, sari-sari nga grupo, no? Nagrally to kag nagapaninggitan sa tubang sang provincial COMELEC sang ilang opisina nga moto no to Marcos sa Malacañang kag dapat i-explicar nila, no, ang para sa ila nga mga nagrally bala nga daw bulok ni eleksyon kay damo nga mga BCM ang mga nagkaaberya. Kay man to magdugay mga pila ka oras kay man may araw sa presensya sa pulis pauli man dayon ang mga kabataan nga nagrally sa tubang sang opisina sang provincial COMELEC. Amo lang ni so far magalaga po na namon diri nga mga balita sa Banwa Sang Kalibo kag Banwa Sang Malay nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Leonard Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga nagapanguna nga balita at inagpasalamat man diri si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa tanan nga mga nagbulig sa nga tagsa ka mga Ilonggo nga tinagsakdag sa kandidatura ni Presidential Candidate Vice President Leni Robredo. Kati si Governor Defensor very vocal niya sa iya nga sa iya nga suporta kay Vice President Leni Robredo. Di sunod dariya kay Defensor iya nga ginatahod, ginarespeto niya ang resulta sa presidential elections. Kag tinatapos na ang politika, kag tion na agod ya mag-umpisa sang paghimanwa. Sa pihak nga bahin kagabi, magin-proclaim na di ang mga nagdalaog diri sa may syudad sa Iloilo, pero ginakasubo diri ni Iloilo City Mayor Jerry Tañas ang pagtiklod ni Iloilo City Councilor-elect Plaridel Nava sa isa niyaya ka bodyguards. Tisuno kay Mayor Tañas, nagalaom siya nga hindi na niya maliwat pa ang ining natabo. Kakidugang payas ang alkalde bilang isa man niya ka individual, ginatudloan magrespeto sa isa ka kag isa kag tibilang man opisyal dapat nga mangin isa ini kuntani ka halimbawa. Sa pagpakigangot naman kay Plaridel Nava ginpahayag siniya nga tido kaangay nga ginagarit-garit kuno siya sang mga bodyguard sang alkalde. Kag pahayag man rin niya hindi man malapit sa iya nga ginapungkuan si Mayor Tañas apang didto nagplastar ang mga bodyguards apisar nga tinahibaluan nila nga mainit ya ang sitwasyon. Sa pihak bahin may ara man diri sa nga nagpatigayon sa nga hublag protesta diri sa may bahin niya sa nga Iloilo ang mga progresibo nga mga grupo sa tungaya sa nagapadayon nga canvassing sa mga boto. Tigin pahayag diri nila nga ginapalabot sang ilang grupo ang pagkadismaya sa dalagan niya sang eleksyon subong nga tuig. Wala nga daan wala kuno ya sa gyapon ma-resolve ang gubaon nga mga vote counting machines kag mga SD cards. Kaya mo niya subong ang ginasinggitan sang pila ka mga tawo diri sa amon bangod sang adlaw sang eleksyon. Ang iban nga mga botante ginapahulat sang malawig nga oras bangod sa mga naguba nga vote counting machine. Dira sa inyo sa Bacolod, Bomboan, may pila man ka mga VCMs na nagkalapalya? Correct, Bombo Lindsay, no? May mga pipila ka VCM, that is why gani nga ang handumanan, ang isa ka clustered precinct, amo gitong nagpa-delay abe sa proclamation kahapon sang aga, no, sa diri sa mga local officials diri sa may syudad sa Bacolod. Pero tikon pa mangkuton mong sa bahin sang COMELEC, kaginhambal to ka ni Attorney Revo Sorbito, at hindi man nila na makakontrol kung may maguba, pero may mga contingency sila nga mga machines nga nakahanda nga ma-replace man, no?
may mga hindi mo gid kun Comelec pa yung pambalon, hindi mo man iya ma-perfect nga hindi gid siya maguba inang machine. That is why gani nga may mga naka-reserve na sila nga mga inugbulos, no, kag para sa ila ining mga akusasyon nga na nga imposible mga pagdaya kunano daya sa machine nga nati hindi gid daya insakto kon Comelec ang maghambal, Bombolinsi. Di mas maayo gidya kung wala gidya sang gubae o kung wala gidya sang nagkalapalya. May aras ang final testing and sealing man bala pero pag abot sang adlaw sang eleksyon do puro guba ano niyang Comelec man do paloy haw. Tiabi tamangin smooth ini nga proseso sang eleksyon gali. Puro malang yang gali guba nga mga VCMs, Bomboron, Bombo Radio Rojas. Kaya mo gani diri sa amon to may sa panay di may nag-asuman mo, no? Nag-aso lang ya ang VCM nga ti may mga area man nga sang eleksyon nga kundi nagguba ang VCM gin pauntat na sila sa pagboto. Aba do sinabtanay ng mga botante kay man makin mo laba-laba na sang pila dugay-dugay na nila tapos pahulat pa sila bala kay gin stop danay kay gin obra danay ang VCM nga ti dugay-dugay gin maobra asa sa ulihi gin pakamaayo na lang nga ipaboto na lang sila kagang ila sini nga mga balota taguon lang bala sang mayad nga hulaton kaling kung may matapos na nga VCM amo pa lang to dayon kag gamiton sa sining mga presinto nga nasama dang VCM, no? So ang diri sa iban dapat isla na ni kay mga nagliligad paniguro nga mga eleksyon no nga 2016 o 2013 pa, Bombo Lindsay. Ti pariyota di diri man sa Iloilo may nag-aso man diri nga VCM ting iban gani ginapa-electric fanan lan kati perte na ya kainit sang VCM. Diri sa amon sa nakuha na mo diri nga initial numbers sa mga VCMs nga nagkalapalya sa Iloilo 26 ka mga VCMs. Tiini nga nangin rason kung nga nagdugay ang pila sa mga botante diri ti kabay pa nga mapangitaan ni sang solusyon sa nga Comelec nga ti sa masunod bala nga eleksyon hindi na niya matabo, Bombo Leonard. Amo na kani Bombo Lindsay, no, Bombo Radio Western Visayas na amo ning problema kung isa nga like subong no 2022 election para di magsangag ang mga pumuluyo no kag magduda bla dapat siguraduhon git sa nga Comelec nga ang ilang nga mga makamela like amo na no mga VCM vote counting machine dapat kinigidya dapat magkabirya sa time of election amo na gani although nga may ara nga mga final testing kag sealing kag muna sa isa pagkikita to nakatinder karang una to way man sa pagkabirya tapos biyang kinta pag-abot sang adlaw sang eleksyon pila pa lang ka mga botante nakasulong to may ara na dayon sang abirya no muna nga ang rason sang iban daw hindi kaya masaligan ang ang muning pagboto kung kisa pagbasta mga gamiton ang like muna BCM ang iba nila nagahambal mayo pa ang mano-mano although bisan madugay ang magwa ang resulta at least sigurado, Bombolinse. Amugit, hindi kita ya pagtagaan sang rason sa Commission on Elections nga masiling lang sila ya nga hindi man nila mapunggan kung may ara sang may maguba nga VCM. Luyag taman bala sang transparency pero ginahatagan gid sang Comelec ang tawo nga magduda bangod sa sining mga irregularidad o kon palpak sang ahensya. Alang-alang na ginangako nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo. Why na kita yung mga kabinaminibilin nga tiyempo standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views. Morning edition, may ikaw po ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo France, Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiology nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes o nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time in punto las 6 sa Taknasaga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Maayong aga, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan din naman kita sa aton sinipagdulong sa inyo sa madalag ko bago. Mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 11 na kita sa bulan sa Mayo 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sininga mga headlines sa balita lokal. Bacolod City Mayor Bing Luridia, aminado nga misteryoso ang naging resulta sa May 9 local election sa syudad. Vice Mayor Adrian Villaflora sa Banwa sa Moises Padilla, daog yapon bisan ini ang priso. Samtang Comlec Negros Occidental wala naka-record sa major concerns may kangtanan sa eleksyon. Kaso batok sa construction worker nga nadakpan sang kagawad nga nagabitbit sang envelope nga may unod nga kwarta kag sample balot sa San Enrique. Gin-dismiss ang prosecutor's office. Sa aton balita national, Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso nag-concede na sa resulta sa eleksyon. Senator Manny Pacquiao nagbato naman sa iya kapierdihan sa presidential race. Comlec kay iban pa nga grupo wala nakakita sang irregularidad sa consistent nga 47% ratio sa boto na day Bongbong Marcos kag Vice President Leni Robredo. Kaupo ni BBM nga si Atty. Larry Gadona nagbuyagyag sang gintanyag nga winning spot kabaylo sang 200 million pesos. Sa aton balita international, Russian President Vladimir Putin posible nga magdeklara sang martial law sa bugos nga Russia hindi magtambong sa special session ng UN Human Rights Council. Balita sa negosyo, pagpadayon sa mga pulisa, agud nga i-liberalize ang Pilipinas sa foreign capital, ginapaabot sa mga investors. Balita sa inampang, Philippine Kickboxing Team nagpasalig ang makakuha sa medalya sa 2021 Southeast Asian Games. Balita naman sa entertainment, aktor nga si EJ Falcon napilian bilang vice-gobernador sa iya home province nga Oriental Mindoro. Sa balitang espesyal, peking nga doktor sa Venezuela nag-implant sang lollipop stick sa mga kliyente kag ginapapati nga ini ang contraceptive. Kagabuyan to mga kabombo aton si mga headlines. Kagkaroon, lito kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita lokal upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz, de Jesus Madrigal. Sa ato nagapangunang nga balita lokal, gintawag nga misteryoso kag hindi mapatihan ni outgoing Bacolod City Mayor Bing Luridia ang nanging resulta sa May 9 local election sa syudad. Sa statement nagipagwa ni Luridia, ginpahig sini nga madamo sang mga grupo sang Grupo Progreso supporters ang nakibot sa nanging resulta. Sunod sa iya santo sa mga obserbasyon sa pila ka mga quarters kag sa reports na ginhatag sa ila sa mga poll watchers. Kag nagapati ang mga ini nga may mga irregularidad sa pag-isipay, magluwas sa questionable nga malfunctioning sa pila ka mga VCMs nga nagtuga naman sa pagduda kung patas ginman bala ang pagpadigayon sa eleksyon kag kredibilidad sang accuracy sang electronic transmission sa pag-deliver sang boto nagikan sa mga precincts padulong sa Comlec Canvassing Center. Sunod sa alkalde, hindi mapatihan ang resulta magunumanin sa unang adlaw sang pagpangampanya, madamo ang nagtambong sa sorties kang mga caucus sang Grupo Progreso apisar nga wala sang hakot nga natabo. Ginakabig man sini nga record-breaking ang mga nagtalalambong sa meeting de avance sang Grupo Progreso sa tong Mayo 7. Kag ginpasalamatan sini ang tanan nga nagsuporta kag nagpabilin sa Grupo Progreso sa maayo kag mabudlay nga matinion. Nakaibalo ini nga madamo ang tubtob sa karon, hindi sa gyapon makapati bangod mysterious and unbelievable ang avances sang kasumpong sini nga si incoming Mayor Albi Benitez na binigid sa mga lugar nga ila ginakonsiderar nga bailiwick sa karon. Sunod sa kay Luridia, ipabilin sini sa iya legal team ang pagtuon kag pag-imbestigar sa posible nga mga legal remedies agud nga ma-recheck ang mga vote
vote counting machines agud nga masabat ang mga pamangkot agin race ang Grupo Progreso slate tanan nila nga mga supporters. Ginakalipay ni Vice Mayor Adrian Ayan Villaflor sa banwa sa Moises Padilla nga siya ang nagdaog kag ginboto sa mga tao apisara pa sa sitwasyon sini nga sa karon nakadetain sa kustodiya sa National Bureau of Investigation o kon NBI. Ginpaig sang Vice Alcalde nga ini ang naikaduwa na sini nga termino bilang Vice Alcalde sa banwa. Madumduman nga si Villaflor ang naangod sa pagpatay kay late sang guniyang bayan member Jolomar Hilario sa 2019. Kung sa rin siya ang gindagdagan sa warrant of arrest ang Agosto 2021. Kaupod sang tatlo ka konsihal nga ginalikipan na day Jimmy Don Plaza, Vincent Brian Garcia, kag si Morito Flores nga nakahunong naman sa NBI kag Moises Padilla Municipal Police Station. Apisar nga yara sa NBI, pasaling ni Villaflor nagpangayo ang mga inisang approval sa korte nga sila makafile sa Certificate of Candidacy. Silang gipanugutan naman kag ginupdan na lang sang mga escorts sa ilang mga pag-file kasubuman sang pagboto. Ginapasalamat man sining nga ginatibong siya ni newly re-elected Mayor Elia Garcia Yulo. Sa grupo sini kasubong man nga sa iya minor nga bata nga nagakabalaka sa nagakabaka-baka sa pagkampanya. Kaupod siya pamilya kag mga youth volunteers. Ginakalipay sini nga bisan ging kasuhan ini sa aligasyon nga murder kag nakahunong sa NBI. Madamo sa gihapon ang voluntaryo nga nagakampanya para sa iya. Dugang pa sini nga ginabuhat man sini ang pagtambong sa mga pagsinapol paagi sa teleconference kag wala man nagakahamper ang sa pagserbisyo sini bilang Vice Alcalde sa Moises Padilla. Suno ka Villaflor, nakadetain ini, nagabulig ini gihapon sa mga nagakinanglan nga pumuluyo. Kahapon, alas 6:30 sang aga, gipatigay ng proklamasyon sa mga nagdaog nga opisyales sa Moises Padilla kung saan siyang gin-escort man sang NBI personnel agad makatambong sa event. Nagapasalamat ko sa Ginoo nga ginkayd-jagid na ang akong nga kandidatura kag sa akong nga mga pamilya, grupo ko, partido, especially sa pumuluyo sa Moises Padilla. Madamo nga salamat sa inyong dako-dako, sincero kag tampa nga pagsuporta sa inyong kubos nga lagad Vice Mayor Ayan Villaflor nga gitagaan niyo liwat sa ikaduwa nga term para sa pagserbisyo sa inyo. Ang ako lang mapasalig sa inyo kung ano man ang problema nga ginatubang namon subong hindi makahupang ang akong pagserbisyo sa inyo. Nabatian si newly re-elected Moises Padilla Vice Mayor Adrian Ayan Villaflor. Samtang ginkalipay naman sa Provincial Election Supervisor sa Negros Occidental nga pisar nga mga gagmay nga glitches sa mga vote counting machines o kon VCMs wala sang the record naman nga major concern sa probinsya may kauntanan sa eleksyon. Sunod sa kay Attorney Roberto Salazar, generally peaceful ang assessment sa Commission on Elections sa CONCOMELEC kasumuman sang partner agencies kaangay sa Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO, Armed Forces of the Philippines o AFP, kag Philippine Coast Guard o PCG sa ginapaligan nga piniliay sa probinsya sa Negros Occidental. Nakaangkon lamang ang mainis ang gamay nga glitches sa VCM kaangay sa mga wala nagakaon ang balota nga nagatuga naman sa pagka-atrasa sa pagboto sa mga pumuluyo. Apang giliw naman nga nagakahimuan siyang solusyon. Magluwas sa mga stakeholders kag partners agencies nga nagbaka-baka sa pagsiguro nga hilway kag malinong ang ginpanigayon nga eleksyon. Ginpasalamatan man ni Salazar ang mga Negrosanon nga nagkooperar sa proseso sang eleksyon. Wala man gid sa mga major nga concerns sa naglatabo. Nagkitaay kami kagabi ni General Pasaporte, ni Colonel Pamitan, and Colonel Defensor. I had this assessment that generally peaceful vidya ang elections sa Negros Occidental. Of course, we have to thank them for their cooperation. Nangin malinong matawhay, pag successful ang aton nga elections, mangod nga ang tao nagkooperar nga gahatag pasensya. Ang nagikabay sa pagpag ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor, Attorney Roberto Salazar. Generally peaceful ang assessment sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army sa 2022 national and local elections. Naging patigayon sa Mayo 9 Lunes. Sa interview sa Bombo Radio kay 3rd ID spokesperson Captain Kim Mapitong, apisar nga may insidente nga nagluntad sa adlaw sa eleksyon sa pila ka mga areas, hindi ini makabing alarming. Sino kay Pitong, wala nakapekto mga ini sa electoral process kag dangin malinong pati sa mga remote areas kag areas of concerns. Kung sa rin, nag-deploy sila sa nagakaigo ng mga forces. Sunod riya, nagbulig man ng iban ng mga forces, uniform personnel, kag ahensya sa pagpasiguro sa mga malinong sang malinong kag bataway nga eleksyon. Sunod riya, may mga nagluntad nga shooting incidents kag alarm and scandal. Kung sa rin nagainaway ang duha ka mga partido apang hindi ini makabing alarming. Ginduga man sini nga wala ang nasambit nga mga insidente nga nag-escalate kag hindi na kinanglan nga mag-intervene ang military forces
Ginakalipay naman sang tagpamaba nga nangin malinong ang pagginpatigayon nga pagpinili ay. We're very happy because generally peaceful po tayo ngayon. There were incidents pero ang mga incidents po ay hindi naman po ganun ka-alarming and it didn't affect ang ating electoral process, lalong-lalo na po doon sa mga remote areas at sa mga areas na kung saan ay concern natin. Nabatian si 3rd ID spokesperson Captain Kim Apitong. Samtang gindismiss naman sa City Prosecutor's Office ang kasong gagipasaka sa San Enrique Municipal Police Station batok sa isa ka 56 anyos nga construction worker nga nadakpan sa isa ka kagawad nga nagabitbit sa envelope nga may unod kwarta kag sample balot sa barangay Tibsok sa Enrique sang Mayo 8. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Bonifacio Aral, ang hepe sa San Enrique Municipal Police Station, gipagsining nga nadakpan ni barangay kagawad Juno Benitez Dindo Tolosa, 56 anyos, isa ka construction worker kag residente sang barangay Poblasyon sa nasabit na banwa. Kaupo na iya minor de edad nga bata sakay sa tricycle ka may bit-bit nga envelope nga may unod nga 2,100 pesos kag shaded sang sample balot. Sunod sa kay Aral, ginpayag ni Tolosa nga ginsugo lamang siya nga idulong ang envelope. Ginhulong sa San Enrique Municipal Police Station si Tolosa kag ila ginpasakaan sang kaso apang sunod diri gindismiss ini sa City Prosecutor's Office bangod nga makabi nga hindi consummated ang vote buying. Sunod sa iya dapat makit-an gid nga ginadaho o kun may nagbaton sang kwarta agud ini ang makabi nga vote buying. Sa karon gin-release na ang suspetsado samtang exempted naman ang bata sini sa criminal liability. Pag-isang barangay gawad, minut nga sample balot, din may kwarta. So, ma'am, gin-file na mo ng kaso, din-dismiss ang sa prosecutor's office, kay hindi pa consummated ang natawag ng vote buying. So, naka-release na siya naman. Ang kamay sa pagpag ni Police Major Bonifacio Aral, hepe sa San Enrique Municipal Police Station. Wala sa may nasamaran nga mga manunudlo kag staff nga sakay sa salakyan sa Cabancalan City nga nagaunod sa mga vote counting machines kag ballot boxes matapos sini nakabunggo sa kapribadong SUV Mayo sang Lunes, Mayo 9 sang gabi. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Jomel Salarda, Deputy Chief sa Cabancalan Municipal Police Station, padulong kuntani sa Barangay 4 sa nasambit nga syudad ang salakyan nga nagaunod sa mga vote counting machines, ballot boxes, election returns, kag mga paraphernalia sang may nagtabok nga SUV nga nagikan sa Barangay 3, padulong sa Barangay 5, kag silang nagbunggo anay. Sakay sang vehicle sang Cabancalan ang apat ka mga manunudlo nga Sandaya Gia Gaid, Mary Grace Lirazan, Evelyn Fairbanks, kag Jasmine Cariana. Kasubong man ang isa ka manughakwat sa mga supplies kag isa ka driver. May isa ka manunudlo nga nakangkon lamang sang gamay nga bukol, apang wala man sang patal nga nasamaran sa mga pasahero. Wala man naguba ang mga VCMs, kag iban pa nila ang mga supplies. Sulo kay Salarda, nakaistorya na yan na ang duwa ka mga drivers kag nakadangat na ang mga ini sa settlement. Isang pagwa na isang isa ka salakyan sa magsugat sang mga VCM timing na nga may nagtabok man nga another nga SUV ng MUX tagamol naman dasig lang sa mga natabokan ni gulpi lang nagbungguan na Nabatihan si Police Lieutenant Jomel Salarda, Deputy Chief of Police ang Cabancalan City Police Station. Sa katapusan nga balita lokal, nag-suicide ay isa ka barangay kagawad sa banwasang Hinigaran diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sunod sa kay Police Captain Ryan Villasario, ang hepe naman sa Hinigaran Municipal Police Station, ang 55 anyos nga biktima, isa ka retired police personnel nga sa karon barangay kagawad sa Barangay 1 Hinigaran, Negros Occidental. Sa investigasyon sa mga kapulisan, ebaluan nga sang Mayo 6, may duha ka puti nga salakyan ang gilaligar sa mga kaingod sini sa reclamation area sa may Barangay 1 nga nagapakita sa biktima. Bangod sa informasyon, gipag sa pamilya sini nga ang biktima ang gintubuan sa nervyosa. Payag pa ni Villasario nga nagdangop naman sa ila ang biktima kag nagpa-blotter. Bangod kasunod sini, nag-ayo man ang biktima nga magpakustodiya sa Hinigaran Municipal Police Station. Gani ginsugtan ini sang hepe, bangod ang biktima ang anay isa man ka pulis. Sunod sa kay Villasario, duha ka adlaw nga nagtiner sa ila ang biktima kung sa dinggi pamangkot sini nga nahanungod sa nagapangita sa iya apang wala man sini makilala ang mga lalaki. Tub-tub ang sang nag-abot ang Mayo 9,
naglisensya ini nga magapauli sa ila balay bangod nga hindi siya makatulog. Las 5:20 sa gabi, nabalitaan na lamang nga ini ang naghikog sa balay sa iya sining tiya kung sa din ginhigot sini sang telephone wire ang iya sining liog kag ginsabit sa double deck nga hiligdaan. Nagapati naman ang pamilya nga wala sang foul play sa insidente, wala naman sini ginalipod ang posibilidad nga ang paghikog sa biktima ang kaangtanan sa natabo man nga pagpanulod sang ginabanta pila ka mga kawatan. Manumduman ang gisulod sa ginabanta 20 ka mga armado nga kalalkinhan ang balay sa duha ka barangay Kagawad kung sa din ang ini ang ginsukod naman sa ginatayaan sa armas kag pangitaan sang kwarta. Bato naman sa pamilya nga suicide kag wala sang foul play sa hitabo. Base sa interview naman sa mga pamilya nila, sang nagligad ka nga May 6, may duhaman ka white vehicle nagkadto sa ilabalay sa reclamation area, sang barangay 1, na nagpangita sa iya, which is, amo ni ang nagakos ang iya burden na naga-video na may nervous siya, nag-depress siya ang time na to nga ginapangita niya. Ang kamay naman sa pagpahayag ni Police Captain Ryan Villasario, hepe sang Hinigaran Municipal Police Station. Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo, kangamoyad to ang mga kondan sa ato nagapauna nga mga balita lokal, samtang sa nagabagabaga nga mga balita nasyonal. Ang mga detalye sini aton panumbalikan dugang pagid nga mga dalagko nga mga balita pagkatapos ginaman sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Fast Paradyo Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo, number 1. Saan ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod Radyo Bacolod. Number 1 Fast Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang balita nasyonal. Nag-concede na si Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso
kay presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa 2022 presidential elections. Siya sining special report program kipag ni Moreno nga may napilian na ang mga pumuluyo kag sa karon luyag sini nga i-congratulate si Marcos sa pagpanguna sini sa presidential race. Humanin sa gi-release ang partial kag unofficial results kag nagika naman sa COMELEC, nagpabilin sa ikaapat nga spot ining si Moreno kag nagasunod sa day Marcos Jr., Vice President Leni Robredo kag Senator Manny Pacquiao. Sa sini nga speech nagpangabay ini sa iya nga mga supporters ka mga Filipino nga batunon ang resulta, respetuhon ang boto sa kanaman kag hindi makigbahin sa bisan ano nga ginamo, mangulula ini sa may maayo nga matuga sa pungsod sa komunidad kasi ila sini nga kabuhi. Induga man sini nga ang kabuhi ang dapat nga magpadayon kag bangod nga matag nga may napilian na ang majority. Dapat nga suportahan ang gobyerno kag makigbahin sa mga programa sini. Meron na pong pinili ang taong bayan, ang bawat Pilipino. Sa kasalukuyan po ay nais kong batiin si dating Senador Ferdinand Marcos sa kanyang pangunguna at patuloy na pangunguna. And I hope it can be official soon at matapos na at mapapanatag na ang lahat. Binabati ko ang pamilya ni dating Senador Ferdinand Marcos sa pagpili sa kanya ng higit na nakararami sa ating mga kababayan na maging hahalinhin bilang Pangulo ng bansa. Congratulations po sa inyo. Ang kamay sa pagpahayag ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso. Ginbato na ba ni Senator Manny Pacquiao ang iya nga perdihan sa ginakabig sini nga pinakadako ang hampang sa iya sini nga kabuhi. Sa latest partial and unofficial tallies ng COMELEC, si Pacquiao ang nagapangatlo sa presidential race kaya sa likod sa Marcos Jr. kag Robredo. Sa video statement ni Pacquiao nga iya gipagwa sa Facebook kagabi, gipahayag sini nga bilang isa ka boksidor kag atleta na kahibalo ini nga magbaton sa iya sini ka perdihan kag naglaom nga pisan nga napierde siya, magadaog iya nga kaangay nga Filipino labi na gid ang mga pigado. Sunod sa senador, nabatian na ang tingog sa mga Filipino kag natapos na ang eleksyon, gani dapat tatagan sang tsansa ang pag-isa para sa kalinong kag kaayuhan sang pungsod. The people have spoken. Tapos na ang halalan kaya bigyan naman natin ng pagkakataon ang pagkakaisa para sa kapayapaan at kaunlaran ng ating bansa. My decision to run was driven by my utmost desire to serve the country and uplift the lives of poor Filipinos. Bilang isang boxer at atleta, marunong akong tumanggap ng pagkatalo. Sana lang kahit talo ako sa laban na ito, panalo pa rin ang mga kapwa ko Pilipino, yung mga naghihirap. Huwag po kayong mawala ng pag-asa dahil hindi po tayo pababayaan ng ating Panginoon. Ang kamay naman sa pagpag ni Senator Manny Pacquiao, opisyal naman na nag-concede si Labor Leader Leonie de Guzman kahapon. Sa isa ka interview sa Martes ng pag ni de Guzman nga aminado kag bato na sini nga mangin mabudlay ang eleksyon para sa iya, bago na kinahanglan sini sang mas madalom kag malaba nga pagpangampanya agon nga mapatag sa mga pumuluy nga hindi pwede kag hindi masagligan ang mga trapo, political dynasties nga mga bilyonaryo nga politiko. Ipag sa partido lakas ng masa or PLM candidate nga hindi na sinipag kontrahon ang resulta sa boto na binagid sa kalayon sang gap sang top vote getter nga si Marcos Jr. Apang ginhangkat sini ang COMELEC imbestigahan ang mga irregularidad nga natabo sang adlaw sang eleksyon. Samtang ipag naman ni Senator Panfilo Ping Lacson nga hindi na ang tion o kon hindi ini o kon ini na ang tion nga ang iya sini pamilya naman ang iya sini nga serbihan. Si Lacson ayan sa kalimang spot sa presidential race. Kapo, nagpost din sa social media nga siya ang magapauli kag matapos ang pagpalayo sini. Agon nga tipano naman ang kinahanglanon sa iban nga tao, ini naman ang tion nga ang iya pamilya amo ang iya sini nga pagaserbisyuhan. Idugang man sini nga ang pag-enjoy sa kalinong sa mabudlay sa karon nga sitwasyon sang pungsod na makabig sini nga greatest reward sa iya sini nga kabuhi. Ini pa sa karon klaro ko nag-concede na si Lacson sa presidential race. Ginpahayag sa political analyst nga karon lang natabo sa maragtas ng presidential election sa Pilipinas nga tuman kadakuan ng abanse sa nagdaog sa kasumpong sa nagapangaduwa nga kandidato. Panumdom ni Attorney Joe Max Ortiz nga sa uli nga survey sa Pulse Asia
Sa tong April 27, si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mayara sa 56%, samtang si Leni Robredo naman ang mayara lang sa 23% o kung 33% ang margin sa tunga sang duwa ka presidential candidate. Apang sa pagtakop sa eleksyon, ginakakibot nga ini ang mangin o kung ang margin o kung diferensya ang naglapaw na pa sa 50%. Panumdum pa ni Ortiz nga antes ang eleksyon, madamos ang hindi magpati sa survey bangod sa tuman kadako ang gapa. Sa piyak nga bahin, sa 2016 presidential election, si outgoing President Rodrigo Duterte nakaganar man sa 16 million nga boto. Samtang na Sanday Marroas ka Grace po ang nakaganar sang 9 million votes o kung diferensya nga yara sa 6 million to 7 million nga boto. Apang subong nga 2022 presidential election, nagdangat sa masobra 31 million ang boto ni Marcos. Apang yara lamang sa masobra 14 milyones ang kay Robredo o kung masobra 17 million nga gap. Sa kabugusan nga voters population, nakaangkon sa 39% Sanday outgoing President Rodrigo Duterte, former President Gloria Macapagal Arroyo, kasubong man si former President Joseph Ejercito Estrada, samtang nagdangat naman sa 42% sa boto. Gikan sa kabugusan nga botante si late Presidenta Benigno Noynoy Aquino III, apang makabig naman nga maragtason ang subong eleksyon matapos nga si Bongbong Marcos ang nakaganar sa masobra 50% nga boto gikan sa mga registered voters sa Pilipinas. Kung sa rin kay Ortiz, bisan nga i-combine ang nakuha nga boto ng presidential candidates Leni Robredo, Isko Moreno Dumagoso, Manny Pacquiao kag Panfilo Lacson, kulang sa gihapon ini agud lutoso ng boto nga nabaton ni Marcos. This is very remarkable, no? Kaya iti ang abansi, imagine, 50% plus. In fact, yun, dugang mo ang buto. Tanan sila sa minority. Si Leni, si Pacquiao, si Isko Moreno, si Ping Lacson, tanan sila. Sila lang yapon ang ilang makuha. Hindi yapon makalabot sa tunga-tunga. Hindi yapon kalabot. Nabatin na payag ni Attorney Joe Max Ortiz. Samtang wala sa may nakitaan nga irregularidad ang Commission on Elections sa COMELEC, Octa Research Group kag duha ka mga election watchdogs sa consistent 47% ratio sa tunga sa mga boto nanday presidential candidates anay Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Vice President Leni Robredo. Sang Lunes ang gabi, gipakigbahin sa mga netizens ang ilang mga observations sa gap sang votes ni Marcos Jr. kag Robredo nagikan sa nagkailan nga mga probinsya humalin las 8:02 sang gabi tubtob las 9:32 sang gabi sang Mayo 9 kag lunsay yara sa 47% amay ni rason kung nga ang naalarma ang pila ka mga grupo kalakip na ang Chamber of Commerce of the Philippine Islands o kunang CCPI. Sunod sa kay CCPI President Jose Luis Yulo kung lang tawon ang mga nagasulod nga figures tuman katag nga may sala bangod ini statistically possible nga consistent 47% sa kada presinto. Sunod sa kay Yulo ang absence sang deviation sa abanse ni Marcos Jr. kay Robredo ang nagapakita lamang nga may sala na sa numero. Gipayagman sa CCPI chief nga dapat i-address sang COMELEC ang nasabit ka issue. Samtang gimpainwala naman sang COMELEC ang mga alegasyon na to sa electoral fraud kagipayag nga mangin mabudlay pamatudan nga may pagpangdaya sa 2022 national and local elections gamit lamang ang nasabit nga percentage. Sunod sa kay Commissioner Marlon Casquejo, mabudlay pamatudan kung maghambal nga may dinaya ay santo sa percentage bangod ang system ang nagaagi sa certification ag mayara sang local source code review. Gin question man sini kung paano mapasulod ang nasambit nga percentage agud nga mapadaog o kung mapapirde ang isa ka kandidato. Ginexplicar naman sa COMELEC ang consistent margin ang statistically probable bangod ang transmissions ang wala ginabaton sa COMELEC kada rehiyon kundi nagikan sa nagkalilain nga bahin sa pungsod. Suno pa diri kung magapamilit gid sila sara nga matsekar ang election returns sa kada probinsya. Ginbulgar sa nga po ni senatorial candidate Larry Gadon sa BBM Sara Unity nga gitayagan ini isang winning spot sa balor nga 200 million pesos. Sa sesyon sa National Board of Canvassers kainasang hapon o kung kahapon sang hapon, ginpayag sa representative ni Gadon nga mismo ang officials ng Smartmatic ang nagpalapit kag nagtanyag sa iya sang winning spot. Sunod sa mensahe nga ginpadala ni Gadon sa iya representative, bulan sa Marso kag Abril tuig 2021, silang ginoperan sang sure winning spot sa baylos ng 200 million pesos kag ginduso pa ini sang iya mga abyan nga makighinun-anon sa nasambit nga mga operator sa ila puloy-an.
Gimbalibara ni Gadon ang offer bangod hindi ini makasarang sang 200 million pesos. Sunod riya, igatugyan ng sini sa komisyon kung ini ang ila pag-imbestigahan, i-refer sa National Bureau of Investigation o kung NBI o kung taguon na lamang. Ginpahig naman ni COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan nga mo ang nag-preside sang session nga matuno nang nasambit nga manifestation agud ilang mabutang sa ila calendar kag malakip sa agenda nga diskusyonan sa masunod nga regular and bank session. I received a message from my client, Attorney Lorenzo Larry Gadon, and he wants me to manifest this before this Honorable Commission. These are not my words, but his. These are allegations about certain fraud involving Smartmatic officials. So, I will just read the first sentence, and all the rest I will not, in order to keep the confidentiality of the matter, depending on the action to be taken by this Honorable Commission. You may want to investigate it further, or you might want to refer it to the NBI, or you might want to simply sweep it under the rug, Your Honors. Anyway, it says here, sometime in March and April 2021, a Smartmatic operator offered me a sure winning slot for 200 million pesos. I was invited, actually pushed by some friends, to talk to this Smartmatic operator in one of his houses. And then he enumerated here the place. He asked me for an amount of 200 million, which I immediately declined for the reason that I do not have that kind of obscene money. And then he mentioned here the name of the person, which I will not be announcing before the public. But, Your Honor, I will be giving you a copy of this. That would be all, Your Honor. Nabatian ang pahayag sang representative ni Attorney Lorenzo Larry Gadon. Sa napusan nga balita national, mag-aapilar sa Korte Suprema ang Akbayan Party List kag Political Prisoner Support Group nga kapatid matapos ginbasura sa Commission on Elections sa COMELEC ang apat ka mga apelasyon batok sa dismissal sa disqualification cases ni presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag petisyon agon nga makanselar ang yasini nga Certificate of Candidacy. Nagdesisyon ng COMELEC and Bank isa ka adlaw matapos ang May 9 elections kung sa din santo sa latest partial kag unofficial results ni Marcos ukon sa bahin sang unofficial results si Marcos ang nagapanguna sa presidential race. Ang tatlo ka mga motions kaya na sa idalom sa desisyon among ginfile sang Bonifacio Ilagan, human rights advocates kag martial law victims, ang mga miyembros ng Akbayan Citizens Action Party kag National Commission on Muslim Filipinos Commissioner Abubakar Mangilin. Pangsunod sa poll body, wala nangin malugon ang mga petitioners nga magpasa sa dugang nga mga butang nga makapanugot sa reversal sa pagbasura sa mga disqualification cases. Sunod sa resolution sa COMELEC and Bank, wala sila sang may nagakakitaan nga rason agon nga disurbuhon pa ang findings ng Commission former First Division. Samtang lunsay mag-apila naman sa Korte Suprema ang Akbayan Party List kag Political Prisoner Support Group nga kapatid sa desisyon sa COMELEC. Sunod sa ila, hindi nila pagpanugutan nga makatulog sang mamuok si Marcos Jr. bangod tanan nga butigon ang nagakadapat nga i-expose kag may adlaw gid para sa kamatuuran. Philippine Standard Time, 34 minutos na ang nakalipas sa takla 6 sa mga kabombo. Kag karon dito kita sa mga detalye na. Sa ato nagapanguna nga balita sa luwasang pungsod, posible nga magdeklarar sang martial law ining si Russian President Vladimir Putin sa Russia agon nga masuportahan ang yasini nga mga ambisyon sa Ukraine sunod sa kay US Director of National Intelligence Avril Haines. Sunod sa kay Haines, ang handom ni Putin ang mas mataas ang military capabilities sa Russia kag ginalantaw nga ang masunod nga binulan ang posible nga mangin mas unpredictable kag potentially escalatory trajectory. Sunod sa iya, ang trend sa karon ang nagapakita nga posible nga mangin malala ang matika nga paghimuon ni President Putin sa bahin sang kalakip na ang
pagpatuman sang martial law, liwat nga pag-orient sang industrial production na potentially escalated military options agud nga makuha ang mga resources nga kinahanglanon agud nga malapot ang sini nga mga objectives. Gimpahig pa ni Haynes nga malayo ang posibilidad nga magmando ining si Putin sa paggamit sa nuclear weapons magluwas lamang kung magpangatubang ang Russia sang existential threat. Para sa katapusan nga balita international, hindi magtambong ang Russia sa special session sang UN Human Rights Council toy sa Ukraine sa Huwebes. Ginanunsya sang Council sang Lunes nga magapatigayon ini sa special session sa mando sang Kiev nga i-examine ang nagadeteriorate nga human rights situation sa Ukraine bangod sa pagpangatake sang Russia. Apang ginpahayag ni Russia Foreign Ministry spokeswoman Maria Zakharova nga hindi pag-illegitimize ang sang Russia na delegation ang presensya sining sa bago nga political show nga ginorganisa sa idalom sa isa ka extraordinary session. Sulod diriya, ang ilang arguments kag mga eksplanasyon toy sa matutuon nga objectives kag special military operations kag ang matutuon nga sitwasyon sa ground ang wala nagakasapakan. Nagapati siya nga ini ang nagapakita lamang nga hindi man sila sa gyapon pagpamatian kag bagong anti-Russian nga hagna sang West. Ang Russia ang miyembro sang Human Rights Council tubtob nga ginbotohan sang UN General Assembly sa New York sang April 7 nga ini ang suspendihon nagikan sa body. Gilayon man nga nag-withdraw ang Russia sa council. Para sa aton nga balita sa negosyo, luyag nga makitaan sa mga investors ang pagpadayon sa mga pulisa nga may tinutuyo nga liberalize ang Pilipinas sa kabahin sa foreign capital suno kay British Chamber of Commerce Philippines Executive Director Chris Nelson. Madumduman nga ginpasar sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang hagna nga maghihimo sa pungsod nga mas attractive sa mga foreign investors. Lakip ng amendment sa Foreign Investment Act, Retail Trade Liberalization Act kag Public Service Act. Suno kay Nelson, ang importante amo ang refleksyon sang ila ginahimo tuhoy sa pagpadayon. Gindugang man sini nga luyag nga makitaan sa British Chamber of Commerce nga padayunon sa masunod nga administrasyon na ang pila ka mga liberalization policies nga ginpatuman sa karon. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo ng 52 pesos and 48 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo ng 6 pesos and 68 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo ng 37 pesos and 74 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo ng 13 pesos and 99 centavos. Ang isa ka euro may baylo ng 55 pesos and 41 centavos. Ang average nga presyo sang produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nga balor sa 73 pesos and 55 centavos, top 74 pesos and 54 centavos. Ang premium nga balor sa 74 pesos and 30 centavos, top 78 pesos and 4 centavos. Kag ang diesel nga balor sa 77 pesos and 93 centavos, top 80 pesos and 12 centavos. Para sa atong nga balita sa inampag, nagpasalig ang Philippine Kickboxing Team nga sila ang makakuha sang hindi magdubo sa 8 nga mga medalya sa Southeast o 2021 Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Agud mas mapasanyog ang kampanya para sa overall title defense. Ang nagapanguna nga sa Nationals amo si Zefania Naya, ang siguradong nang makangkon sa silver medal sa women's 65 kg class. Kag mangin kasumpong kung sino man ang magadaog sa tunga sa day Yuhin T. Ike V sang Vietnam kag Jessie Yothawan sang Thailand sa Biyernes. Si Renalyn Dakel ang sigurado naman nga makapasulod sa silver medal matapos nakuha ang 3-0 victory bato kay Kanwara Bunpeng sang Thailand sa women's full contact of negative o kun 248 kag class semifinals. Si Gretel Di Paz ang magapangatubang sa Lithuania sang Vietnam nga o kun Piendra Ariesta sang Indonesia sa gold medal sa 56 kg sa Miyerkules. Apat kaiban pang mga Filipino kickboxers ang sigurado naman nga makapauli sa bronze medal matapos ang ila nga hampang. Kagkaroon sa ato naman balita sa entertainment, ginpasalamatan sa aktor nga si EJ Falcon ang iyang mga supporters kag tanan nga nagboto sa iya bilang vice-gobernador sa iya sining home province sa Oriental Mindoro. Sa Instagram, nagpasalamat si EJ sa tanan nga nanindugan, nagpakita sa suporta, nagsalig kag nagpalangga kag nagbaton sa iya. Hindi bilang isa ka artista kundi bilang isa ka Filipino nga luyag magserbe sang bugos sini nga tagipusoon. Sunod sa iya utang niya ini sa mga pumuloy nga dapat niya nga bayaran, paagi naman sa tampad ka matinlo nga serbisyo.
Sunod sa aktor ang mga yuhom, palakpak ang singgitan sa mga pumluyo. Ang naghatag sa iya sang kusog kag handa na ini nga magserbe bilang bago nga vice-gobernador sang Oriental Mindoro. Santo sa 100% nga resulta sa election returns transmitted, avances sang 41,212 votes ining si Falcon bato sa kay ka Jojo Perez. Siya ang nakaagom sang 226,875 votes, samtang si Perez ang mayara sang 185,663 votes. Si EJ Falcon, 32 anyos, ang nagdako sa banwa sang pula sa Oriental Mindoro kung sa dinay Iloy, isa ka Filipina, samtang French naman ang iya sini nga amay. Para sa aton nga Bombo Health News, ang pag-fart o kung pag-utot sang 14 to 23 o kung 14 to 23 ka beses sa kadlaw, ang normal lang nga. Madamos ang tao ang nagapanumdum nga may nagasulobra nga gas sa ilang lawas apang sa pagkamatuod. Mayara lang sila sang normal amount sang gas sa ilang lawas. Ang gas ang himo sang odorless vapors, kangay sang carbon dioxide, oxygen, nitrogen, hydrogen kag kun kaisa, methane. Ang hinimayo nga baho sang gas ang nagikan sa bakterya sa aton large intestines nga nagapagwa sang jutay nga gases nga mayara sang sulfur. Apisar nga ang gas ang common, mahimo ini nga mangin uncomfortable kag makahuluya. Ang masaming nga pagpagwa sang gas sa aton lawas, ang mahimo nga paagi sa paglain sang diet kag o kung paglain sang diet kag pagpanubo sang ginahaklo nga hangin, ang digestive enzymes kaangay sang lactase supplements ang makabulig sa pagtunaw sa carbohydrates kag makabulig man sa mga tawo nga nagasuprer sang lactose intolerance kag mabuhina na masaming nga pag-utot o kun farting. Samtang sa aton balita espesyal, importante ang birth control para sa isa ka mag-asawa. Apan dapat nga siguraduhon nga ini ang lehitimo kag epektibo. Kaangay na lamang sa insidente sa Punsod, Venezuela, kung sa din ginaresto isa ka lalaki nga ginaligar naga-implant sang plastic nga stick sang lollipop sa panit sang dinosena na ka mga biktima kung saan din sila ang ginapapati sining ang mga stick sang lollipop ang site sang advanced contraceptive devices. Ang 38 anyos si Jose Daniel Lopez ang ginakusahan sa pagpang-into sa hindi magnubo sa 25 ka mga kamawinhan nga nagbayag sa iya sa baylo sang pag-implant sang lollipop stick sa idam sa ila panit bilang contraceptive. Apa ini ang nagresulta gyapon sa ila sining nga pagbusong. Ining si Lopez nga wala sa medical qualifications ang nagatrabaho sa isa ka health center sa La Victoria kag Maracay, Venezuela matapos sa siya ang nagpresentar sang peke nga medical degree. May mga ahibalo man sini sa pila ka mga medical procedures matapos nga siya mismo ang nagapadgayon sang subdermal implants kag ginapapati ang mga biktima nga ini. Ang implanon, isa ka aktual nga contraceptive procedure kung sa diin nagagamit sa gamay nga plastic rods nga gina-implant sa panit sang kilikili. Santo naman sa Mayo Clinic, ang matuntun nga implanon procedure ang magatumod naman sa contraceptive implants nga naga-release sa manubo apang steady nga dose o kung sabayan sang dose sang progestational hormone agud nga mapadamol ang cervical mucus kag manipis nga lining sang uterus samtang ginapungga naman sini ang ovulation apang ang gamit naman ni Lopez ang ordinaryo kag ordinaryo lamang nga lollipop sticks nga wala man sa mahimo agud nga mapunggan ang pagbusong sa mga kliyente sini. Philippine Standard Time, 44 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo kag abuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules petsa 11 na kita sa bulan sang Mayo tuig 2022 mga kabombo. Kag by the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition upod naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gapon, ini ang inyo sining mga tagbalita. Bombo Franz Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton si maungkon nga tagpalamati. Ang aton siningan news analysis nga pagabasahon ni Bombo Daniel Acciones, may tigulo, balik sa normal. Natapos na ang malapuyot nga eleksyon. Balik na kita sa tagsa naton ka obligasyon. Tingog sang pumuluyo aton respetuhon para na lang sa pinalangga naton nga nasyon. Kabay pa sa mga nagdalaog nga politiko,
Hindi gid pagkalimti ang mga promisa ninyo. Durante nga kamo ang nagapangampanya, matagaan ka tumanan ang ginpresenta ninyo nga mga plataporma. Kabay ang mga pumuluyo hindi ninyo pagpaslawon. Kay ini sila matinandaon kaysa masunod naman ng eleksyon. Sa bulpin ila ka naman pagbunon. Kabay pa sa inyo pagserbisyo, ubayan kamo sang Ginoo. Sugdan naton ang pagbago para sa buwas damlag sa mga Pilipino. Ang inyong pauna-una pinanawan naging padala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo
Nakahibalubala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 51 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 agad. Welcome diri sa pagapangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Miyerkules petsa 11 na sa bulan sang Mayo sa mga tig 2022. Ikaduha nga adlaw sang Miyerkules sa kalimang bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin nakaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita asala sa siyate ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa Maya syudad sa Bacolod kalakipan na sa Maya probinsya sa Negros Occidental. Ang election period in effect sa gyapon sa mga banwa ini magatako pa sa Hunyo 8 and parayo na gyapon ang ining mga pagpangadakop pagpang-arasto sa mga kapulisan nato na sa mga violators sa ginapatuman ng election gun ban. Dati suwaya sa mga nagaplano dira nga magadala sa armas luthang o kun bladed weapon kuana gid kamo ipaiwaya ina siya kaya base kamo ang manakpan. Hubalin sa nagsugod ang election period banwa sa Enero 9
ang numero sa mga gun ban violators sa maya bilogang Western Visayas, including diri sa aton sa maya province of Negros Occidental, nagadangat na sa 225. Ano ang breakdown na sini? Pilagid ang nadakpan diri sa aton sa Negros Occidental. Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, sa Bombo Arlene, so nagdangat na sa 225 ka mga persona ang nagbayular sa gun ban Bombo Arlene. So sa Negros Occidental mayara sang 68 amo ini ang pinakadako gid Bombo Arlene, no, nga mga nagbayular. 68 Bombo Arlene. Pag sa area sang Bacolod City mayara sang 19 ka mga nagkaladakpan Bombo Arlene. So suno kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis at ini sila Bombo Arlene tinapasakana ini sila, no, sa kaso sa pagbayular sa gun ban. At the same time ti ang ibandari nga wala sa magipakita nga mga papeles Bombo Arlene. So hindi sila ti napasakaan man sa kaso nga o kung paglapas sa RA 10591 Bombo Arlene. Kagamayara sang nakumpiskar ang mga kampulisan nga mga firearms. Total firearms ka nakumpiskar 113 kag 100 different types ang mga bladed weapons ang nakumpiskar sa ato sining nga mga kapulisan during checkpoints sa Bombo Arlene o kung sa mga ginapatigayon nga mga operations ang aton sining nga mga kapulisan Bombo Arlene. Kag sunod man kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, sang ini nga eleksyon na Bombo Arlene sang aga ti tawhay, no, wala gid sang may mga nagbayular o kung nagdala sa mga bladed weapons o kung sang armas. Pero sang gabi na Bombo Arlene. Which is good, Bombo Carl. Bombo Arlene. Which is good. Yes. Sakto gid Bombo Arlene, no. Very good gid, no, nga wala sang aga. Pero sang gabi Bombo Arlene may ara sang duwa ka mga nagbayular. Pero sa area, pero sa area iniya sang panay na Bombo Arlene, no, sa area sang Antique. Pero diri sa Negros Occidental di wala sang basi panginlaman na tong ilang pero nadakpan. Yes, sakto gid Bombo Arlene, no. So at least man Bombo Arlene na generally peaceful man, no, ang election Bombo Arlene. So halos na preparado na may gid Bombo Arlene, malawig-lawig man ang ila sini nga pagpreparar. Galing kay ini nga mga naglapas ni sa Comelec gun ban Bombo Arlene. Wala gid ini sila napunggan Bombo Arlene. Ini sila nakapangatubang na sa nga nagkakaigo nga kaso Bombo Arlene. Okay. Yes, sa Bombo Arlene namoy nang report gikan sa patrol ni si Bombo Carl. Lieutenant Colonel Solis, sabi Bombo Carl Matianta. Yes, Bombo Arlene, matiyan nato na pahayag gikan kay Police Lieutenant Arnel Solis. From this 225, 25 from Aklan, 18 from Antique, 12 from Pagkapis, 8 from Guimaras, 36 from Iloilo Province, 68 from Negros Occidental, 20 from Iloilo City, and 19 from Bacolod City. Kag 115 ka sorted firearms ang aton nga recover, kag 103 ka deadly weapons. Sang adlaw wala, no, pero sang gabi may na-recover kita, 1 from Iloilo Province and 1 from Yes, Bombo Arlene. 1 from Antique and 1 from Iloilo Province. Yes, Bombo Arlene. Yes, amoy na, no, ang nakumpiskaran sa aton sining nga mga kapulisan during election Bombo Arlene o kung may natakpan ini sila nga nagbayular sang Comelec gun ban Bombo Arlene. Subong balik na kita sa normal, move on na kita Bombo Carla kaya titapos sa ang eleksyon. Respetuhon nato na kung ano ang desisyon na sang majority. Ang mga legal remedies dira nakadepende na sa mga nagkalapierde. Yes, sakto gina Bombo Arlene, no, kay timiyara gid sang iban hindi pagid maka-move on. So move on na, no. Tapos na ang pinili ay kag pangabayon na lang gid naton ang maayo, no, ang mabaton man naton o kun maayo nga Pilipinas sa Bombo Arlene. And pangamuyuan man naton na sila nga hatagan na sa wisdom ini mga nagdadalaog Bombo Carl obrahon nila kung ano ang maayo para sa probinsya, para sa mga kabanwahanan, kasyudaran, kag sa bilog naton nga pungsod. Yes, Bombo Arlene. Sige, thank you gid Bombo Carl. Bombo Arlene na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Madamong salamat kay Bombo Carl may defensor sa
national subong 98.17% na ka mga election returns ang naproseso. And mabuni makita nato na sa may Transparency Media Server sa Commission on Elections. Si former Senator Bongbong Marcos mayara na sa 31,052,840 votes. Si Vice President Leni Robredo mayroon sang 14,800,450. And nagapangatlo nga si Senador Manny Pacquiao nga nag-concede naman na kagabi mayroon sang 3,627,995. Sa Vice Presidential race, si Mayor Sara Duterte mas nagadako pagin ang abanse niya kung ikumparar sa boto man ni former Senator Bongbong Marcos kaya tinagligad nagatupong-tupong ning boto nila. But subong si Mayor Sara Duterte mayroon sang 31,501,412 votes. Ang nagapangaduhang si Senator Kiko Pangilinan mayroon sang 9,219,908. Kag si Senate President Tito Soto kahapon nag-concede naman na siya mayroon sang 8,176,451. Sa senatorial race, nagdako pa ang abanse ni Robin Padilla. Kay nagapangaduhang si Loren Legarda, kay subong si Robin Padilla, mayroon sang 26.39 million votes. Si Loren Legarda nga nagapangaduha, mayroon sang 23.95 votes na 23.95 million votes. Rafi Tulfo, third, mayroon sang 23,133,000 votes. Nagapang-apat win Gatchalian nga mayroon sang 20.34 million. Cheese Escudero, number 5, 20.018 million votes. Number 6, Marca Villar nga mayroon sang 19.17 million votes. Alan Peter Cayetano, nagapang-pito, 19.051 million votes. Number 8, Migs Zubiri, 18.54 million votes. Number 9, Joel Villanueva, nga mayroon sang 18.27 million votes. JV Ejercito, number 10, nga mayroon sang 15.66 million votes. Number 11, Risa Ontiveros, nga mayroon sang 15.25 million. Kag Jinggoy Estrada, number 12, nga mayroon sang 14.94 million votes. Impunto alas 7 na yari na ang Bombo Network News. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Mayo 11, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang Commission on Elections, ang Octa Research, NAMFREL, maging ang PPCRV, wala umano nakikitang issue sa consistent na 47% ratio sa pagitan ng boto ni dating Senator Bongbong Marcos at Vice President Leni Robredo. Ang PPCRV naman mariing pinabulaanan na walang discrepancies at irregularidad sa validation ng mga election returns mula sa VCMs. 6 namang katawang nabatay, 27 election-related incidents na itala sa kasagsagan ng campaign period nitong Mayo. Si Mayor Isko Moreno at Senator Pacquiao binati si dating Senador Marcos matapos mag-concede ang mga ito. Ang halala naman sa pagitan ng magkatunggali sa pagka-vice-alkalde doon sa Guimaras, naging makapigil hininga matapos nanalo lamang itang incumbent sa lamang na 2 boto. Sa ating international news, ang digmaan sa Ukraine maaring tatagal pa matapos maraming lugar ang nais na sakupin ng Russia. Sa atin pong sports, balita itong Hanoi Southeast Asian Games organizers sa Vietnam, papayagan na raw na itong mga audience na manood sa mga laro. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buda. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Samantala, tunguhin muna natin itong latest na partial at unofficial result para pa rin dito sa mga presidente at mga vice president maging ng mga senator. Para po dito sa presidential race, itong si Senator Bongbong Marcos ay mayroon ng botong 31,052,840. 31,052,840 ang boto naman dito pa rin sa partial at unofficial vote count para kay Vice President Leni Robredo, 14,800,450. 14,800,450. Si Senator Manny Pacquiao ay nakakuha ng 3,627,995. Si Senator Manny Pacquiao ay mayroong 3,627,995. Itong si Mayor Isko Moreno mayroong 1,891,865. 1,891,865. Samantalang si Senator Ping Lacson ay nakakuha naman ng 881,243. 881,243. Itong si presidential aspirant na si Mangundato nakakuha ng 255,445. 255,445. Samantalang itong si presidential aspirant Ernesto Abella naman nakakuha ng 113,111. 113,111, habang si Calyodi de Guzman ay nakakuha ng 91,969. 91,969. At itong si Norberto Gonzales nakakuha ng 88,943. 88,943. Samantalang itong si presidential aspirant Montemayor nakakuha ng 59,873. 59,873 sa vice presidential race naman. Narito itong resulta, itong partial at unofficial result para pa rin dito kay Mayor Inday Sara Duterte na sa 31,501,412. 31,501,412. Itong si Senator Pangilinan 9,219,908. Si Senator Pangilinan mayroong 9,219,908, habang si Senator Soto mayroong 8,176,451. 8,176,451. Si Doc Willie Ong mayroong 1,846,164. Habang si Lito Atienza mayroong 267,179. 267,179. At itong si Vice Presidential Aspirant Lopez naman nakakuha ng 157,634. Itong si Vice Presidential Aspirant Bello mayroong 99,600. Habang itong si Vice Presidential Aspirant Serapio nakakuha ng 89,819. At itong si Rizalito David nakakuha ng 55,437. Sa mga senador naman, narito itong partial at unofficial result. Nangunguna pa rin sa bilangan si Robin Padilla na mayroong 26,399,230. 26,399,230. At pangalawa si dating Senator Loren Legarda na mayroong 23,951,296. Habang itong si Erwin Tulfo na nakakuha naman ng 23,133,782. Itong si Senator Gatchaliana ay mayroong 20,345,626. Habang itong isa pang kandidato ay mayroon naman si Senator Chis Escudero, mayroong 20,018,875.
At si Mark Villar, dating DPWH Secretary, mayroong 19,173,578. At itong si dating House Speaker Alan Peter Cayetano, pang-pito po, mayroong 19,051,411. Pang-pito naman si Senator Migs Subiri na mayroong 18,549,708. Habang pang-siyama si Senator Villanueva na mayroong 18,275,698. Pang-sampo itong si JV Ejercito na mayroong 15,667,181. Habang si Senator Risa Hontiveros naman ay nasa pang-11 pwesto na mayroong 15,252,077 votes. Habang pang-12 itong si dating Senator Jinggoy Estrada na mayroong 14,945,916. Sinundan niyan pang-13 si dating Vice President Jejomar Binay na mayroong 13,166,262 or 82 votes. Pang-14 po itong si Herbert Bautista na mayroong 12,919,489. At itong si Gibo Teodoro mayroong 12,547,900. Pang-15 at pang-16 si dating PNP Chief Guillermo Eliazar na mayroong 11,174,936. Samantala, wala raw nakikita ang Commission on Elections COMELEC, ang Octa Research Group at dalawang election watchdogs ni National Citizens Movement for Free Elections NAMFREL at the Parish Pastoral Council for Responsible Voting na irregularidad sa kinikwestyong consistent 47% ratio sa pagitan ni presidential candidates na si dating Senator Bongbong Marcos Jr. at Vice President Leni Robredo. Una rito, sinabi ng ilang grupo na naobserbahan ng mga ito base raw sa gap ng buto sa pagitan ni Marcos at Robredo na nakalap sa ilang mga probinsya mula alas 8:02 hanggang alas 9:32 ng gabi noong Mayo 9 ay pari-parihong 47%. Sinabi ni Chamber of Commerce of the Philippines Island President Jose Luis Yulo, mayroon daw mali sa naturang figures dahil hindi raw posible na consistent ang 47% sa bawat presento. Dahil dito, nais daw ng CCPI Chief na tugunan ito ng COMELEC. Pero sinabi naman ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo na mahirap daw patunayan ang pinapalutang na aligasyon ng electoral fraud dahil lamang sa paggamit ng naturang percentage bilang ebidensya. Ipinaliwanag din ng COMELEC official na ang consistent margin ay statistically probable dahil ang transmission ay hindi naman natatanggap ng COMELEC kada region pero galing ito sa iba't ibang lugar sa bansa. Sinabi pa ni Casquejo na kung may duda ay pwede naman itong i-check kung sa bawat election returns ng kada probinsya. Ipinaliwanag din ni Dr. Guido David ng Octa Research Group na ang reporting ng data ay posibleng mayroong may epekto sa pagitan ng mga figures. Nag-iiba raw kasi talaga ang pattern ng numbers. At dahil sabay-sabay umanong pumapasok ang resulta sa server ng komisyon, ay posibleng pare-pareho ang distribution nito, lalo na sa mga oras na iyon ay buhos ang naitatransmit na resulta ng halalan. Samantala, iginagalang ng Philippine National Police o PNP ang karapatan ng bawat Pilipino na maghayag ng kanilang saloobin salig sa itinatadhana po ng saligang batas. Ito'y kasunod ng mga banta ng iba't ibang grupo na magkilos protesta para tutulan po ang isang partikular na kandidato na lumalamang ngayon sa bilangan. Ayon kay PNP Director for Operations at Deputy Commander ng Security Task Force for National and Local Elections, Police Major General Valeriano De Leon, hindi naman nila pipigilan ang anumang uri ng pagkilos lalo na kung ito'y pagkahayag ng saloobin bilang bahagi ng demokrasya. Gayunman, umaapela si De Leon sa mga nagnanais na magkasan ng mga pagkilos na maging mahinahon at tiyaking hindi ito makakaabalas sa mga nakakarami, lalo pat balik normal na muli ang sitwasyon matapos ang hatol o itong eleksyon. Una rito, ibinabala ni PNP Officer in Charge Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. na sakaling may mga magmatigas pa rin
at magpumilit na balewalain ang batas ay gagamitin ang kanilang buong persa para panagutin ang mga nasa likod ng mga protesta. Yung mga technical expert at pinuno po ng PPCRV naniniwalang dapat nang palitan ang ginagamit na teknolohiya dito raw sa halalan sa Pilipinas. May buong detalye si Bombo Denny Samito. Kinakailangan umano ng upgrading sa sistema ng eleksyon dito sa Pilipinas. Yan ang tinuran ng tech expert at pinuno ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting na si Chairperson Myla Villanueva. Sa exclusive interview ng Bombo Radio, sinabi ni Villanueva na ang teknolohiyang ginagamit para sa mga ganitong aktibidad ay dapat na regular na nagkakaroon ng upgrading upang makasunod doon sa kinakailangan ng pagkakataon. Sa kasalukuyan kasi, mahigit 100 milyon ang botante sa Pilipinas, ngunit may ilan na naitatalang mga aberya pagdating ng halalan. Kagaya na lamang sa ilang pagkakataon nitong nakalipas na 9 ng Mayo kung saan may mga makinang hindi gumana. May ilan naman na talagang nagkaroon ng problema doon sa sending ng data kaya naglipat ng data doon sa iba pang makina. At may mga ibang hakbang na ginawa ang mga tech expert upang ma-resolve lamang itong mga problema na ito. Habang may ilang makina na totally ay hindi na maaari pang gamitin dahil sa laki ng damage o ng epekto maaring sa pagbiyahe sa mga ito at iba pang rason upang tuluyan ng masira ang ilang makina. Gayunman, sinabi ng tech expert at PPCRB chairperson na si Villanueva na kinakailangan ng angkop na pagtingin at pagkonsidera sa iba pang teknolohiya. Mas mainam umano kung mas marami ang sasalang sa bidding process upang makita ang iba pang ino-offer ng kasalukuyang panahon upang makita ang mas epektibong teknolohiya para sa halalan dito sa Pilipinas. Narito pa ang exclusive interview ng Bombo Radio kay PPCRB Chairperson Myla Villanueva. Kung ang tanong niyo po sa akin ay okay pa ba to sa next election, as a technology person po, parati pong nagpapalit ang teknolohiya. So one of the things na gusto namin gawin sa PPCRV is to really ask for a change in yung purchasing way ng ating batas na para po mas madami ang makapag-bid ng mga bago-bagong sistema na nakikita natin around the world. Ipa ng mga pahayag ng tech expert at kasalukuyang chairperson ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting na si Binibining Myla Villanueva. At maliban dyan, may iba pang mga tinitingnang suhestyon ang naturang grupo upang maipaabot ito sa Commission on Elections. Ngunit pagkatapos ng bilangan, saka isusumiti ang naturang mga suhestyon. Samantala, Bombo Gerald, Bombo Jane, pagdating naman sa vitamins ng mga kids, alam nyo ba na may Cherry Pear Syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis hindi papayag sa pwede na. Kaya naman, ang Cherry Pear ay gumawa ng Cherry Pear Syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherry Pear na para sa mga kids. Ang Cherry Pear Syrup fortified with zinc ay lemon-flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye sa pwede na. Dahil ika nga nila pagdating sa kalusugan ng mga kids, Moms knows best. Mahalagang paalala, ang Cherry Pear ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, nanawagan ngayon itong Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o yung PDP laban sa publiko ng pagkakaisa sa ilalim ng susunod na administrasyon. Ayon kay PDP Laban President at Energy Secretary Alfonso Cusi, ito ay para raw sa pag-asenso at development ng ating bansa. Ginawa ni Cusi ang panawagan kasabay ng papuri nito sa mapayapa at maayos na pagsasagawa ng national at local elections noong Mayo 9. Ang panawagan ni Cusi ng pagkakaisa ay dahil kailangan daw na ipagpatuloy ng itong kasalukuyang administrasyon ang pangako nitong pagbabago sa ating bayan. Kasabay nito, binati rin niya ang lahat ng mga nanalo sa halalan at nanawagan na mag-focus sa pagkakaisa, magtrabaho para sa kapakanan ng lahat. Magtatapos nga itong panunungkulan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Hunyo 30.
Kung maalala, hindi nag-endorso ng kandidato sa pagkapangulo si Pangulong Duterte na siyang chair ng PDP Laban. Pero sinuportahan naman ng kanyang partido itong kandidatura ni dating Senator Bongbong Marcos na siya ring nangunguna ngayon sa bilangan sa partial at unofficial result. Sinuportahan din ng PDP Laban ang kandidatura ni Vice Presidential Candidate at Davao City Mayor Inday Sara Duterte na landslide din ang lamang sa Vice Presidential race. Sa dagdag pang mga balita, ang PPCRV mariing pinabulaanan na walang discrepancies at irregularidad sa validation ng mga election returns mula sa vote counting machines. May detalye si Bombo Everlinico. Mariing pinabulaanan ng election watchdog na Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV na walang discrepancies at irregularidad sa validation ng mga election returns na electronically transmitted mula sa vote counting machines o VCMs para sa halalan ngayong taon. Ito ang paglilinaw ni PPCRV National Chairperson Myla Villanueva sa ginanap na press briefing sa Command Center ng PPCRV sa Quadricentennial Pavilion sa UST. Kasabay ito ng pagtanggap ng PPCRV ng ika-4 na batch na 4,925 imprinted election returns mula sa VCMs mula ng formal na isara ang botohan na kung alas 7 ng gabi noong Mayo 9. Anya daan-daang mga volunteers ng PPCRV ang manual na nag-encode ng mga printed election returns mula sa VCMs upang maberipika kung ito ba ay tugma sa electronic results mula sa transparency server. Ang paglilinaw ng PPCRV official ay may kaugnayan na rin sa nangyaring 6832 issue sa ilang social media platforms hinggil umano sa consistent pattern sa porsyento ng boto kay Marcos Jr. na namamayagpag sa unang pwesto sa presidential race habang pangalawa naman si Vice President Leni Robredo. Her question was the 6832 issue or pattern that people are talking about in social media. So when we saw that this morning, I kindly already asked some academic institutions, and I'm very grateful to Ateneo and UST for visiting us today. I invited them to look at the data, and at the moment, since their time this afternoon, they have reported no irregularities in that pattern. Let's give them a little more time. I've also invited LaSalle and UP or any other institution, just contact us. We will share our data in order to clarify. But as of today, no irregularity about this pattern. No discrepancy so far. Only 4,925 out of 106,000. So we will continue our work. Again, no discrepancy. Inaasahan naman na mas marami pa ang matatanggap ng Citizens Arm ng Commission on Elections COMELEC ng mga election returns mula sa iba't ibang mga polling precincts sa buong bansa ngayong araw ng Miyerkules. Samantala, ibinahagi naman sa Bombo Radyo ng isang PPCRV volunteer na si Elea Samuel Baliano mula sa UST Business Economics na last minute na nang magpasya siyang maging volunteer ng PPCRV matapos ngang kumalat sa social media na kaunti lamang ang volunteer sa UST Command Center kung kaya't hindi na rin ito nag-atubili pa. Based from news po, it was really little. There were no volunteers, or there were little to no volunteers. But now, since it was like through social media where we know that there are little volunteers, and boom, ang dami na pong nag-volunteer agad para sa PPCRV. Nakita po namin sa social media na ang konti daw ng volunteers dito sa UST and they need help daw. So out of a sudden, like afternoon, it was last minute decision from me and my friend now to help and to volunteer po. Our job is to check really the votes, as we know na yesterday there was lots of doubts sa mismong election poll. So for us as PPCRV volunteers, we really want to check if it's solid yung mga data na nakuha natin or na-witness natin kahapon. So we just want to check as PPCRV volunteers.
Nagbigay din ito ng mensahe para sa kagaya niyang first-time voter at volunteers sa makasaysayang halalan ngayong taon. As first-time voters who also volunteered for PPCRV or in general as whole who volunteered, I salute you because I know we all want change. For 6 years, this will be a big move for us, and we all know that it's either a win or lose type of election. So I salute you and good luck. Nauna na nga ring iniulat ng PPCRV na nasa kalahating milyon ang kanilang nakalap na mga volunteers na ipinakalat naman sa iba't ibang polling centers sa bansa. Magtutuloy-tuloy pa ang pagtutok ng PPCRV hanggang sa Mayo 20 sa command center ng PPCRV sa UST Quadricentennial Pavilion para sa halalan ngayong taon. Para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM, ito si Bombo Everly Rico nag-uulat para sa #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Samantala, nakapagtala po ang pambansang pulisya ng 6 na namatay sa kasagsagan ng campaign period bago nga ang May 9 national at local elections. Sa data po ng pambansang pulisya na sa 27 naman ang kabuuang bilang ng mga karahasan itong naitala na may kaugnayan pa rin dito sa halalan. Sinabi po ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, 16 daw sa 27 insidente ang validated na election-related incidents. Pero ang bilang ay mas mababa naman sa rate ng 166 election-related incidents sa kasagsagan ng halalan noong taong 2010 at 133 naman noong 2016 national at local elections. Ang mas mababang bilang ng mga election-related incidents ay dahil na rin umano sa maganda at organisadong paghahanda ng PNP sa halalan noong Lunes. Kabilang narito ang Oplan Katok at Bilang Boga or itong campaign against loose firearms. Samantala sa gun ban naman, nasa 3,191 itong naaresto ng PNP at nasa 2,271 naman ang nakumpiskang mga armas. Mayroon namang 52 shooting incidents itong gun ban violators, harassment, vote buying at mauling ang naitala. Ang Armed Forces of the Philippines ay nakapagtala naman ng karagdagang 4 na election-related violence mula sa dating 15. Samantala, nagpaalala naman po si COMELEC Commissioner or Acting Spokesperson John Rex Laujanco na hindi pa tapos ang pagpapatupad ng gun ban. Narito pa ang tinig ni Spokesperson John Rex Laujanco. Pakinggan po natin mamaya. Samantala naman si Vice President Leni Robredo patuloy na lalaban para sa malinis na pamahalaan kahit matalo sa halalan. Suporta sa Vice Presidente, nag-uumapaw pa rin. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Naga. Binigyan din ni Vice President Leni Robredo na hindi isang pagkatalo ang hindi pagkapanalo nito sa eleksyon na 2022. Ito ang naging pahayaga ng Vice Presidente sa isinagawang misa pasasalamat sa Naga City Cathedral na inorganisa ng Solid Leni Bicol sa lungsod ng Naga. Ayon kay Vice President Leni, hindi matatapos ang pakikipaglaban nito para sa isang maayos at malinis na pamahalaan kahit hindi nanalo bilang presidente ng Pilipinas. Magpapatuloy umano ito sa mga nasimulan ng programa, katulong ang mga taong may kaparehas na advokasya sa kanya. Pero ipinangako naman ng Vice Presidente na hindi nila ipagsasawalang bahala ang mga naiulat na mga irregularidad na nangyari sa halalan. Pinasalamatan din ni Robredo ang lahat ng kanyang mga taga-suporta sa malaking nagawa ng mga ito sa durasyon ng kanyang kampanya. Binigyan din ito ng pagpupugay ang lahat ng pagsasakripisyo, pagtsatsaga at paglalaanan ng kanyang mga supporters ng oras sa pagsuporta sa kanya. Samantala, hinikayat naman ni Robredo ang lahat ng kanyang mga taga-suporta na tanggapin ang anuman na naging pinal na resulta ng eleksyon sa kabila ng samot-saring nararanasang emosyon. Pinaalalahanan
pangangalanan din ni Robredo ang lahat na idaan sa tama ang nararamdamang kalungkutan sa resulta ng eleksyon. Sa ngayon, hiling na lamang ni Vice President Leni sa lahat ng taong naniniwala sa kanya na sana walang maramdamang pagsisisi ang mga ito at maniwala na magkakaroon din ng magandang pagbabago ang bansa. Sa kabila nito hangad naman ng mga supporters ni VP Leni na malinawan na sa naging resulta ng halalan at pangako naman ng mga ito na mananatili ang kanilang pagsuporta sa Vice Presidente hanggang sa matapos ang laban. Sa ngayon, Bombo Everly, ating pakinggan natin ang naging pahayag ni Chris Anrañas, ang Regional Chairperson ng Anak Bayan. Ang pangunahin nga namin dito ang Bitbit ay nire-reject ang mga resulta ng eleksyon. Nire-reject namin ito dahil nakita natin sa mga report mula sa mga poll watchers namin, sa Makabayan Coalition, tapos sa mga reports ng mga iba pang voters na matindi yung anomalya. At mukhang katakataka na ganoon yung naging resulta. At yan, Bombo Jane, ang parte ng naging pahayag ni Arañas ng Anak Bayan. Para sa The Vote 2022 updates. Yes, Bombo Gerald? Dahil may issue nga ng sinasabing irregularidad sa halalan, mayroon bang plano, may balak ba si Vice President Leni Robredo na maghain ng protesta rin na kagaya ng ginawa ni dating Senator Bongbong Marcos noong 2016 elections? Naghain siya ng protesta sa PET, Presidential Electoral Tribunal, o itong Supreme Court, Bombo Vladis? Sa ngayon, Bombo Gerald, walang walang ginawang paglilinaw dito ang Vice Presidente, pero yung kasiguraduhan sa kanyang mga supporters na magpapatuloy pa rin itong laban at pinagbibigyan din nga nito na mas may malaki pang laban ang bansa na kailangang harapin. And dito, Bombo Gerald, ang sa kanya na mga nagiging mensahe, lalong-lalo na sa kanyang mga supporters, yung mapayapa talaga or tanggapin na lang muna itong mga magiging resulta nga nitong halala na, Bombo Gerald. Oo, Bombo Vladis, may naibahagi ba ng Vice Presidente kung ano yung magiging plano niya pagbaba sa pwesto ngayong Hunyo, Bombo Vladis? Sa ngayon, Bombo Gerald, wala pang naisasabi dito ang Vice Presidente, pero ang binibigay nitong kasiguraduhan yung pagbibigay pa rin ng serbisyo, yung pagpapatuloy pa rin na pagbigay ng kanyang abot makakaya para naman makapag-serbisyo sa taong bayan hanggang sa matapos naman ang kanyang termino sa pagka-Vice Presidente, Bombo Gerald. Sa ngayon, nasaan ang Vice Presidente at ano yung kanilang susunod na hakbang dahil patapos na rin itong partial at unofficial count dito pa rin sa mga boto ngayon na pumapasok sa yung server ng Commission, COMELEC, Bombo Vladis? Sa ngayon, Bombo Gerald, patuloy yung ginagawang paghihintay dito sa magiging final result nitong botohan, at kasama nga yung kanyang mga anak ay nai-share din na yung mga litrato, kasama yung kanyang mga anak na masaya ito na nanunuluyan at nagpapahinga sa kasalukuyan doon sa kanilang tirahan sa barangay ng Karangkang sa bayan ng Magaraw, Camarines Sur, Bombo Gerald. So kailan babalik dito sa kanyang opisina sa Quezon City ang pangalawang Pangulo? Mayroon din ba siyang naibahagi dyan? At mayroon ba siyang dadaluhan din na mga event kagaya niyan dahil nagpasalamat nga siya dyan sa kanyang mga supporters sa Bombo Vladis? Bombo Gerald, matapos yung pagbibigay niya ng pagpapasalamat una doon sa kanyang mismong tahanan sa bayan ng Magaraw, ito nga yung kahapon lang yung biglaan din na pagpapalabas kasi mismong yung grupo na ng Solid Leni Bicol yung nag-organisa nitong misa pasasalamat. Kung kaya yung schedule naman ni Vice President Leni Robredo nakadepende doon sa mga naghahangad na imbitahin ito sa iba pang mga pagtitipon. Pero sa ngayon, Bombo Gerald, yung schedule ng pagbabalik ng Vice Presidente sa kanyang opisina ang hindi pa naman binabahagi sa publiko hanggang sa ngayon, Bombo Gerald. Okay, mag-ingat kayo dyan, Bombo Vladis. Maraming salamat.
Yasa para sa The Vote 2022 updates ng Bombo Radyo Philippines. Live mula dito sa lungsod ng Naga, ito si Bombo Vladis Canoy nag-uulata para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Nakatakda raw i-endorse naman ng Department of Health o DOH sa susunod na administrasyon ang pagpapatupad ng strategies ng Universal Healthcare Act o yung tinatawag na UHCA at ang pagtatayo ng Vaccine Institute of the Philippines at Centers for Disease Control, CDC po yan. Sa isang forum, sinabi ni Undersecretary Maria Rosario Vergere na nakahanda naman daw na itulak ng Department of Health ang proper approaches tungo sa new normal mula sa pandemic ngayon na nararanasan dahil pa rin sa COVID-19. Plano rin daw ng Department of Health na ihayag sa publiko na kailangan na nating mabuhay kasama itong virus. Kasunod dito, hihimukin din ng DOH ang bagong administrasyon na ipagpatuloy ang COVID-19 vaccination program at ang pagpapatupad pa rin ng minimum public health standards. Para sa DOH, magiging krusyal din umano ang gagampanan ng CDC sa hangarin ng bansa na makaalis na sa pandemic at siguruhin itong health care sa lahat. Ang Centers for Disease Control Bill ay ipinasanga sa Senado ng Kongreso na siyang magre-restructure sa healthcare system ng Pilipinas sa pamamagitan ng Senate Bill No. 2505 o ang Philippine Centers for Disease Control and Prevention Act ay ma-establish itong Centers for Health Statistics, Surveillance and Epidemiology, itong health evidence at reference laboratories sa ilalim ng Health Department. Noong Hulyo 2021, aprubahan din ang counterpart bill sa House of Representatives. Sa iba pang mga balita, ang Philippine National Police nanawagan sa mga talunang kandidato at kanilang mga supporters na manatiling mahinahon. Ang sitwasyon naman sa BARM kontrolado na matapos ang naiulat na kaguluhan sa Election Day. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Nananawagan si PNP OIC Chief Police Lieutenant General Vicente Danao sa mga talunang kandidato at sa kanilang mga supporters na maging mahinahon. Ang pahayag ay ginawa ng general sa gitna ng mga kilos protestang isinagawa ng ilang mga grupo na hindi nagustuhan ang naging resulta ng halalan. Ayon kay Danao, normal lang na may matalo sa eleksyon dahil hindi naman pwedeng manalo ang lahat. Kaya apela ni Danao sa mga natatalong kandidato na tanggapin ang desisyon ng mga mamamayan at huwag nang gatungan ang kanilang mga supporter na magprotesta. Gayunman, sinabi ni Danao na karapatan ng bawat mamamayan na magprotesta kaya hahayaan lang sila ng PNP. Basta hindi sila nakakasagabal sa ibang tao o nakakapinsala ng mga pribado o pampublikong ari-arian. Inatasan naman ni General Danao ang mga pulis na nangangalaga ng kapayapaan na ipatupad ang maximum tolerance sa mga nagsasagawang kilos protesta. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP OIC Chief Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. I would like to commend each and everyone, especially the PNP, the Armed Forces, the Coast Guard, the DepEd, and the COMELEC for a job well done. Sa atin po mga kababayan, kami po ay humihingi ng hinahon at pangunawa. No? Nandito na po yung resulta. And habang iniintay po natin yung formal proclamation, please bigyan po natin ng pagkakataon yung mga nanalong kandidato to prove their worth. Okay? Samantala, ang PNP ay nakapagtala ng 52 incident ng karahasan sa mismong araw ng halalan. Ayon kay Police Major General Jaire Fidel ng Directorate for Investigation and Detective Management, nakasama sa mga insidenteng naitala nila ang pamamaril, harassment, boat buying, paglabag sa gun ban at pananakit. 6 sa mga ito ang nasawi at 32 ang sugatan. Kanya namang sinabi na 4 sa mga krimen ay pasok sa definisyon ng election-related incident at ngayon ay itinuturi ng suspected case ng PNP. Kontrolado na naman ng AFP at PNP ang sitwasyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao matapos ang naitalang karahasan kahapon.
Ngayong araw, tinungo ni Deputy Directorate for Operation Chief Major General Val de Leon ang bayan ng Tubaran sa Lanao del Sur na isa sa mga lugar na idineklarang under COMELEC control. Dahil sa delay kahapon, nagsimula ang botohan hapon na. Sa kabilang dako, ayon naman kay AFP spokesperson Colonel Ramon Zagala, maayos na rin ang sitwasyon sa Maguindanao, Lanao del Sur at Basilan. Pakinggan natin ang pahayag ni AFP spokesperson Colonel Ramon Zagala. The timely response to any event, especially any violent event, we attribute that to the quick reaction of our combined efforts to include, of course, COMELEC and the teachers who are there to inform us. As you know, we're outside the polling precinct, so we attribute that to the cooperation of everyone, and because of that cooperation, we're able to prevent any atrocities. Colonel Zagala, sir, kamusta na ngayon sa may bahagi po ng Maguindanao? Since kahapon po marami pong mga insidente, sir. Kamusta na po yung sitwasyon ngayon doon? As for a report from our field units, we've stabilized the situation, and that things are still okay as of the moment. Of course, we will not let our guards down. We still are monitoring here at GHQ, and that our commanders in the field are also on top of the situation. Lahat part, Colonel Zagala, sir. Yung PNP, sir, hindi pa po sila hindi mananatili sa kanilang mga pwesto ngayon, yung mga deployed personnel. Sa panig po ba ng Armed Forces of the Philippines, sir, would you do the same, sir, na in place pa rin yung mga tropa natin until na matapos po yung bilangan at balik na po tayo sa normal? Colonel Zagala. Yes, we will remain together with the PNP. As long as we are needed and that the election process is not over, we will remain in the area, and we will be still supporting both the PNP and COMELEC. Para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM, ito po si Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa the #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Si Mayor Isko Moreno naman at Senator Manny Pacquiao binati si dating Senador Marcos sa matapos mag-concede ang mga ito. May detalye si Bombo Jovino Galang. Nadagdagan pa ang mga kandidato na tumatakbo sa iba't ibang national position na ang nag-concede sa kanilang mga social media page ay nag-post ang mga ito ng video na maluwag na pagtanggap ng pagkatalo sa katatapos ng May 9, 2022 national and local election. Isa sa mga nag-concede kay dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay si Manila City Mayor Isko Moreno na kapwa tumakbo sa pagkapangulo. Sinabi ni Moreno na meron nang napili ang taong bayan kaya binati nito si Marcos dahil sa pangunguna at patuloy na nangunguna sa nagpapatuloy na bilangan. Nanawagan rin ito sa mga supporters na suportahan na lamang ang nanalong kandidato. Mga kababayan, na kinikinita na natin, malapit na rin naman yan maging opisyal, no, na meron na pong pinili ang taong bayan, ang bawat Pilipino. Sa kasalukuyan po ay nais kong batiin si dating Senador Ferdinand Marcos sa kanyang pangunguna at patuloy na pangunguna, and I hope it can be official soon at matapos na at mapapanatag na ang lahat. Binabati ko ang pamilya ni dating Senador Ferdinand Marcos sa pagpili sa kanya ng higit na nakararami sa ating mga kababayan na maging hahalinhin bilang Pangulo ng bansa. Congratulations po sa inyo. Sa atin namang mga kababayan, no, ito naman ay aking panawagan. Uulitin ko po, hindi po magtatagumpay ang susunod na administrasyon pagpatuloy po ang ating hinagpis, kalungkutan, o maaaring baka meron pa tayong sama ng loob. Mga kababayan, sa aking mga supporters, ito'y panawagan ko sa aking mga supporters, panawagan ko rin sa mga bumoto sa akin, at mga kababayan natin
Kailangan natin magkaisa, tulungan ang bagong pinili ng ating mga kababayan. Opo, kailangan natin magtagumpay pare-pareho. Hindi po magtatagumpay si President-elect Ferdinand Marcos Jr. at si Vice President-elect Sara Duterte at 10 na mga senador na napili at mga kongresista o halal ng bayan kung tayo mga mamamayan ay hindi makikisa. Formal din na nag-concede si Senator Manny Pacquiao kay Marcos kung saan sinabi nito na bilang isang atleta ay handa siyang tumanggap ng pagkatalo. Kahit na nataloan niya ay hindi siya titigil sa pagtulong sa mga mahihirap. Huwag po kayong mawala ng pag-asa dahil hindi po tayo pababayaan ng ating Panginoon. Sa aking pamilya, lalo na sa aking asawa na si Jinky, na naging kasama ko sa buong kampanya, salamat sa pag-uunawa at suporta at sa pagmamahal. Mahal na mahal ko kayong lahat. Sa ating susunod na Pangulong Bongbong Marcos, ako ay nanalangin para sa tagumpay ng iyong administrasyon na maraming mga mahihirap ang maiangat ang buhay at matulungan. Sa ngayon ay gagamitin ko ang pagkakataon upang magpahinga at mabigyan ng mas mahabang oras ang aking pamilya. I will definitely continue my mission to help our people through the Manny Pacquiao Foundation. Hindi ko tatalikuran ang pagsiservisyo para sa bayan at para sa mga kasama kong mahihirap. Bukod kina Pacquiao at Moreno ay naglabas din ng kanyang pag-concede sa kapwa presidential sina Faisal Mangundato at Calyodi de Guzman. Maluwag din anya nilang tinanggap ang nasabing pagkatalo at kanilang binati ang nanguna sa bilanganan na si Marcos. Nauna rito ay nag-concede na rin si Senator Panfilo Lacson kay Marcos. Pinasalamatan din ni na Senator Richard Gordon at Senator Laila de Lima ang mga supporters dahil sa lumalayo na ang kanilang posisyon sa nagpapatuloy na bilangan ng boto. Binati ni Gordon ang mga magwawagi at hanggang nito ang kanilang tagumpay. Naglabas din ng sulat si Senator de Lima mula sa PNP Custodial Center at sinabing hindi ito nagsisisi sa paglilingkod sa bansa. Ganon din ang muling pagtakbo kahit ito ay nakapiit na. Sa pinakuling bilang kasi ay nasa pang-22 si Gordon habang pang-23 naman ang posisyon ni De Lima. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Si Pangulong Rodrigo Duterte mayroon daw kaagad panawagan sa susunod na administrasyon at nasa Malacanang, si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, ito nga at habang malalapit na yung matapos itong quick count na itong partial and unofficial ng PPCRB kay BP at ang Bombo Radio ay meron ng pahayag itong si Pangulong Duterte kaugnay sa susunod na Pangulo ng Bansa. At kaugnay nga niyan, ito, mahalaga na matiyak ng susunod na Pangulo ng Bansa ang suporta nito kapwa sa mga sundalo at membro ng Philippine National Police. Sinabi ni Pangulong Duterte, takot sa human rights ang pulis at militar. Pero kung mabibigyan ng garantiya ang mga ito ng Presidente ay magawa ng mga ito ng maayos ang kanilang mandato. Ayon kay Pangulong Duterte, ang kailangan lamang ay back up sa mga agawad ng PNP at AFP lalo na at nakasuhan ng mga ito in performance of duty. Kapag naramdaman niya ng militar at pulis na nakasuporta ang bagong Pangulo ng Pilipinas sa kanila, kahit mamatay ang mga ito ay tutupad ng kanilang tungkulin at gawin ang kanilang mandato. Yan yung naging pahayag ng Pangulo Bombo Gerald at inaasahan natin dahil merong imbitasyon si Pangulong Duterte sa manalong bagong Pangulo ng Republika ng Pilipinas na siya ay maka one-on-one para mailatag yung sitwasyon ng bansa, partikular yung kanyang kampanya laban sa kriminalidad at sa yung New People's Army at illegal na droga. Mamayang gabi pala, Imbes na yung nung Lunes sana, Bombo Gerald hindi natuloy.
Pero ngayong gabi, abangan natin yung Talk to the People o yung public address ni Pangulong Duterte. At ito ay pwede na meron siyang mga mababanggita kaugnay sa katapos lamang na eleksyon at yung kanyang magiging tagubilin sa magiging bagong presidente ng bansa. Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Yan, so live mula dito sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Pagkatapos nga po ng halalan, syempre nagkalat po dyan yung mga election paraphernalias at mayroong pahayag dito itong Eco Waste Coalition. Nasa linya si Bombo Marlene Padjernos. Nagpahayag ngayon ng pagkadismaya ang isang environmental watchdog sa napipintong pagkatapos ng panahon ng halalan. Ito ay matapos na tumambad ang tambak na basurang mga election paraphernalia tulad ng sample ballots, campaign posters at iba pa na pangunahing ginagamit noong panahon ng kampanya at eleksyon. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ni Eco Waste Coalition National Coordinator Eileen Lucero na ang ganitong sitwasyon ay pare-parehas na nangyayari sa iba't ibang mga polling precinct sa buong bansa. Nagmistulang banderita sa piyesta kasi anya ang paligid nang dahil sa mga nagkasabit na election paraphernalia at naglipa ng mga sample ballot sa kalsada. Ayon kay Lucero, maituturing na paglabag sa batas ang naturang mga gawain. Sa kabila kasi ng mga naging paalalan ng koalisyon sa COMELEC at Taong Bayan na huwag nang hikayatin pa ang paggamit ng mga sample ballots, ay marami pa ring mga individual ang namamahagi nito maging sa mismong araw ng eleksyon na talaga namang ipinagbabawal ng komisyon. Ang Eco Waste Coalition ay nalulungkot sa aming nakita dahil pare-parehas yung mga sitwasyon sa iba't ibang polling precinct. Sa labas pa lamang ay marami ng mga nagsisabit at malapiesta talaga ng mga election paraphernalias. Pagdating po, pag tumingin ka pa sa ibaba ay puro pa sample ballot na naglipa na. So talagang yung lahat ng littering, talaga akala mo merong field day dahil punong-puno ang makikita natin. Tatlong kanto bago ang precinct ay marami nang nagkalat na ito ay isang violation sa RA 9003 natin na sinasabi talaga ang littering ay isang violative act at nalulungkot kami dahil bago pa man magkaroon ng campaign season, maging dong araw ng eleksyon, ay nanawagan ng Eco Waste Coalition sa mga kandidato at maging sa COMELEC na huwag nang hikayatin at huwag nang i-practice yung sample ballot. Kasi ito naman ay nasasaado sa inisyo nila na COMELEC resolution. At itong mga gantong aktibidades, yung pamimigay ng sample ballot sa araw ng election, ay isang political at partisan activities. Hindi pa natin sabihin na ang kadalasan na pinibig nag-aalok nito yung mga bata. So talagang sabi nga exploited na talaga yung ganito mga sitwasyon. On top of that ay marami pang kalat na kakalat doon sa ating kapaligiran. Bukod doon sa mga kalat ay syempre pagdating ng alauna ng tanghali ay nagkalat naman at dumagdag pa doon sa mga sample ballot yung mga single-use plastics. Ang daming styrofoam, ang daming plastic cups, ang daming mga PET bottles na hindi naman din lang sinisinop at talaga nandoon lang at daladagdag sa kalat. Kaya tingin ng Eco Waste Coalition dito, ito ay napaka-irresponsable. Maraming kandidato nagsasabi na ang kanilang plataforma ay on the environment. Pero sa araw na eleksyon ay nakita natin na kulang pala dahil kulang sa gawa at puro lamang salita. Para sa Eco Waste Coalition, ang ganitong mga gawain ay napaka-irresponsable hindi lamang sa panig ng mga taga-suporta ng isang kandidato na siyang namamahagi ng nasabing mga paraphernalia dahil lahat-anya ng sektor mula sa mga kandidato hanggang sa mga botante ay may pananagutan dito.
Actually, ang tingin ko dito, lahat no? So, lahat ay contributory. Siyempre, yung kandidato, pwede niya sabihan yung kanyang mga supporters at yung kanyang mga kukuning watchers at lahat ng kanyang mga poll workers, no? Pwede niya sabihan yon na ito yung kanyang number one, o kaya naman ito yung kanyang pagtingin sa araw na eleksyon na huwag na tayong magkalat, yung ganon. At sa mga publiko naman ay syempre dapat at mas maigi kung meron sana silang dalang kodiko nila, no? Maaaring meron nga silang dalang kodiko, pero yung mga iba naman na namimili ng sample ballots ay pinipilit sa kanila. So, ending ay tinatapon lang din nila kung saan, no? So, hindi rin, ano siya, both responsibility ng lahat ng sector, no? Samantala, una rito ay nagbabala at nanawagan na rin si COMELEC Commissioner Ray Bulay sa lahat ng mga kumakandidato na tulungan ng local government units at Metropolitan Manila Development Authority na magligpit ng lahat ng kalat na naiwanan sa nagdaan na eleksyon. Yung tungkol sa present, ang hihilingin ko na lang po kung talagang mga lingkod bayan, yung lahat ng kumandidato mula sa Pangulo hanggang sa konsehal, ay pagkatapos po ng araw na ito ay tulungan po natin ang LGU natin, ang MMDA natin na magligpit ng lahat ng kalat na nakikita natin. Kung nalimutan man ho namin yan na magpasa ng batas o commission resolution, maghahabol po kami at meron naman ho kaming continuing quorum. Para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM, ito po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Samantala, abangan mamaya yung mas marami pang mga balita. Samantala muna. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big Sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, sobrang close fight daw itong labanan ng pagka-vice-alkalde doon sa Guimaras. Ilan kaya yung lamang-lamang dito nga sa sinasabing makapigil hiningaraw matapos yung nanalo itong incumbent na Vice Mayor. At ma-report ang Bombo Radio Iloilo. Naging makapigil hininga ang eleksyon sa pagitan ng dalawang kandidato sa pagka-vice-alkalde sa bayan ng San Lorenzo sa lalawigan ng Guimaras. Ito'y matapos nanalo ang incumbent na Vice Mayor laban sa kanyang katunggali sa 2 boto lang na kalamangan. Si incumbent Vice Mayor June Cordero ay nare-elect sa boto na 6,935. Nakakuha naman ng boto na 6,933 ang kanyang kalaban na si Wilmy Dinila. Sa panayam ng Bombo Radio kay Cordero, sinabi nito na malaki ang kanyang pasasalamat dahil halos himatayin ito habang hinihintay na matapos ang counting at nanalo sa pamamagitan lang ng 2 boto. Pahayag nito patunay lamang ito kung gaano kahalaga ang pagboto sa araw ng eleksyon. Tiningyak naman ng vice-alkalde na ipagpapatuloy nito ang mga programa na kanya nang nasimulan. Yung nangyari kasi close fight ang aming resulta sa eleksyon. Pinasalamatan ko yung mga nagasuporta sa amin at saka kailangan namin yung mga programa at proyekto ng bayan ng San Lorenzo. Si Vice Mayor June Cordero. Para sa The Vote election coverage ng Bombo Radio at Star FM, ito si Bumbo Ayan Gahete, nag-uulat para sa #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Samantala, 2 taong gulang na batang babae naman patay sa pananakit ng amain doon sa La Union. May detalyang Bombo Radio La Union.
Namatay ang 2 taong gulang na batang babae sa barangay Buyutan, Bawang Luonyon dahil sa umano'y pananakit ng kanyang amain. Ang biktima ay nakilalang si Macy Cassandra Jade Rivera habang ang suspect ay stepfather nito na nakilalang si Darwin Cortez, 21 taong gulang, walang trabaho at residente sa nasabing lugar. Nangyari ang insidente noong Mayo 4 ng kasalukuyang taon at wala umano ang nanay nang mangyari ang pananakit dahil sa nagtatrabaho ito. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Lonyan kay Police Major Renato Gacad, Deputy Chief of Police ng Bawang Police Station, sinabi nito na inamin ng suspect sa investigador na sinaktan niya ang bata sa pamamagitan ng pagsuntok sa tiyan nito ng 5 beses matapos mairita sa pag-iyak ng biktima habang natutulog ang suspect. Nang makitang nahihirapan na ang bata na huminga, dinala ito sa Rural Health Unit ng Bawang hanggang sa nilipat sa Nagilian District Hospital, ngunit idineklara ng doktor na dead on arrival na ito. Sumuko umano ang suspect noong Mayo 6 matapos magsumbong ang mga kapitbahay at hiniling sa mga otoridad na aksyonan ang ginagawang pagmamaltrato ng suspect sa bata. Ngunit nakalaya din matapos na hindi pumasok sa inquest proceeding ang pagpila ng kasong murder kundi naging regular filing na lamang ito. Narito ang panayam kay Police Major Renato Gacad. So, itong mga kapitbahay kasi may mga previous na alam pala na pananakit. Kaya sila na mismo ang pumunta dahil nga sa parang walang action na planong gagawin yung nanay. So, sila na mismo ang nag-report sa ating kapulisan na mayroong namatay. So kung maaari magkakandak ng alamin kung ano ba talaga ang kinamatay ng bata. Actually, hindi nila nakikita pero yung bata daw mismo ang nagsasabi. Na, kasi minsan daw may parang black eye yata. Tinanong kung na paano, sinabi daw na sinuntok ng tatay niya. Samantala, formal nang nagsampa ng reklamo ang biological parents ng bata at hiling din or naiiyak sa sinabi ng biological father ng biktima na mahal niya ang anak at hindi niya matanggap ang pagkamatay nito. Sa ngayon, hinihintay na lang ang resulta ng otopsiya ng bata at nakatakdang ilibing ngayong araw. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Marcos Wakabasan nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent #1 radio station sa La Union. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 52 pesos 48 centavos, ang Singaporean dollar ay katumbas ng 37 pesos at 74 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos at 68 centavos, ang Euro 55 pesos at 41 centavos, habang ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos at 99 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala po, dahil sa kinaharap ng buong mundo itong COVID-19 pandemic, samahan niyo kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection.
O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasabang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 4 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa palatunturan Bombohanay Big Time. Adlaw sa Miyerkules sa petsa 11 sa bulan sa Mayo sa mga tiga 2022. Ikaduhang adlaw sa Miyerkules sa kalimang bulan sa mga year 2022. At pagka-welcome sa ating mga suking mga tagbalmati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa paratuntunan Bombohanay Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erden Bayonita. Upda na kita hasta alas 9:30 ang atak na sabong aga. Sugdulong sa inyo sa dalag kong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ang pong sila sa mga balita sa batag sa inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita nga ito na suning pagkatutukan na diri sa aton nga paratuntunan sa mga balita lokal. Pila ka mga alkalde naton or kon mga mayor-elect ang nakasumpa na kahapon or nakaproklamara na kahapon na banwa sa Commission on Elections kasunod sa ning pinilian nga ginapatigayon sa Lunes. Siyempre, ila sa nga pagpasalamat kag pagpasalig nga padayonon kag ang ilang mga plano para sila sinitag sa mga syudad. Maginakaupo dato na karon na si Silaya City Mayor-elect Judith Gallego pagkatapos ginalutos niya si incumbent Mayor Mark Golas. Ang bansa dari less than 3,000 na gid lamang ang bansa ni Judith Gallego sa kaya Mark Golas. And at the same time, madara sa maya syudad sa Cadiz, na-re-elect banawa si Mayor Bading Escalante pagkatapos nga nagdaog bato ka sa kaya Maui Garganera sa aban sa dari banawa nga malapit 50,000. I-check ka na karon na kay mga nakaupo dato ni nga duwa ka mga alkalde, Mayor Judith Gallego kag sa mga Mayor Bading Escalante. Ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting aminadong peaceful kag matawhay lang gid ang pagbatigayon nato sa piniliay diri sa bahin sa Negros Occidental.
Although padayon pa man isubong ang encoding sa PPCRV dito sa may Metro Manila sa resulta gid sa eleksyon. Pati check at nakaroon na sa report with Bombo Franz Andrew Vargas. Mga kapulisan nga gina-deploy sa mga polling centers, iba na pang mga ginapatikayonan, ilabi na sa mga canvassing area dahil sa ato sa Maya Negros Occidental ang wala pa nakabalik sa ilagid yang original station. So, generally peaceful man Banwa ang assessment sa Negros Occidental Police Provincial Office. I-check at nakaroon sa report with Bombo Carla May Defensor. Sa national naman, may pila na kita ka mga koturan ng mga nagpatigayon sa hublag protesta. Ilabi na dito sa bahin sa Metro Manila. Ang panawagan na diri sa mga kandidato nga tawhayon na talang, relax lang kahit sila gani nag-concede man dayon, ginbato naman nila gilayon ang ining resulta sang eleksyon. Panginakapo data na karon na paano ba ang convener sang isa sa mga election watchdogs ang kontradaya siya Professor Danilo Arawa. Sa mga balita national, Comelec nagapanawagan sa mga nagabatigayon sa hublag protesta mag-file sa nagakaigo nga kaso kung sila ang mayara sang mga claim nga maya cheating nga natabo. Ang Comelec kadri nagpanindugan man ang mga glitches o mga guba nagligad sa mga vote counting machine hindi man significant. Si Senator Manny Pacquiao nag-concede naman na kagabi kasunod sining resulta sa presidential race. Sila nga bilang atleta, ako ang nakahandagid nga magbaton sa kalutusan. Bumana diri sa kaya Manila Mayor Isko Moreno, sila nga tatagan nato na sa tsansa ang bag-o nga liderato. Kag nag-congratulate kaya former Senator Bongbong Marcos. Si Vice President Leni Robredo kagabi ato siya nagatambong sa misa sa maya syudad sa Naga kag nag-remind sa mga Pilipino nga batunon ang resulta sa eleksyon. Although ini reminder man para sa mga Pilipino sunod sa iya nga mayara pagid sang mas dako nga away sa masunod nga mga tinion. Sa iba na pang mga balita national, parayo na disubong ang canvassing sa Kongreso sa resulta sa eleksyon. Siling ni Senate President Tito Soto, gidalauman sa Congress ang madasig lang nga pagproklamar sa mga nagdalaog, ilabi na sa vice presidential kag presidential race. Subong mga nagatuluhawa na naman hamaning issue regarding sa 47% ratio sa ining boto nanday former Senator Bongbong Marcos kagasong man Vice President Leni Robredo. But siling sang Comelec, sang Okta, sang NAMFREL kag sang PPCRV wala sang issue dire. Nagpasalig ka naman nagkaroon ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Ginatingwaan nilang accurate agad ang ining manual nga pag-encode sa election returns. Kay why man sila nagadali, this is not about speed sa PPCRV. Sige, iban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minuto sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Nagpanawagan ang Commission on Election sa mga nagapatigayon sa hublag protesta sa tubang sang opisina sang Comelec nga mag-file na lang sang formal complaint kung ang ilang alegasyon mayara sang dinayay o kung mayara sang cheating nga natabo. Ini matapos sa kahapon sang aga, may pila ka mga grupo sa mga youth kag nagikan man sa may labor sector nagatipon sa tubang sang main office sang Commission on Elections sa may Intramuros sa Manila. Kag sila ang nagpatigayon sang protesta. Nagsininggita na dito pila sini ka mga estudyante at the same time mayara sang ining
pinugong man sa mga kapolisan. Kung makita ninyo sa video nga ginapakita nato na subong ang ining mga nagapatigayon sa hublag protesta, kundi din sila mga naghalalin nga mga sektor. Iba na din syempre mga mabakas, mga iskolar ng bayan. Ang University of the Philippines System ngayon nagapanawagan na mag-walk out na sa klase. Kaya mag-walk out, kaya ikaw gaya perde yan, o? Although, tingin na respeto na naton, ilaman niya nga kabahin sa freedom of expression kung ikaw daya ang patigayon o kung magupod na rin sa sini mga hublag protesta. Kadakip sa mga grupo nga nag-participate kahapon sa sining rally, ang nagikan sa Kabataan, Karapatan, Bayan, Bayan ang Kilosang Mayo 1 kag ang Kontradaya. Ang ining grupo, sila ang nagapanindugan nga pamatok sila sining looming victory ni Anaya Senador Bongbong Marcos sa presidential race. Ang bata sa nagtaliwan nga diktador Ferdinand Marcos Sr. ang mayara na subong sa sobra sa 30 milyones ka boto. Tama kalayo kani kumparar nadto na diri sa kay Vice President Leni Robredo nga mayara sang sobra sa 14 million base sa partial and unofficial result. Ang ning grupo, ang iba na diri may mga placard, may mga may mga nagtinguha pa to nga magasulod sa opisina sa COMELEC. Timayo lang managani because alerto katama ang mga kapolisan nagpwesto nga dan dito sa sulod sa COMELEC office. And mga nagtinguha na nga magasulod sa may pertahan sa opisina, ginapungga na nila. Siling sang COMELEC, file lang kamoya sang nagakaigo yung reklamo. Kaya bisa na pagani nga mayara dra sang mga alegasyon na subong nga mayara sang 47% ratio sa tunga wala sang boto na daya presidential candidates former Senator Bongbong Marcos kaga sa mga Vice President Leni Robredo. Tidawala man niya sang mga discrepancy nga nakita ang ining mga nagabantay ilabi na sa bahin sang NAMFREL. And then ang mga nagapatigayon na sang manual encoding nga nagid sa bahin na Banwa sang Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Kaya tingiba na diri nagkuan man niya nagapamato kabe o kon may mga claims iniya claims pa man lang nga mayara sang dinayaay nga natabo. That is why nga perte nga consistent diri ang abanse bala ni former Senator Bongbong Marcos kung ikumpara sa kaya Vice President Leni Robredo. Medyo nadugangan pag ini kahapon kay man ang kampo naman ni Atty. Larry Gadon. Kilala niyo sa Atty. Larry Gadon? Hindi bala nagambal bala nga hindi ka mo Indian Mango bala. Wala pero may ngayaya nga ginapanindugan nila binadre sa mga rally. Sila niya tingin tanyagan ako niya gani nagligad. Mayara sa nagpalapit sa akon sang why pa to ang campaign period nga mabayad lang ko sang 200 milyones pesos kay madaog ako dayon. Ay katinunto ini. Mayara sang nagtanyag kuno. Isa alegasyon niya natin ni Larry Gadon nga official from Smartmatic matag lang siya sang 200 milyones pesos mayara ka na sang winning spot. For example, sa tanan kamo dira nga mga nagapadalagan sa bagang senador, sigurado nga makasulod ka ginaya dira sa 12. Basta mabayad ka lang nga 12 million pesos. Yara sa piyakalinya ang convener sa Kontradaya, Professor Danilo Araw. Sir, live po tayo sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Umaga sa iyo, Erlin, at sa lahat ng mga tagapanood, tagapakinig ng Bombo Radio Bacolod. Good morning po. Una po sa lahat. So ano po yung assessment ninyo dito sa nagdaang election? Matindi po yung dayaan at iba pang irregularidad noong halalan. Na-monitor din namin yung nangyayari dyan sa area po ninyo at malinaw yung mahabang linya dahil sa mga depektibong vote counting machine at pati na rin yung iba't iba pang aberya tulad ng vote buying na isang manifestasyon ng pandaraya
pati na rin po yung red tagging. So, nangyayari din po yan. At saka yung peking balita na na-disqualify na raw yung ganito o ganyang senador na senatorial candidate o party list group. So, yung mga ganong klaseng pandaraya talaga at irregularidad, common na talaga siya sa mga nakaraang halalan. Pero masasabi natin, ito yung pinakamalala in terms of magnitude. Kasi yung breakdown ng vote counting machine, kabubukas pa lang ng voting precincts, umaga pa lang, ang dami ng aberya. In fact, kahit sa mismong datos ng COMELEC, at least 10 na VCM ang pinalitan. Umaga pa lang po yun. So, ganun kalala yung ating sitwasyon. So yun po yung reason ninyo, sir, kung bakit po kayo sumama kahapon doon sa mga nag-rally sa harap ng COMELEC? Tama po yun, kasi kailangan irehistro sa COMELEC at maging sa publiko na hindi natin dapat hayaan ito. Alam naman natin na ongoing pa rin yung bilangan, malinaw kung sino yung magiging Pangulo, Pangalawang Pangulo, pati na rin yung mga senador. Siguro sa party list group, magkakaalaman pagka may formal ng proklamasyon na yung National Board of Canvassers. At any rate, yung resultang yan, yung credibilidad niyan would be questionable kasi nga matindi yung nangyaring dayaan at saka yung iba't ibang mga irregularidad, yung aberya. At saka di ba nakakadurog din sa puso na yung ilang mga botante natin, umaga pa lang, pumila na alas 6 ng umaga sa pagbubukas ng presinto, umabot na yung alas 7 ng gabi, hindi pa nakakaboto. Alam po ninyo, nangyari po talaga yan. Hindi ko alam dyan sa Bacolod, pero dito po sa Quezon City, may mga ganong kaso po. In fact, yung inassist ng aming mga volunteer, may kaso na alas 12 na, hating gabi na po, hindi pa rin nakakaboto. So, ganun katindi yung problema po natin. Hindi, marami pa po yung mga hindi nakaboto pero transmitted na yung results. Ganun po ba yung ibig ninyong sabihin? Tama po yun. Kumbaga, siyempre dun sa mga natapos na mga polling precinct, understandable na dapat i-transmit mo talaga. Kasi under election rules, within 1 hour ng closing ng polling precinct, dapat na-transmit mo na. Tama naman yun. Wala namang problema sa agaran at mabilisang transmission. Kaya lang, alam mo, Erlyn, ang isang susing issue rito na dapat investigahan ng COMELEC, ang transmission dapat sabay-sabay yan. Pero may mga balita na nauuna yung media server kumpara sa municipal server at COMELEC server. Hindi natin sinasabi na hindi dapat mauna yung media, pero dapat sabay-sabay yan. Para kang nag-text message o nag-group chat, di ba? Pag sinend mo yung group chat mo o yung group message mo, sabay-sabay na nakukuha dapat ng recipient. Yun yung prinsipyo po talaga ng electronic transmission na yun dapat ang nangyari. Pero mas nauna po yung media server, yun yung pasok ka doon sa media server. Kasi sir, kung tingnan po natin, i-compare natin doon sa mga nakaraang eleksyon, ito po yung fastest, hindi po ba? Exactly. Actually, maganda sana, don't get me wrong early na, maganda sana yung mabilis. Para efficient talaga. Wala namang debate sa mabilis. Kaya lang, hindi yan usapin ng bilis, kundi dapat kasama rin yung simultaneous transmission. Bakit mahalaga ito? Kasi baka isipin na ito nagiging mechanism for mind conditioning. Tapos parang nagagamit yung media para maging instrument of conditioning habang inuuna to, tapos parang sa kanilang natatransmit yung iba pa. Kumbaga technical lang ito na issue kaya lang dapat maipaliwanag pa rin. Kasi ako hindi ko maubos maisip, may kinalaman ba ito dun sa source code? May command line ba roon na nagsasabi na upon transmission, halimbawa dun sa transmission source code, na unahin mo na yung media kaysa yung municipal server or yung COMELEC server o yung main server na tinatawag. Ganun ba talaga? If that was the case, bakit? Kasi sa totoo lang, wala namang problema dapat simultaneous yung transmission. That's all there is to it po. Oo. Kasi sir, doon sa 2010, 2016, 2019, magkasabay sila. Yun po yung na-notice ninyo. Opo, tama po yun. Sabay-sabay. Kaya although dapat pala i-discuss din natin briefly, merong 7-hour glitch, di ba?
doon sa transmission papunta sa PPCRB server. Kaya nga doon Opo. napansin na na merong irregularidad kasi dapat sabay-sabay pero nauuna yung ibang mga server tapos apparently nagkaroon ng glitch Okay. doon sa PPCRB server. So ngayon, wala namang glitch na napabalita. Sa pagkakaalam ko, may mga brownout na nangyari sa ilang bahagi ng bansa pero hindi during transmission, during the voting process yon. So hindi naman factor yung power supply. Okay. So yun yung Kaya nga maraming questions. Early na ang bottom line dito, ang daming questions. So kailangan sana maipaliwanag po ito ng Commission on Elections. Marami po tayo sa mga kababayan yung talaga mga techie or yung expert doon sa computer at kung sa mga ano-ano dyan, sa information technology. Meron po silang mga observations na parang consistent yung abanse ni Bongbong Marcos doon sa kay Vice President Leni Robredo. Are you taking this into consideration doon po sa mga isusulong ninyo sa kontradaya? Opo, gabi pa lang ng May 9 sa pagkakaalala ko, kung yung tinutukoy mo yung parang 47% na parang constant sa mga election returns, yun po ba yun yung tinutukoy nyo? Opo, yun. Ayun, okay. So yun naman, may dalawang schools of thought po dyan na pwedeng i-consider. Una, pwede mong sabihin may irregularidad, predetermined o pre-programmed na yung resulta ng halalan. Kaya constant yung parang 47% na accounting ng boto. Linawin natin, merong prinsipyo sa matematika na law of large numbers. So minsan pagka big data yan na pumapasok initially, normal yung discrepancy. Na makikita na constant, pero dapat nagbago na siya after some time. So may ganung school of thought din. Isa ba yan sa mga kino-consider? Alam mo, Erlene, medyo mahirap mag-draw ng conclusions kasi ang fundamental na issue rito, hindi naging transparent talaga yung source code review. Hindi natin alam kung ano yung nakasulat sa source code to reflect that kind of a situation. Opo. So, yun yung isang fundamental na problema sa pagsusuri sa mga ganong klaseng datos po. Kaso lang sir, dapat talaga po ba itong bigyang atensyon ng COMELEC? Lalong-lalo na kahapon, yung kampo mismo ni Larry Gadon, Atty. Larry Gadon, na kabilang doon sa senatorial slate ni Senator Bongbong Marcos, former Senator Bongbong Marcos, ay umamin na meron pong official ng Smartmatic na lumapit po sa kanila at nag-offer ng winning spot kapalit ng 200 million pesos. Hindi ko matandaan kung 20 million ba yon o 200 million, pero tama ka. 200. 200 ba? Opo. Sige, anyway, yung ganong klaseng halaga, syempre malaking pera yon, interesting yon, yung sinabi ni senatorial candidate Gadon. Siguro ang hamon na lang sa kanya, dapat merong detalye. Kailan nangyari to, anong oras, saan nangyari yung offer na yan, tapos higit sa lahat, sino yung taga Smartmatic na nag-o-offer nito. Pwede naman niyang ilahad ito sa media kasi mahirap yung mga blind item para tayong nasa showbiz na nagbibigay ng ilang mga pahiwatig. So sana complete. Kasi maingay naman itong si Atty. Larry Gadon, niya na po, grab niya na po yung opportunity para mag-ingay. At siya talaga yung dapat magsasalita. Kasi alam mo, Erlene, ang pinaka-ideal na sitwasyon, mag-file ng kaso kasi that's bribery, di ba? At saka seryosong aligasyon yan. Kumbaga sa wikang Ingles, yan yung tinatawag nating smoking gun, di ba? Sa usapin ng election fraud. Maganda na malaman natin yung detalye. Huwag sanang puro blind item lang. So pinaka-ideal, mag-file ng kaso si senatorial candidate Gadon kasi siya yung party in interest, siya yung direct witness. Or kung ayaw niyang mag-file ng kaso, at least sa media, isiwalat niya yung buong detalye. So kahit kami sa kontradaya, interesado dun sa gusto niyang sabihin, pero kailangan natin ng detalye. Hindi po pwede yung parang puro blind item lang tayo. Okay. Nagsagawa po kayo kahapon, sir, ng protests. Meron pa po ba ngayong araw? Sa ngayong araw, pinag-uusapan pa, pati na sa mga susunod rin.
Pero ang i-assure natin sa publiko, yung nangyari kahapon sa COMELEC office at saka sa sa Liwasang Bonifacio, malapit lang yun sa Intramuros po, tuloy-tuloy po yan. Isusustain natin yan hanggang sa hindi pa nare-resolba yung mga pangunahing usapin sa dayaan at ilan pang aberya sa ating pong halalan. Sa kasalukuyan, yung mga kaibigan po natin sa Southern Tagalog ay naka-camp out po sa Liwasang Bonifacio. Dumating din sila kahapon pala. So umaga namin isinagawa yung protest action ng mga Manila-based na mga kasama namin dito. Tapos yung mga Southern Tagalog nagpunta naman bandang hapon. Tumungo sila sa COMELEC, and then after that, pumunta rin sila sa Liwasang Bonifacio. So, tuloy-tuloy yung camp out ng mga taga-Southern Tagalog nating mga kaibigan. Tapos, from what I understand, sa iba't ibang bahagi ng rehiyon natin, sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, ongoing din yung protest action. Sa Bicol, sa Negros Oriental, meron din po. Sorry po? Negros Oriental, kahapon. Dami yung mga farmers na lumabas. Tama po yun. Thank you po for sharing. So yun, marami sa Cebu, sa Bicol, yan din. So merong simultaneous talaga ng mga protesta. So nako-coordinate naman itong mga to, at sana sa malapit na hinaharap magkaroon ng coordinated na protest action sa ilang mga piling venue. Para bigyan kayo ng idea, syempre saan ba ginagawa yung canvassing? Sa kasalukuyan, di ba sa PICC, sa may CCP complex po yan. Tapos saan ba mangyayari yung canvassing at yung formal proclamation ng susunod na presidente ng ating republika? Ito po ay mangyayari naman sa batasan o sa grounds ng House of Representatives. So more or less, may ideya na po tayo kung saan posible na gagawin yung ilang mga kilos protesta o mga aktibidad. Pero you can be assured, ongoing po yung coordination tungkol dito. Ano po yung inaasahan ninyo dito, sir? Mula sa part ng COMELEC, bakit po kayo nagpo-protesta? Nagpo-protesta tayo para makinig sila sa hinaing ng sambayanan at para finally naman, tapos na lahat yung halalan, maging accountable and transparent naman sila sa election. Particular yung preparasyon at yung mismong kondukta ng halalan. At saka ito, ang purpose naman ng mga kilos protesta at saka iba pang mga aktibidad is to raise public awareness. Kumbaga parang ang tanong naman dito, do we take things sitting down or do we stand up and assert our rights? We would rather do the former instead of the latter. Ibig sabihin, yung ating paninindigan dapat ginagawa natin. Kasi hindi lang ito simpleng halalan. Demokrasya po ng ating bayan ang nakasalalay dito. Kaya ito po, kailangan nating tuloy-tuloy na ipaglaban. Ano po sa paniniwala ninyo, saan yung dayaan, Professor? Doon lang sa presidential at vice presidential race or kahit po locally? Kasi yung mga local na mga incumbent officials din po namin dito sa Bacolod ay naniniwala na parang may parang napaka-misteryoso ng resulta ng eleksyon. Kasi parang isa lang yata na barangay na nanalo doon yung aming incumbent mayor. Na hindi naman po yun nangyayari sa mga nakaraang elections. Oo nga po maganda yung tanong po ninyo. Alam mo kasi, halimbawa, pag-usapan lang natin briefly yung vote buying. Ang vote buying naman cuts across national and local concerns Pero usually, ang namimigay ng pera, yung mga nasa local, di ba? Yung mga barangay o yung mga opisyal ng local government o yung mga taga-suporta nila. Pero ang dala-dala rin nila kasi yung mga kandidato rin sa pambansang antas. So kumbaga apektado rin sila ng vote buying. So yung pandaraya, nangyayari yan at all levels, presidential, vice presidential, senatorial, kahit party list at maging sa local levels po. Kaya pag sinabi natin yung dayaan, hindi lang ito patungkol sa presidential issue, sa presidential elections po natin. Kahit sa local, nangyayari rin yung dayaan po. So, meron po tayong mga parang hindi tayo kontento, hindi po tayo satisfied dito po sa resulta ng eleksyon. Meron po tayong mga agam-aga, meron po tayong mga worries, meron po tayong mga question at the back of our minds.
So, sa tingin niyo po ba, paano po ito mawawala? Will you support parang itong manual recount or yung siguro yung manual encoding kasi patuloy naman po ngayon yung nasa PPCRV? Alam po ninyo, napaka-fundamental ng problema eh. Sige, kung gustong mag-recount, pwede namang pag-usapan yan. Yung babalikan natin. Kasi sabi ng ilang mga abogado, ang mas makapangyarihan, hindi yung election return, kundi yung balota mismo. Yun yung mapagpasya. Kasi yun yung hinawakan ng botante at yun yung sinidan niya. So parang nag-hint yung ilang mga tao na dapat mag-recount on a nationwide scale. Sige, pwedeng pag-aralan po yan. Pero para sa amin, ang pinaka-fundamental na issue po talaga rito ay yung kondukta ng mismong kampanya. Kasi yung disinformation, yung red tagging, nangyari yan for the most part before the elections. And in fact, before the actual campaign season. Ilang taon na plinano po yan, yung ganyang klaseng disinformation army, at saka pati na rin yung red tagging army, pati na rin yung pag-discredit sa media. Kumbaga parang ganun ka-komplikado yung sitwasyon natin. Kaya yun yung yun yung pagbabago na hinihingi natin eh. So how do we figure out yung restoration ng ating democracy sa isang sitwasyon na ang malamang na mauupong pangulo ay talagang ikokompromiso yung demokrasya at lalo pang palalawigin yung disinformasyon, yung denialism, yung red tagging, tapos pati yung posibilidad ng institutionalized corruption. Given na yung ilang mga miyembro ng pamilya nila may mga either na-convict na o may mga pending pang kaso pertaining to plunder, graft at iba pang criminal actions. Kasi po sir, hindi po parang mabaliktad itong paniniwala ng marami po mga Pilipino na pre-programmed yung election. Exactly. Kung yung babasihan na naman po natin is still yung election returns. So dapat meron pong manual counting or ano dyan yung gagawin ng COMELEC para po ma-prove sa taong bayan, sa atin po lahat ng mga Pilipino na walang dayaan na nangyari. Opo. Tama po yun. Kasi nga ang problema, to be fair, merong tinatawag na random manual audit. Okay. Pero itong random manual audit na to, una, kaya nga random, hindi lahat ng BCM i-check. Kaya tayo may random manual audit kasi parang i-check natin yung election return tapos bubuksan yung yung BCM at bibilangin yung mga balota na naka-feed po roon. Tapos titingnan kung nagma-match ba yung manual na bilang dun sa electronic return. To be fair, nasa 99.97, minsan 99.7, basta close to 100% yung reading sa random manual audit. Kaya lang, ang question naman namin dito, di ba dapat ang pipiliin nating mga makina o BCM na i-analyze ay yung mga areas of concern, lalo na yung hotspot at yung ilang mga lugar na talagang notorious yung dayaan. Kung sa mga lugar ka kasi pipili na medyo malinis o tahimik sa pangkalahatan, yung halalan o mapayapa, talagang aasahan mo na more or less accurate yung reading eh. But what about areas na talagang merong patayan, merong iba pang forma ng violence, matindi yung vote buying, tingnan natin kung accurate pa rin doon. So siguro yun yung dapat i-consider sa random manual audit. Pero iba pa rin ito doon sa sinasabi mo Erlyn kanina na dapat ma-recount lahat ng mga BCM. Pero alam mo, napaka-challenging yan. Alam mo ba kung ilan yung BCMs na naka-deploy nung Lunes? Nasa mahigit 106,000 po yan. So bibilangin natin uli yung more than ilan yon? 65 or so, around 65 million, di ba, ng mga botante. So, yun yung bibilangin ulit. So, medyo matagal po yun. Matagal-tagal. Pero, sana nga po ay meron pong tugon na dito yung COMELEC at maibalik din po natin kasi so hindi po natin maikaila na parang tainted na. Meron po tayo mga duda ng mga Pilipino doon sa integrity talaga ng elections. So, kailangan parang ma-redeem ng COMELEC din yung yung tiwala ng taong bayan sa kanila. Tama po 'yon kasi buti binanggit mo yung usapin ng tiwala. Sa totoo lang, may trust issues tayo with COMELEC. At ano yung ebidensya nito? Alam mo, under ordinary circumstances, Erlyn,
pagka nag-breakdown yung makina, kung may tiwala ka sa COMELEC, yung mga botante sasabihin, sige, iwan na lang namin yung aming balota, tapos kayo na po ang bahalang mag-feed. May tiwala po kami sa inyo. Kaya lang, ang problema diyan, don't get me wrong, yung Board of Election Inspectors, ang hirap ng trabaho nila, mga bayani talaga sila, dapat purihin yung mga BEI na yan. So hindi po natin sila inaaway. Pero sila po ang nadadamay dahil sila yung parang representative ng COMELEC. So yung mga tao, walang tiwala sa COMELEC, so natatranslate doon sa kawalan ng tiwala rin sa ilang mga BEI. Pero linawin natin na hindi kaaway yung mga guro at dapat nga pasalamatan sila sa magandang trabaho na ginawa po nila. So yun yung linawin natin. Yung trust issues, yun yung manifestation nun. Kaya nga nung May 9, hindi ko alam kung na-monitor mo yung mga announcements ng Contradaya, nag-advise kami sa publiko na hawakan yung balota. Talagang bantayan nila. I'm sorry? Huwag pong iiwan. Dapat talaga sila yung papasok dun sa BCM. So yun na nga. So dapat sila ang magpasok sa BCM. Ang problema dun sa isang COMELEC commissioner, sabi, wala raw choice yung mga botante. Kaya nakipagsagutan kami noong May 9, sabi namin, actually may choice sila. Kaya nga may waiver, di ba? Sinabi namin, kung ayaw po ninyo talaga, hindi kayo pwedeng pwersahin pumirma sa waiver. So, dapat stay put lang kayo. Ang sagot ng COMELEC, paano pag nagkumpulan? Hindi po pwede yung masyadong marami na tao sa loob ng presinto. Tama. Kaya, ano ang solusyon dito? Di ba dapat madaliin natin? Kumbaga mag-double time tayo para dalhin o i-repair yung BCM o dalhin yung replacement BCM na yan. Kasi alam mo sa monitoring namin, Erlyn, please bear with me lang, medyo mahaba-haba, parang walang masyadong sense of urgency sa ilang mga kaso ng defective machines kasi parang sinasabihan yung mga botante, umaga yon, alas 7 o alas 8, tapos sasabihan, lunchtime pa po darating yung replacement BCM. So parang walang sense of urgency. At dito dapat investigahan din pala yung F2 Logistics kasi sila ang in charge sa transportation, warehousing, and delivery ng mga election paraphernalia po natin. So dapat tingnan natin kung merong intentional na delay. Hindi ko sinasabing meron, pero dapat maimbestigahan yung ganong klaseng anggulo po. Okay. With this, maraming salamat po sa inyong oras dito sa amin sa Bumaradyo Bacolod, Professor Danilo Araw, sir, yung convener ng Contradaya. Sa muli po, magandang umaga po sa inyo. Maraming salamat. Mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat kay Professor Danilo Araw, ang convener sa Contradaya. Kaya kalaki pa na sila na kahapon sa mga nagbati kayo na sa hublaga protesta ito sa may atubang sa Commission on Elections. Kabaya pang mataga din yung atensyon sa COMELEC Banwa, hindi sila nga pabungol-bungulan ng kanila karamo sa mga ginafeed ng mga information and mga interpretations. Ang mga kotoran nato na sini, ilabi na sa mga nakahibalo sa teknolohiya and sa information technology. So, may mga alegasyon man kahapon nga nagaguluwa nga mayroon sa mga nagatanyag to para sa imong winning spot. Amo na nga iba na ilang reaksyon na ganito, amo na guro nga nakibot man na si Robin Padilla nga siya nagapanguna. Kondisyon 2 milyones para senatorial race, pilayan sa vice presidential kag presidential race. Pero inaya alegasyon pa lang na yan natin ni Larry Gadon. Amo na ang pagapangangkat man na para kaya to ni Larry Gadon kay total baan na kaman kag palawakal kaman abi idetalye inang imo yang mga alegasyon. Hindi kayo padala mo pa yan sa imo yung representative nga nagatubang sa National Board of Canvassers kag nagabasa ng isang text nga mo ni abding ambal ni Larry Gadon. Pero sa ato ni Larry Gadon, kabahin man sang senatorial slate sang BBM Duterte Unity Team. Kaya nga sa lingis mo laglagon mo pang imo yung boss out. Pero subong way pa na ebidensya si ato ni Larry Gadon. Unless banwa nga siya gid magambal, nag-specify niya to, i-mention niya gid sino gining nagambal, sino gid ang nagkumbinsi sa imo, sino ang nagpakadto sa imo sa ilabalay. Kay hindi ka man magkadto sa mo nang tawo kung hindi mo siya kilala. Hindi mo kilala, bisan pa sa first name niya lang, sa last name niya, at least mayra ka dira maginingadlan. Parang hindi kita diri magpagwa chismis. No?
Pero kahapon nagpasalig man na diri ang commissioners ng Commission on Elections nga hatagan nila sa igtalupangod. Istoryahan nila liwat separado sa anbang sesyon sa Commission on Elections. And ginalauman naton kung ining ipahayag kahapon sa COMELEC ang pagatumanon nila. And they will prove sa aton sa mga Pilipino kitaya dakwang pagsalig naton sa Commission on Elections. Ang kakapoyan nila sa pagbatigayon sa eleksyon hindi hamak. And ginatingwaan na nilang makapatigayon isang honest and peaceful sa eleksyon sa buligban sa mga gindeputize nilang mga agents. Kaangay na gid lamang sa Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines. Pero kinahanglan nga pamatudan o i-dispute banwa sang COMELEC ang ining mga alegasyon kung nga ang mayara sang madamo nga mga Pilipino nga nagapati nga mayara sang dinayaay nga natabo. Subong yara na dara ang burden para sa Commission on Elections. Pamatudan nila nga transparent, honest, kag amo gini matudtuod nga resulta sang piniliay kay tubtob nga wala, tubtob nga hindi nila pamatudan kag mapakita sa publiko ang gusto gid nga proseso kay mamayara sa mga nagaguluwa nga mga alegasyon subong nga basin na hack ang system. Ini mga lagding gid nga mga hackers nga bisan gani ang mga bank account sa mga pumuluyo masulod nila, just like sa kinobran nila nagligad sa may BDO bala karamo dito sa mga bank accounts ng kawatan nila kwarta at then sa ilon nila sa iba niyang mga accounts. Di mo nang subong ang pila ka mga pagpati base ko na muna ang natabo nga amo nang reason kung nga ang tama sini ka consistent ang abanse ni Bongbong Marcos. Kung ikumparar sa kay Vice President Leni Robredo, kag tupong-tupong ang boto ni Bongbong Marcos kag ni Mayor Sara Duterte. So kung amo na ang mga alegasyon sang pila ka mga nakaibalo kon ano na dang mga pasikot-sikot kay mga sistema banwa sa computer system, madula ang ini mga pagpati ka mga pagpangduha-duha naton. Madula ang aton sa nga pagpangduha-duha nga basi lutong Macau na ni nga daan ang resulta. Pre-programmed na ang resulta sa eleksyon kay pila nga lang kabulan, pila ka tuig ang ila preparasyon. Di ko mapakita mapresentar sa aton isang Commission on Elections. So sa mga Pilipino, why mo dapat niya kangawan. Amo giniyang matudtuod nga resulta sa eleksyon kay ari amoni. Sa bulig sang mainstream media nga imbitaron dira sa Commission on Elections, i-plastar nila bilog sa niya nga proseso. Respetuhon na to ng resulta sang piniliay because amo na niyang desisyon sang majority. Pero tubtob nga wala amo na nga ginahimo nga tikang ang COMELEC. Iti naton sa mga punggan ng mga kauturanta nga magpatigayon isang hublag protesta. Kay gusto lang man naton diri sa Pilipinas honesty nga ginatawag. Because kung itolerar naton, kumayara sang dinayaay nga natabo subong nga hindi kita maghimo sa nagakaigo nga tikang. Kag hindi man matadlong sa Commission on Elections kung ano ang natabo, amo na lang kita sini pirme. Kada eleksyon amo na lang gining matabo. That is why, kung first time ini nga natabo, nga mayara sang ginaalegar sa mga grupo, mga election watchdogs, nga mayara sang massive cheating, mayara sang fraud, sa resulta o sa ginpatigayon naton nga pinili ay, samtang temprano pa, akto na kita. Samtang temprano pa, imo na kita sa nagakaigo nga tikang. Because kung ini ang magdapadayon banwa, samtang nga nagadugay, ang sala nagahimo nga husto. So kung naibaluan naton, mayroon kita dira sa mga pagduda nga ini siya ang sala gid. Kay man, kung maanad naman lang kita, amo na lang kita sinipirme sa panugod sining amo ng eleksyon nga mayara sang kung amo man ang natabo, mayroon sang massive cheating, tika na pinili, ay why na lang gid, basto sanay na lang gid.
Binastusan na lang gid kwarta-kwarta na lang. So kumayan na sa mga alegasyon against Smartmatic. Gidalauman na ton sa Commission on Elections, ipatawag nila to. Sinong mga nag-aalegaro, file kasang formal complaint. And we will act into it. Kung sino mga ginaalegaro na dira nga nagtanyag ka to amo niya kadako ang nga kwarta ba kabaylo sang imo yang winning spot mo gid bala. Ipatawag sa Commission on Elections. Kagay plaster sa mga Pilipino, ining alegasyon niya hindi ni matuod. O kung ining alegasyon niya matuod gid man. Kung ina matuod ano mangintikang dira sa Commission on Elections? Kimante samtang wala ning gagilinamo kita kapon kadamo na sa mga farmers nga nag rally sa Negros Oriental. Dito sa Negros Oriental, amo na ni mga ginhimo nila dito sa Metro Manila, sa Cebu, sa kundi nga parte sa Ngatuan Pungsod, kadamo sa mga nagapatigayon sa ublang protesta. First time ini. Sa sulod sang pila ka dekada, nga mga Pilipino hindi kontento sa resulta sa eleksyon. Sano kita mangin kontento? Sano naton batunon ang resulta sa eleksyon? For those nga mga nagapating nga mayara gidya sang dinaya ay kag mayara sang to kamalamalahan gidya maski diri gani sa aton sa may syudad sa mga kolon mga tingala ka nga ano si Mayor Bing tuway gidya may nadagaan yung barangay si Mayor Bing. No? Amo ng mga taga-barangay sa mga nagapong na istoryahan nila mo sa mga purok-purok. Ano kahimala yung wag dyan si Mayor Bing may nadaganaw. Ayo. Di madula lang ining pagduha-duhan naton banwa. Kung mahimo dira sa nagakaigo nga tikang ang COMELEC. I-dispute ni nila baliskaron ni nila ang ining mga alegasyon sa mga kauturan naton. Ilabi na sa mga eksperto, kay man hindi laman yung mga taga-COMELEC yung mga eksperto. Kadamo pa gani sa mga kabalo gidya balaya, especially mga hack na ang mga hackers, kabalo man na sila kung paano na solusyonan. Ti kumayan sang hacker nga among man gid nag-hack sang system, pangita man to yung COMELEC sang mas mayo pagid yung hacker. Kaya man ang mga sindikato ang makabulong laman kag nakabalo sa ginobra sa mga sindikato, pareho man nila nga sindikato. Tiyan mo man na dapat dari sa may Commission on Elections. Pero nasa may computer bala. Kung sino nag-ubra sang virus, siya man na maubra antivirus, di ba bumukim? Kung sino nag-ubra sang virus, sa inyo dala computer bala, mga worm na daw, kung mga nano na daw na si virus, amo man na maubra virus? Asang antivirus, nga pamatay niya dito, bala pang treat niya sa imo computer, kaya siya nakaibalo kung paano na patyon, kung paano na siya i-treat ang virus. Kaya mo man na diri, kung mayara sang hacking nga natabo, nga ang boto ni amuni ginsaylo sa amuni pero sa mga manghaka dara sa bank account, for example nagligad sa natabo sa BDO bla, kadamo nga mga account sa magin pang-hack, ginsaylo sa amuni nga kwarta, sa amuni nga account ang kwarta nila, that is why na malayran si bangko. Kaginimuada nila to sa nga iyo nga tikang mayo to kay kadasig. Ti kumayara sang hacking nga natabo subong pangita man yang COMELEC dapat sang hacker man. Parang nga makadeterminar ning hacker nga ni pambato dito sa nang hakon ano gyud man ang matuod nga natabo. At least maklaruhan kag okay na gid bala kita. Because hindi ka way kita nagapati ang ini mga nagapatigayon isang hublag protesta. Why sila sa may natalupang dan na dira nga mga kamalamalahan, for sure kamo dira may mga question man gani sa inyo yung nga paminsyaron Kita nga mga Pilipino, we are professionals. And ginarespeto gidya naton ang dalagan gidya balaya sang demokrasya. At isway nga mayara kata eleksyon. Mga kandidato nagakonsider yon, mga pumuloy move on, kung sino na nagdaog, suportahan. Pero subong yan nagatingala gigita Ano ka imposible no iyala ni sa isaya nagadalagan, ang isaya duway nagidya na dugangan. Tes ano ina siya mabulong ang aton niya nga pagpangduha-duha. Kung mayara sang himuon ng COMELEC nga pamatud-an ni nila nga transparent gaman ang eleksyon,
wala sa mga pangdaya nga mga natabo. Kay kitaya kung sino ang nagdaog, magakooperar man lang kita, suportahan ta kung husto man lang, pero sa wayon ta kung hindi husto. 9 minutos ang nabilin anda sa ngalasan 9 sa aga. Pagbalik nato na bano mga nakaupod nato na mga pila ka mga kandidato nga nagadalaog diri sa province of Negros Occidental. Sa pagbalik sang Bombo Haray Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa 12 minutos na nakaligada sa atak ng Kalasan Weather Saga. Pabalikan na rin sa palatuntunan na bombohanay big time. Narikata kaya kalabanan na gimana sining nga mga nagadalaog ang mga kandidato sa pag-alkalde, vice-alkalde kagilang nga mga konsihal sa mga kabanuwahanan sa Negros Occidental na proklamar na sa nga COMELEC kahapon.
Aga for sure tinagaplano na kung ano ang ilang pagahimuon kung sila ang makapungko sa pwesto sa Hunyo 30 sang udto. Isa dara sa mga naglutos or mga naglutos sa incumbent ang officials diri sa may Negros Occidental, magluwas dira sa may syudad sang Kabangkalan. Again, pierde ni anay po ng barangay Benji Miranda si incumbent Mayor Pedro Zaico, na pierde man si incumbent Mayor Mark Goles sang syudad sang Silay kay Sir Judith Gallegos sa Abanse nga masobra or lapit-lapit lang gid o kulang-kulang lang gid banwa 3,000 ka boto. Yara siya sa piyakalinya si Mayor-elect Judith Gallego sang syudad sang Silay. Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. May aga, Bombo Erlin. Aha. Congratulations, Sir Judith. Thank you, Bombo Erlin. Aha. Anong feeling abini mo nga former Vice Mayor kadara, sir, no? Sa may syudad sang Silay? Oo, Bombo Erlin. Ano ni siya gani nga year? 2016 to 2019. Okay. And then, nagpadalagan man ikaw sang 2019? Napadlagan pa kami yor, galing itipirdi. Okay, ni Mayor Mark Goles. But this time, ginpierde mo siya, kagabay lagyan sa nga banser, sir, no? Why ganit 3,000? Oo. Anong feeling ni mo subong? First time yun ni sir, no? Nga pag ato bangay? Ano? Una nyo ni nga pag ato bangay, ikaduhan na ni sir, no? Nga pag ato bangay ninyo? Okay, ikaduha na, oo. Anong feeling abini mo nga sa ikaduha nga kahigayonan na napierde si ikaw ang naginpili dira sa mga taga Silay City? Siyempre na ba dyan, kalipay man nga ang mga plano man para sa mga kumulang Silay noon, at least mapatuman ko man bala ang mga ginapangambal ko bala sa naligad nga pagkampanya ko bala mo ng 14 point agenda ko nga gusto ko man nga ipatuman diri sa bilog nga Silay. Ini mga nagdalaog dira nga mga konsihala ninyo, laban sa imo ni siya nga slate, Mayor? Ang nagdalaog nga konsyal, why ko na bisan nga sapo niya doon laga. Puro sa perde. Puro perde? Oo. Okay. So ining tanan nga mga nagdalaog sa slate ni Mayor Goles? May ara mga independent. May ara mga independent daw, pila kami daw, tatlo lang. Pila ano ganito, Mayor? 10-point agenda mo, no? Sa Silay City? Tiniyara ako dara ng mga plano. Okay. Mga ano-ano ni sila? Okay, una-una ang plano ko gidya para gid sa mga Silay noon, ilabi na sa mga pigado, amo nang help desk 24 oras na may tao dara ibutang sa ospital. Amo nang help desk ang dangpan sa mga pigado nga Silay noon nga gindala sa ospital nga resetahan ka doktor way sila kwarta. Kaya mo nang kadtuan na ng help desk. Okay, pabutangan tayo na sa budget dira nga matipan sa mga Silay noon nga mga pigado. Amo na ako niya mga plano. Tapos amo na parte naman sa mga kabataan, sa mga estudyante balaga eskwela college, sa limbawa Talisay kung Bacolod. Ang plano ko sini nga providean in sa school bus. Idulong sila dito kung aga, pag hapon ibalik naman sila diri sa Silay. Na ang sa nabukid nga area, nga mga malayo nga mga lugar, ang plano ko sa ila, ang ilang boarding house amo na ang pagabuligan sang budget sa Silay. Ano na kabangod nga kadamo sa mga ginikanan nga naga-obra na sa kampo, naga-biyay tricycad, nagalibod pagkaon, isda para lang nga mapaeskwela ila kabataan. Kaya mo ginakita kung nga makabulig yan ang gobyerno sa Silay sa ini nga parte sa mga estudyante. Ang sa pagid mga plano ko ang sa mga lugar nga ay labi na sa may mga eskwelahan, mga dalan dito halos problema ang mga maestra, mga ginikanan, estudyante. Kaya ako nga plano sina nga siguro bala nga ma-maintain ng inanay mentras hindi pa masiminto. Ipa-maintain na bala sa city engineer para nga mapaayo ang pagkanto pa rin nila. Kagang sa mga area nga mga
laway kayong dalan bisan nila simentado anay. So kay di man ito na masarangan sa gobyerno yung pasiminto. Ang ako niya pero didadira ang basta nga may mga eskwelahan nga ipasigurado ko ginay mapasiminto. Sa mga area nga may mga lugar nga ginakunan halimbawa may makuhaon nga mga pasyente dito nga mga hindi ka kuan mayo ang ambulance o kung mga salakyan. Kaya mo na nga kung nga ipasigurado kung mga ipakayo ko ginadayon. No, ang mga madulom nga lugar no diri sa bilog nga sila ang plano ko sinano ang way malabutan sang electrification no ako na plano nga ipa-plan nga malabutan sila ang mga madulom nga dalan sa mga mga di nga mga lugar sa nagarisay nga mga barangay ti ato ni nanay butang nga temporaryo sang solar light. Okay. So, para plastic lang action dayon nga mapalalaton. Sa uli nga mapabutangan nato sa permanente nga solusyon. Ang sir sa may access road bala padulong sa airport. Ang sanasakupan niya sang silay nagasiga man na siya kon gabi. So parang dira nagakuan man do sanag man na nga mano pero ang mga madulom ngayon diya dira kun ano na tinguan ta na maksyonan da yung mapasanag. No bangod na sila alagyan sa tanan kay bangod ang airport para dira. Kaya mo na mapasigurado ginato mapasanag tanan nga lagyan mo na ato. Kaya ti ko masanag ang lugar ang mga kriminal bala sir nagakatagaman sila mo nagaduwa sila nga maghimo isang krimen. Amo na isagid nga ano na kanya di ko masanag siyempre ang krimen mapalayo ang krimen. Okay. Inyo mga patrol car dira do okay naman yan no para sa kapulisan. So parang mga patrol car dili kita ko mga nami si okay man no si nga to na siya si kunano naman nga support naman niya para sa kapulisan ko nga pinal sa kaninong katawayan kaya mo naman natin. Kahapon pagkatapos ng inyo yung pagproklamara sa inyo maging kainit sang pagbantay sa mga pumuluyo dira sa Guasang Silaya City sa Mado Uhaw Mayor sa bago naman nga liderato. Oo, pasalamat magwa na sila po. Grabe man ang ilang pulaw buktaw asa sa hapon hasta maghapon naman. Nagaunay sila si doon nalipay man sila siguro nga ang ilang naging suportaran na kaluyan mga nagdaog. Ako ganin na luoy mo ko sa ila kaya kuya ay makuya kwarta nga ipakaon di sila tanan salamat makuganin sa mga voluntaryo nga nag man bala sa akon ano na san paano nakapiyan-piyan man bala sa ila. Si Sir Tom Ledesma sir running mate niya ni Mayor Goles. Oo, running mate na siya ni Mayor Mark Goles. Okay. So ang inyong presiding officer kagamiyambro sa inyo sa gudang panlungsod hindi mo ni kaalyado o dati maiba na darang mga independent ang mga candidates. Paano ka abi magtrabaho sa ila given nga hindi ka mo isa ka partido? Tama niya kasi hindi. Tapos ng eleksyon, dapat tapos ng politika. Hindi sila tanan niya, tatapon ko man sila. Nung dapat, kinsa ron sa isa-isa nagpapili sila para magserbisyo, hindi magpamulitika. Kaya politika tapos na to. Amo na yung paangako niya pananawan nga dapat dulaon na ang pinsar nila ng pamulitika. Kaya kung ara dula sila sa pinsar na pamulitika, hasta na mga bot ng eleksyon, ara na nagyapon sa ilang pinsar. Dapat dulaon na, amo na po niya nga tapos ang eleksyon, wala na politika. Okay. Finally, Mayor, panawagan ni mo abi kag pagpasalamat man the same time sa mga silay non. Okay, nagpasalamat ko sa mga pinangga nga sila noon sa mili nga buto kung suporta sa akon. Upod man sa ako mga grupo bisan way lang ginaog pero ginapasalamatan ko man ang tanan-tanan. Sila din ako mga Vice Mayor Michael Bilis, ako mga councilors, ang mga top coordinators, sa mga leaders, mga pamilya ko, tanan-tanan ginapasalamatan ko gid. Nga hindi ko mamalabot ka sa personal pero kaagi sini sa media. Dili ko na ipagi sa pagpasalamat. Pag nagayo gyud ako nga kumaymo ugyunan ang ini nga ako na administrasyon nga maging maayo ang pamalakad no kaya kuya open kuya kung ano ang ilang mga suggestion no ako ya open dito kay hindi magpo-perfecto nga tawo ako nya
ako niya nga dulunggan handa sa pamamati, no? Kunano kaganda man ako yang magbulig sa Okay. masarangan sang gobyerno. Mayor, ang inyong sangguniang panlungsod, pila gani ka councilors? 10 lang, sir, no? At 12. Pulo na siya pulo, Ah, galing pulo. may vice president, kag Oo. may iski medyo 12 na siya tanan. Okay. Plus sa presiding officer 13. Sige, good luck sa mga trabaho alin na sa June 30. Si Lai City Mayor-elect Jody Galiago, sir. Thank you so much for joining us this morning. Salamat gid Bomber Len, salamat gid no, salamat gid sa inyo tanan. Thank you gid. Madamang salamat kaya si Lai City Mayor-elect Jody Galiago. Iyang again na pierde si Mayor Mark Goles. Si Sir Jody Galiago meron sang 37,643 votes. Si Mayor Mark Goles meron sang 34,725. Ang nagdaogad ng iba ng mga opisyales, hindi ni kaniyado ni Mayor Jody Galiago, pero sana siling niya na ganiti tapos ng eleksyon. Ang katuyuan ko nga ang nagpadalaga na ka ang magserbisyo sa mga pumuluyo. So nagalipas ang eleksyon na concentrate na sa trabaho sugod sa Hunyo 30. Kaya si Vice Mayor Toma Ledesma, ang amuniyang running mate ni Mayor Mark Goles. And si Velez muni ang running mate ni Mayor-elect Jodith Galiago. Our congratulations man kanay Councilors Ryan Gamboa, Noy Pinuela, Toti Lopez, Ramon Celebre, Daryl Hinolan, Lindon Bernardo, Mike Maravilla, 10 sila kabilog, 2, 4, 6, 8, Max Havelona, Dennis Aplaon, and Alan Duca. Damo na dara ang mga incoming naning set sang officials dara sa may syudad sang Silay sa pagpanguna sang ilang Mayor-elect Jody Galiago, former Vice Mayor Mani, and nagbunggo sa 2019 elections kaya Mayor Mark Goles, so galing kay si Goles ang nagdaog. Isubong si Galiago amo naman nagluto sa kaya Goles. Amo ginaya sa anuman yang hampang o kon sa pagwatigayon sa eleksyon, mayara gid sang pierde, mayara gid sang daog. Ang importante mabato naton ang defeat because do kabudlay gino kun naton mabato na bala ang kalutusan abisan isala na ya ka boto or isa duha ka boto ang imo ya kontra siya gidaya ang ginpili sang majority. So amo nang respetohon naton. Although ang isa ka area bala sa may I think province of Guimaras, ilang vice mayor abanse sang duha ka boto. No, at least hindi na mag-toskoy na. Hindi na mag-break sang tie adre sa mga nagadaog nga mga kandidato nga nagapatas kaya at least bisan paano mayroon sang abanse isa duha. So, concentrate na ang mga kandidato nga mga nagdadaog sa mga incoming nga set sang officials. I'm sure naman sig meeting na ni sa phone na niya na lang bumbuo Kimi. Nansig meeting na ni for the transition kung hindi kaya incumbent nga official subong kaya ti amo ganaya sa politika. May daog, may pierde, kay kaangay sa aton workplace, people just come and go. Abo na nga sa mga supporters sa dira. Ini tagid pagpadala-dala ang inyo yung paminsaron. Hindi mo kaya magpadala-dala yung hala kadamo ka na to sa mga ginpang-away ito. Mga abugras nyo ng inyo yung relasyon kaya tinagpadala-dala kagad diri sa eleksyon. Ang mga kandidato ganin bato nila ya ang ilay ang kaperdihan. Ano pagidayhan niya kita yung mga supporters lang kita. Kung mag-file man sila dira ya electoral protest because nga naperde sila, maghingyo man sila ya sang recount ila na ina. Gastuhan ina ya nila. Kaya ang kada kandidato nga naperde, kundi kaya makabaton niya sang imo yung kalutusan o kung nagapati kaya abedera, nga mayara sang discrepancy nga natabo, mayara sang irregularidad nga natabo, mayara sang fraud nga natabo sa patigayon sa eleksyon, you are always free to file sang electoral protest. At least sa dira, it's either nga si Mayor Bading Anay,
at least mabali ang imo yang pagpati nga mayara ya sang pinili ay sang dinaya ay o kon ma-prove man ang imo nga pagpati ang imo sa nga pangduha-duha nga mayara sang sang dinaya ay nga natabo. That is why nga imo yang kontra amoto ang nagdaog. Ako ya nagatuo kitaya nga mga Pilipino malampuasan gani nato ng kalamidad. Ano pagkadayhan ang resulta sang eleksyon. Malampuasan gani naton kung kita nabagyuhan, kung kita ang nalinugan, o kung kita ang nabahaan, kita ang nasunugan, pailayo lang. Malampuasan nato ang inyong resulta sang eleksyon kung mayara man dira point nga do hindi ka makapati nga amo niya bi ang nagdaog ang imo kandidato na pierde. Pagkalipas ang pila ka adlaw, malipatan mo na siya, mabaton mo na ang defeat or ikaw man niya dara ang magkakalipay, i-take mo ni ang imong pagdaog, ang imong victory bilang challenge for you nga panindugan mo nga ikaw ang nagkakaangay nga ibutang sa pwesto. O po daton sa mga aga ang re-election sa mayor dira sa Maya Ciudad sa Cadiz, Mayor Salvador Bading Escalante. Mayor, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin. Mayong aga. Congratulations, sir. Mayong aga, Bombo Erlin. Mayong aga man sa aton sa palamati sa subukan lang. Ang imo reaksyon na Mayor, dako gina sa nga bansa ni mo diri sa kay Sir Maui Garganera kasunod sang eleksyon sang Lunes. Well, first of all, the people have spoken. It is that 54,000 ang votes ninyo, Gardner ko, is number ko record sa amon siyudad sa Cadiz na nakakuha isang kandidato 54,000. It only shows na acceptability no sang inyo sila mayor ara gyapon no in fact gaining ground no sa siyudad sa Cadiz. So gila pasalamatan kung gina na pag-acceptar sa pumuluyo sa ato. Okay. First time mo man ni siya no mayor nga mo gini kadako ang imo boto? Yes, correct. The first time na nakibot gani ko. The last time was 40,000 lang to. This time naman na 50 plus thousand. So it speaks a lot no sa performance natin sa syudad. 54,272 votes. Yes, 54,000. Grabe nga. Mayor, anong mga pagatutukan ni Mudara Abi kahit isubong ginalauman naton makabangon na giban kita sa may impact sa COVID-19 pandemic in the next 3 years? Ano mga pagatutukan nimo as the local chief executive of Cadiz City? I always believe no Bombo Erlin na after sang COVID no, ang ginhimo sa COVID sa aton ekonomiya, dapat government should initiate pump priming sa ekonomiya. Dapat kita may government spending na diretso sa tao, sa tao in terms of infrastructure, in terms of agricultural modernization, in terms of roads, bridges, input sa farming. Yes, ako kapati na this is the time no na strengthen nato ng farming nato. Okay. We still import rice. We still buy jackfruit ng langka na ginagamit naton sa KDL halo-halo sa Jollibee kag Chowking kag nano-nada. Okay. No? Ang langka is imported. Ang ube na ginagamit is imported from Vietnam, ang langka from Thailand. So ma-import kita. So these are the things na dapat tutukan sa gobyerno and because of that information na nabato natin, subong ang Cadiz City we've already initiated. I'm saying already because last year pa niya, ang local sanggunian with the city government ng siyudad, nag-embark kami sa massive na infrastructure program. May ara kami 850 million na project ongoing. Subong mga dalan up to Pabukid and high farthest barangay namon ginapasiminto namon subong ongoing. No, ini coupled ni siya sang agricultural modernization kay may mga farming methods, farming equipments, and techniques na i-introduce, no? Actually, ginaamat-amat na natin introduce no, sa mga farmers natin. Before ang bini, isang humahi, kung pernom kita, 2 ka sako, 1 sako, 2 ka sako, bini, kada hektarya.
With this new technology now, hybrid rice ang gamiton plus matawag natin na hybrid man coupled sa hybrid na rice ang pag-cultivate yun 20-30 kilos na lang niya, 25 kilos na lang niya per hektarya ang seedlings no na gamiton. So these are the and ang production will be double. So ang production haton siya. So hindi siya ginatutukan kami. We've spent much of our resources. We will be spending much of our resources yet. Not just money, manpower to introduce no technology sa ato mga farmers. So hindi siya gina-target natin. Cadiz now is producing coffee. Okay. We are producing now dragon fruit. We are producing now cacao. So hindi siya i-magnify pag hindi natin i-replicate natin mas damo pag Cadiz is 54,000 hectares of land. We are 2,000 hectares of land bigger than the entire Metro Manila. And this land is agricultural. Almost all are agricultural in nature. So maximize niyo natin. So amo na siya natutukan natin. We will never improve or develop to a third world country kung ang aton agriculture kalimtan naton. And considering na agricultural base kita and typhoon prone area pag ito ginaagyan kita sa 20-30 ka typhoon kada tuig. Ining aton introduce dapat na mga agricultural plants no na industry dapat ma-resilient sa typhoon. So these are the things na sabi niya tutukan naton. When it comes to mga binagyuhon ganito, hindi tanong mumay. Tanong tabi ano yung sibuyas or whatever, no? So ano na siya nung ginambal ko Borlin na it will take a local government unit na mag pump prime sa ekonomiya and at the same time introduce new farming methods and farming agricultural crops sa ating syudad para makasibawas kasi we can never make this out sa third world status natin Pilipinas natin pagkansiran. And we are doing that sa suno sa amon masarangan sa syudad sang Cadiz. Ako nagkalipay agad ang atis mera kadrasang paggatag-atensyon sa sektor sa agrikultura. Kay subong bala mayor ang balaklon balag mabakal naton sa merkado nga idig naton balay mapaiway kay ginakaon naton na sila tama gid ka mahal. So as long as hindi matagan sa atensyon ng sektor sa agrikultura, bisa ano pa kadako ang sweldo ta bala, kaunon gid siya sang ginagasto naton sa pagkaon Yes, correct. That's true, no? That's why amo to kanina basa ko mga item ni Governor Joey Salceda, economist ni siya. Hambal yan, hindi niya mag-improve ang Pilipinas kung hindi natin i-address ang ills ng aton agriculture. No, this is one industry na makasabat sa inflation. So dapat ang inflation i-tone down natin. And ano ko pa sa akin, inflation, pagkaon, man usually mo, at wala na ito mahimo, sa krudo, kasi hindi na natin makontrol. Pero ang pagkaon, makontrol natin, being agricultural in nature, ang aton nation. No? So, we are working on it. I hope we will be successful. And we will also need national government intervention when it comes sa ini ng mga programa natin. Kay okay naman sir ang infrastructure. So ang budget dira pwede gid mapadako-dakuan ninyo para sa agrikultura. Yes, precisely. Ang ako lang Bomborlin, last year nasugod na baton sang Mandanas na ruling. No? Because Mandanas ruling nabato na namon ang what is due to us sa budget namon. Ang ako nyo, as a city, I'm not asking for more funds from national government. Ang ako lang yan, ihatag lang sa amon ang whatever is due sa LGUs, we will manage our affairs. Okay. We will manage our finances. So meaning, sir, sa mga hindi pagid balay well-informed sa Mandanas ruling, sa baylo nga implement sang Department of Agriculture, for example, ipasa na lang sa inyo ang pondo? That isa sang sector is agriculture, no? Nagipasa sa LGU. Okay. Damo man sectors na involved, social services, agriculture.
So ang highlight is agriculture, no. And of course ako kapatid ko kay kabalo kay yung national government implement nila sa imo ang ila programa dito sa babaw na for example nahatag sa liquid fertilizer. Okay. Ito yung tao wala yung maanad liquid fertilizer, hindi na namon ginagamit yung ato yung granules Yes. in bags, no. So ginapatulon ka sa programa, produkto na wala mo ginagamit. So kakatabo hindi ka ma-maximize ang input sa ginatag kasi hindi takbalo ng una bes pag-implement, no? Or we're not doing it, so maliwat naman ta and to make a new approach, a more farming, hindi na siya dali na bagay kasi over the years ga-improve ka, estudyohan mo gulpi lang yung islan ka. So this is just a minor example, no? That's why ako yung kapati na this Mandanas law implementation sa Mandanas ruling will help LGUs face more their problems and advocacies for that matter sa eksakto na panahon na sa eksakto na punteriya. Hindi lang ka quiz mandaran ka sa babaw amo ni wala mo yan mahimo galing kay mandar ka sa babaw padala ka syokos order nga wala mo nagisunod. This time siguro I can say na from down halin sa bottoms up, from halin sa lalo sa babaw ang reporting natin, hindi kaya halin sa babaw pa-implement na sa atin diri. So I see a bright future no sa agriculture. Basta as I've said na ato lang ang na-pertain sa Mandanas, sige lang gyapon i-release sa atin lugar. Ang term diri mayor is devolution. So gina-transfer sa inyo kada no bantoy ang power, example in Department of Agriculture. So, pondo lang ang hatag sa inyo, sir? Kamu lang niya ma-implement? Yes, kami lang i-implement. No? Yes, pondo lang. You're right, no? Full devolution. Not just ang iba ng sector. No? This time, more sectors will be devolved no? sa local government unit. And gano'n na ipakita abilidad na diya sa local. And I always believe kami yan ng mga mayors will always perform kung eksakto lang ang bala namon. Gone are the days sa mga mayor yan na pulusa mo lang natin. Wala na to yan. No, elections every 3 years, kakapoy-kapoy yung mga awat. Wala kayo sinahimo, wala kayo tudlos tao, kadlawan ka, hindi kaya kaliwat, hindi kaya kabalik. No? Hindi kaya kabalik. Dako abing advantage ni sir kay kamo nga sa LGU, kamo gid nakakita kung anong kinangladon sang mga constituents ninyo eh. Precisely, no? Precisely. And dako na siya na bagay. No, so una kabalo ka sa kilalanon, nga wala ka bimo kay wala ka pundo, limited yung resources. As I said, because with this Mandanas ruling, nagdako ang pundo by 10%, 15% per annum, dako na siya na bagay. Dako na siya na bagay, maplano mong imo resources, maplano mong imo financial status. No, so magamit mong other financial resources, maka-loan ka sa bangko, makadlagan ka sa LGSEF. Damo kang katuan na magamit mo ni imo. No, naginakaptan and you don't have to wait 15 years from now to implement a certain project. Sa ginalantaw ni mo ang program for agriculture, ano mga tutukan abi ninyo mayor because subong hindi lang yung bugas ang problema naton but high value crops pa gid. Precisely, no. Example lang inyo, coconut oil. So, halos everyday gagamit kita coconut oil. Kamahal sa mantika, subong. Kamahal sa mantika, subong. Nga nagmahal mantika. Kaya nga tulog bili pag utod direk mo ta natulog ko kulambar. Kamugid. At nga agin himo ko kulambar kiti ipigaw man production kiti ganda let's plant new varieties of copra. May copra subong na variety. Sa unang ato niya anom pito ka coconut shell kalubi isa na siya kilo na copra. Okay. Right. No? New variety subong niya 2-3 lang niya kabilog nuts. Isa na ka kilo na copra. So, maganyat ka, no? I mean, pwede, no? Madobol ang imo product, ang imo pinta, baligya. Kaya nagnami ng variety mo. This is just one example ng isa ka crop na neglected para sa ako. So, nga natabo, kaya nagbakala lang kita sa coconut oil or palm oil, whatever, na siya halin sa imported. So, amo na siya kiti barato. Tipo kita ang kwarta ta drain sa aton probinsya. So amo na sila po natin nga hindi like
Negros, kada ko, tamo fishing industry di. Pero wala iya sang canning industry Negros. Correct, correct. Wala, again, that's another thing na dapat mahimo kasi sa ila. Is there a need for government to intervene? May central kita sa tubo, why not put up a central o kanong factory sa mga isda? To pack, pagdamo ang catch, bertas kaning, ibaligya pag mahal ang isda. So, muna blano, ano matabo? There's a need for government to intervene. Pero kung wala, kung pang national government, lain mat yung priority nila. That's why, siling ko bla, empowered ang LGUs with this Mandanas law and mas damo ang kinapanumdum naton, mas damo ang ma-implementar naton. May bastante man kamo yung duta, Dra Mayor, no? Hindi lang yung puro tubo, abi subong? Yes, correct. With 54,000 hectares, I think 36,000 is planted to sugar. So may harap pa 22,000 hektaryas na, pinabilin? Yes, 18,000 hectares na for farming. Iban bakante, iban root crops ang ginatanom. So, amo na siya ang aton tutukan. Okay. Sige. Finally, Mayor, anong mabili na mong mensahe sa mga kadisnons? Well, para sa akin, exciting times are ahead. No? We have a new mandate. May bag-o na presidente. Maski wala magdaog ako ang presidente, may bag-o na presidente. We will adhere sa mga policies ng na administration. We will work with him, not because kay kontrata siya or hindi siya kontra, hindi siya mag-bag. Of course not. This is a democracy. Every 3 years, election kita. We follow what our elders or national leaders will recommend, will say, and digest it and make our own decision para sa atong gobyerno. And for Cadiz, as I've said, exciting times are ahead. We have may new mandate kita. This new mga 50 kilometers of road na minaubra ongoing subong will open up the 12 waterfalls all over Cadiz City. These are tourism in nature. Will open up agricultural land sa mga bukid na as we speak are abandoned because klain sa dalan, wala kasi may mahimo, wala kasi magtanong kasi because of road conditions. So ang aton banwa may mga big ticket projects kita ongoing para for our urban centers, may mga library kami na bago, may mga sports oval kami nahimo, may city hall kami na paghimuon, may hospital kami na paghimuon. So as I said, exciting times are ahead and we will need cooperation sa tanan to achieve ang immediate goal sa aton syudad. With this, good luck sa ibang trabaho, Mayor Salvador Escalante. Saliwat tamayong aga and thank you so much sa pagupod ni mo sa buong aga dari sa amon sa Bamaradyo Bacolod. Yes, thank you Bombo Eileen, thank you Bombo Radyo, ng aga sunan and saliwat, mabuhay ang syudad ng Cadiz. Madamong salamat kaya Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante na re-elect bilang alkalde sa nasambit ang syudad dira sa Maya Northern Negros. Kabaya pang amo maning programa sa iba na pang mga local chief executives kag mga LGU diri sa aton sa Maya Negros Occidental kati nagalipas ng eleksyon. Concentrate na kita kung ano nagakaangay ang obrahon para sa mga pumuluyo. Makachampo kita isa ka adlaw hatag kita ni isang ligwagid para i-discuss ato ng Mandanas ruling. Sa Mandanas ruling gina-devolve na sa mga LGU ang trabaho o kon ang mga programa na dira sa ngamuning ahensya sang gobyerno kag sa ilan ay ang pondo. Sila ang madeterminar kung ano ang nagakaangay nga programa para sa mga konstituensya nila kaya kabudlay kun isalig nato na tanan sa national government. 44 minutos sa nakaligada sa Taknanggalas San Juan sa aga ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting ang assessment nila ti duwan sa mga dalaggo gid mga insidente nga na-record diri sa aton sa Maya Negros Occidental and malinong man lang kitaya ay importante man lang niya makaboto kag ang hulatan na sang resulta sang eleksyon. Dugay-dugay ga-proclaim si Governor Bong Lacson dra sa Maya Social Hall at the same time pati syempre ang aton Vice Gobernador si Vice Governor Jeffrey Ferrer
Iba niya nga mga nagdalaog sa ilatag sa ka mga congressional legislative ay silang mga congressional districts ang na-proklamara na kahapon. Nagiban pa gina naton nga mga miyembro sang sangguni ang panlalawigan. Kaya nakuha na finalize na diri kag 100% na sa mga election return sila sinitag sa ka mga distrito ang na-transmit na sa ato ng provincial canvassing board. So, why naman dari sang rason kung nga ang ating medyo padugadugayan na pang pagproklamara sa ila. Ang kalabanan ay subong tinakatulog naman, no? Iba na tag pila ka oras sa tulog kahapon sa namang gabi. Ay importante darang nga makabawi Kaya pila ganaan na ka adlaw man nga pulaw-pulaw. Ilabi na para sa mga poll watchers, sa mga Board of Election Inspectors, sa mga support and staff adra deso kag iban pa nga miyembro sang Electoral Board. Kag syempre sa mga kandidato kag sa mga supporters man. Para nga mabantayan nato na ang ining eleksyon, ang resulta sang eleksyon. Subong ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting, naga-encode ni sila dito sa may Metro Manila para siguro gid bala nga ang ining gin-transmit nga yara subong makita naton sa mga media server amo ni ang yara gid man nakabutang dira sa mga election na returns. So nagligad adlaw amo ning mga panawagan na nila para sa mga volunteers kay ang anon lang naton katiwa maninigin din siya ginadalian. Ang importante ang accuracy sang election returns nga ginabasihan naton kung sino gid man bala ang mga nagdalaog. Importante na dira maskin slowly but surely. Kaya amo na ngoy sa no, minsan kita ng mga Pilipino. Damo kita mga reklamador bala, no? Mga reklamador. Kung pierde, reklamo. Kung daog, sila nga mayara isang dinaya ay. Pero, may mga paagi para nga ma-prove kung may raman gadya sa mga legasyon nga mayara isang dinaya ay, may mga mahimo dara ang ini mga natungdan nga mga hensya sang gobyerno para nga madula ang ining pagpati o kung ining kangawa nga mayara sang dinaya ay. Kung ikaw naman niya ang naperde, kag hindi kaya makabaton, sige lang, kung kinanglan mo dira maghibi sa sulod sa Bilacadlaw, magasubo ka dira sa resulta sa eleksyon, just take your time. Kaya nga, iba na ganin sa nga mga kandidato bala, at kukalain na ginatani isang pamatyag nila. However, hindi man pwede yung magginamo, kaya darang ipakita mo yaya sa imong mga supporters ang violence. Kaya mga supporters, masunod man lang sila o panawagan ka dira kalma lang kita, batudo nato ng eleksyon because subong I concede ang mga supporters, kalma malang ina sila. Mga supporters, ganyan din, syempre mo na malipol manigal, may mga loyalista agad, kung anong kumpaso yan sang iya yung ginasuportahan, amo ganang obrahon niya. Ang assessment ng PPCRV Negros Occidental, kumusta? Bobo Franz Underborgos sa report. Kamen. Bomberlane, no? Subong ika-2 ng adlaw, no? Matapos ang Mayo 9, ito 2022. Nga mo ni Blamambal at Bomberlane nga ang moment of truth, no? Kay nag-abot ng adlaw para sa tanan kung mahusgahan na ni ang pagpangampanya sa pila diri ka mga aspirant sa aton sa pungsod Pilipinas kag diri sa aton Bomberlane sa probinsya Negros kag sa syudad man sang Bacolod, no? Diri naton kinbalikan ang isa sa mga naghatag gid sang anuman Bomberlane sa ilaning efforts, no? Especially sa sining election. Amo ni ang PPCRV o kunang the Parish Pastoral Council for Responsible Voting Bomberlane sa pagpanguna sang press coordinator nga si Father Chris Gonzales Bomberlane. So far sa ila diri nga general assessment sa Bacolod, no? Well, kili Bomberlane, they are proud to say man wala gid bala sang mga major incidents o kung makabig wala Bomberlane na dulala gid yung sitwasyon, no, in related sa mga sa eleksyon, no, kung may akang tanan sa sininga pag pinili ay so naman sa kay Father Chris, no. But ang isa na mga sa ginatanaw nila Bomberlane ang sininga mga resulta, well, para sa ilayad wala sila Bomberlane rin kinamatarong nga mag-judge, no.
o kung maghatag sang mga komento na nungod sa sining reaction or sa ano yung Berlin sa result no sa sining pagpinili. Even though kadamo sa mga nag-react nga hindi konforme yung Berlin sa sining resulta. No, kaya as of now pa tayo panigyapon ng pag-isip sa especially sa nasyonal nga bahin, especially sa presidente. But rin sa ato sa syudad sa Bacolod, ikapon yung proklamar na yung Berlin ang bag-o administrasyon diri sa syudad sa Bacolod, no? May mga reaksyon nga ang pula nagputi. Kaya mo na nasubong, no? Kaya dapat hindi naman yung Berlin matago sa... Hindi man pwede ang pula, ang mga yara sa pwesto, pula lang permi, o kung blue lang permi, o kung puti na lang permi, Bombo Andrew? Correct. Yung Berlin, kasi may balga ni pala nila, may ginatawag yung katapusan man at hindi pa na yan sa all the time every 3 years na inyo darabi ang kadalagan or kamo dabi ang magapamuno sa sining nga mga lugar or areas na makabig man nato mo Berlin nga isa sa mga ginatutukan man basta eleksyon na pag-istoryahan but Okay. Bong France. Oo. Tiyan mo ginaya kay sa basketball, sa boxing, sa softball, football, kung mga ano pa yadara yang hampang, mayara gidya sang pierde, mayara gidya sang daog. Ti ko na pierde ka, better luck next time. Ipakita pa gidya sa mga pumuluyo kung sa mga butante nga nagkakaangay kagidya nga ibotang niya sa pwesto. Kung incumbent ka man niya subong, kaga na pierde ka, diba may mga kakulangan ka nga ang gusto sa mga pumuluyo sang lain na naman nga pamunuan o kung lain na naman ang mga leader nila. Kung ikaw dara nagdaog nga incumbent kaya subong, be thankful kag gamiton mo ina bilang inspirasyon to perform better. Parang kung hindi mo pa man yan last term subong, madumduman kag ginaya sa eleksyon. Bombo Andro? No, sorry no po kita. Pat mo Berlin balik kita no sa ato ning pagduluman sa dugang ning mga reaksyon sa bahin sa PPCRT. Kaya mo tabla pong Berlin nga masiling man naton kag dugang man mismo ni Father Chris mayo lang kaido hindi kami bala pong Berlin tama ka hasol sa bahin mismo sa PPCRB because ang volunteerism pong Berlin amo ginadi ang nagdaog man para sa ila because tuod no volunteers nang gitod ang pagkabik man but ang tinaga nga volunteerismo yung Berlin amo na ang naghatag sang kusog kag inspirasyon man sa tanan mo, no? Napinsar sa Lebong Berlin, wala yung sang baylo. Kaya because nga ang ginatawag ng volunteerism, ay ara na sila yung kabubuton, no? Kung anong ila yung ginabatsyag, kaganganan no tayo Lebong Berlin ang ginasingkita na sila dara mga balitsagon dira nga mag-suporta ka maghatag sang dugang nga bulig, no? Sa sining eleksyon, kaya ang ginapinsar man daan Lebong Berlin sang mga volunteers, ang malinong patas kag secure man nga eleksyon, no? Kaya para sa ilaya, tuod no munang ilay ang mabulig bala Berlin no kun mahatag in terms sa pagserbisyo sa pungsod Pilipinas no ang PPCRB adaan niyo Berlin kabalugi kita kung anong background sa PPCRB pila diri ka mga kasimbahanan man niya Berlin ang masilin nato bala nga do naga-rely man sa ila kay because nga ang PPCRB may pila ka mga kaparian man no nga nagapartisipar Berlin o masilin nato nga nagapabuno man sa pila ka mga LGUs diri sa ato sa probinsya kag especially diri sa Bacolod no kagandugang pag ni Father Chris man Berlin ang mga sa ilang nga bahin sa ilang nga obserbahan well ti dapat na lang kini Berlin yang mag pasensyahanay na no because nga amo na ning resulta nakita na naton hindi naman ni naton Berlin ma-deny no kag mo na niya nagwa ang official nga result kung diri sa aton sa Bacolod sa probinsya sa Negros kabalo naman kita kung sino ang nagdalaog Berlin dapat na lang gid man sa kay Father Chris panginbulahan niya man ang mga nagdalaog wala no sa mga kandidato kung mga nagapapili sa sining man nga eleksyon Berlin may reaction man siya sa aton Berlin nga nanungod sa mga ginatawag ni nga may mga anomalya no especially sa mga vote counting machines o kung sa mga dinayay Berlin no base pa lang ko no hindi man na nila why man sila sa kinamatarong nga mag-judge o kung mag-komentar sa amo na Berlin nga mga issues no well pagi kung may mga panaguknop man nga siling binatubing nga may pagdinayay o kung may pagbinaklanay sa boto no kung pag-offer dra Berlin sa kinatawag nga winning spot no kung matagaan ka na sa nga posisyon nga para nga amo kadalagan
Bomborlin kung gusto gid Manila biti paagi na lang gid sa nagakaigo man din nga mga proseso o kon sa legalidad na lang no kay because nga kung tagaan gid sang tiyempo nga to dig deeper no ang ini nga mga aligasyon nga tagaan gid sa nagakaigo nga mga investigasyon well di ara na mismo sa mga ahensya sa gobyerno no nga natungdan nga mga ahensya sa gobyerno Bomborlin no so para lang gid mismo sa Father Chris walang volunteers siya okay gid no safe and sound mga volunteers Bomborlin kay ito diyan para lang gid sila wala ni sa Bomborlin nag-expectar bala in terms sa mga credits or mga rewards sa Bomborlin ito ding ma-offer lang gid niya mismo sa PPCRB sa mga volunteers ipamahaw lang gid no para makapadayon na gid sila sa pagserbisyo man sa bilog nga adlaw sang Lunes no sa May 9, 2022 national and local elections Bomborlin. Okay. Bomborlin may dugan ring nga payag sa to no ang police coordinator sa PPCRB nga si Father Chris Gonzales. Siguro sa akong paglantaw na gid ato sang kuban liwat ko ning aluya ko gid pasalamatan ng ato nga mga volunteers no maski nga ato mga obispo na lipay gid sa pag resulta bala sang volunteerism ng mga Katoliko maski iban ganin di pa Katoliko no nag-volunteer nga gusto ko na i-highlight kay kapag kita lang nga buhay gyapon ang volunteerism ang kaayo lang ng tao ara gid sa gihapon kag gintinguan gid naton nga maging credible maging honest o although yes may naga-question sina way makuya nagambal nga naging na kita pero inabalang pagpaninguha nga maging honest ini no ginhatag man ang masarangan no kung hindi kung saan pa hindi pa natubasan gid ang tuman ang ikasarang pero at least ginhatag no kag sa natabo eleksyon kadamo pagigaling sa mga anggulo bala no hindi pa naton mabalaan no kadamo sa mga at play pa sa subong no pero siyempre hindi kita rin sa pag-interpretar sila hari kita ya sa paglantaw no kung wala na serve git man gabay pa no congratulations sa tanan nga mga nagdaog pero para sa ako niya ang panawagan pag sa subong is paano pagit naton balahakson na pungsod naton nga muning aton realidad no amuning aton sitwasyon nadayaan bala kita pasi o takabalo naging gusto bala ang wagis ang eleksyon pasi man wala man takahibalo pero ang ako niya anong realidad naton no so amunin taning akson naton kinahanglan mo bala payuhon pagit ang aton nga demokrasya no damo mo bala ang reglarahon dire di ako na tani nga aton bululigan okay daog ka man pero di ka man Pilipino tayo gyapon hindi ko na magpasugot sa ginambal bala nga biyaan tani pungsod lakata ka mo to pero dita lakata no hindi ko yung pasugot sila aton ni Pilipinas aton niya so amo na bala anong papel sang akong pagtuo sa sine no anong akong pagkakatoliko o kung ano man nga pagtuo ang imo ang honesty mo magyapon bala ang nagapangibabaw sa pagtuo mo ang pagkamatuoran bala mo man ang ginatudlo no sang aton ginatuuhan kag kani mo nang aton ipakigbato no padayon kita so ini ang akong panawagan niya paano pag naton ipakita ang aton pagpalangga sa sining pungsod naton sa sining banwa naton nga palangga ano ang masiling mo man din sa pila ka mga lugar may mga aligasyon ng mga pagdinayay ko no Father? Sa totoo lang wala ako sa kapasidad no sa paghambal sina although kadamo man kita sa nagakapasahan no, pero ako lagi ko sa kapasidad pa sina natawo na to na kuya sa subong still very hopeful hindi ko ya hambal nga hopeful ko magkaog ang kandidato kung ano no pero hopeful ko ya bala nga may bright future paman ang Pilipinas no Okay Babu France Bomborlin, no? So, mo to, ni Father Chris, kung no? Sa PPCRB. claim madrayang agendaya sila, file sila electoral protest. Anyway, yaran na dira sa Regional Trial Court ang pagdeterminar kung mayra man gidya sa dinaya ay katiwa mando inon siya sa manual recount.
Kung congressman ka naman, file ka sa House of Representatives and then sa Vice President and Vice President sa Presidential Electoral Tribunal, which is our Supreme Court, para matudaan mo dara kung gusto mo ng pag-isip sang boto kung hindi. Thank you again, Wandro. Yes po, Merlin. Para sa pagpangalagad sa bombohan ay big time Minis Bombo France Sandro Burgos. Para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Franz Andro Burgos. Natawa na to na kaya sa maya national position sa lingas ang COMELEC. Gidala uman nilang maproklamar ang mga party list groups ka mga senador sang temprano pa, and then sa vice presidential and presidential candidates tawa ang pinakaulihigit or ang ang late nila ang pinakatayog gid ang pagproklamar is May 27 or May 28. Impunto alas 10 na sa aga. Kulabos na ang atong tiyempo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udon. Darigid lamang sa matudtuod nga numero 1. Uptanay kita buwas. Sa maman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sa suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. Saan o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Iseparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon. Nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Sa taon matahong sa kilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Demon? Nga, Arlo? Nagbalik na sa normal ang naong mo? Kag ang tono sang panghambal mo? Ano blang natabo sa imo? Matuod lang nga plano mo nga isugal ang kabuhi mo para sa iya? Hindi lang siya pagtanduga, Arlo. Hindi lang. Freya, palihog siguro na ninyo ang pagtayhon sang dugo kay Paula. Dasiga lang ninyo palihog. Gusto ko ikaw nga masugilanon sa akon opisina, Demon. Magsunod ka sa akon.
Nakahibalo ka bala sang bahin sa pure blood? Sigurado nga wala. Tungod lamharon ka pa nga vampira. Apang ang mga kasubong namon Sixto, nga ginatos na katuig ang pagtiner diri sa kalibutan. Kabisado ng bangungot nga dala sang pure blood. Diretsuhan na lang kung anong punto mo, Arlo. Pure blood are born vampires, demon. Okay. Salamat sa pagpahibalo mo sa akon. Apang nakahibalo ako nga nahibalaan mo na ina, hindi bala? Nakahibalo kagid kung ano siya, exactly. Oo, Arlo. Pero kamo, ang wala makahibalo, kung ano gid siya, exactly. Kinanglan makahima ko sa pagi. Agud mapatalang ko sila. Oh, Demon! Sabihin ka makadto! Dito ako mapadulong sa pribado niya nga hulot sa headquarters ngayon eh. Nakibalo ako nga sundo niya ako. Kinanglan mapalayo ko siya. Kinanglan mapalayo ko si Paula diri. Pure blood siya? Nga nga wala ba ako ginsugiran si na Arlo? Kag paano natabo ina? Nahibalaan ko lang ina. Sanggin salakay kita sa mga slayers sa aton kuta dito sa shelter zone. Ano? Apang sang primero pa lang. Duda na ako sa iya. Nagaduha-duha na ako sa matuod nga pagkatao sang Astra. Tungod sa lain nga klase sang iya masakit. Amoy ng rason ko nga ang ginsugo ko ikaw. Nga wasakon ang crate. Sang sa pabayaan nga mabawi ato sang aton mga kaway. Nasa diin? Nabasa ko man nga ang Paula de Diyos nga gusto niya nga kinapon naton. Kagamiton nga hostage para mapasunod naton sa aton gusto ni Ramon. Hinablos gali niya. Hindi ko masugid sa inyo nga nagaduha-duha na ako sadto pa. Tungod wala ko sa nagakaigo nga ebidensya. Isa pa, ang laom ko sadto kun buhi pa si Ramon. Gani ginpabayan ko nga mabuhi ang Astra. Ang plano ko nga gamiton kung tani si Paula para nga mapasunod naton si Ramon. Pagkatapos, amo ang pagpatay sa iya. Apang sang adlaw nga natukiban ko nga patay ng amay sang Astra. Amo man kag nasalapuan kita sa mga kriminal. Siya lang ang nagaisahanon nga vampira nga natao sa subong nga kalibutan. Hindi bala? Ang virus nga nagahimo nga miserable sa aton kabuhi. Among naghimo sa iya nga perfecto nga tinuga. Immortal. Gamhanan. Kag makusog. Kag wala nagakaapektuhan sang silak sang adlaw. Kag sa piyak nga nahibalaan ninyo ina, gusto gyapon ninyo siya nga patyon? Makatalagam gihapon siya para sa aton. Kag nga suno sa kasaysayan. Maabot gid ang punto nga sa diin. Hindi na niya masarangan nga kontrolon ang iya kusog. Ang paghandom sang dugo, kag gahom. Siya ang mangin pinakagamhanan nga tinuga sa bugos nga kalibutan. Kag halos, wala siya sang kahuyang. Kuna mo, ang iya kamatayon kabuhi para sa aton? Kag siya ang magagwa nga makaluluoy? Oh! Tungod kung hindi naton siya pagpatyon subong. Kag sa tiyon nga ma-realize niya ang iya kinaiya, kag ang iya ikasarang, sino mga pinsang kalibutan batok sa iya. Wala na kita sang dapat panghambalan.
Balikan ko si Paula sa kwarto niya. Kinahanglan niya mahulag ako sa labing madali nga panahon. Kinahanglan gid. May duwa ka tinugang nga nagabantay sa portahan sang kwarto ni Paula? Ba? 6'2"? Ako matuod, Damon. Paagyan ninyo ako. Para ano? Para kuhaon si Paula kag ipalagyo? Pasensya ka na, Damon. Abyan ko ikaw. Apang nagatuman la ako sang mando halin sa aton mataas. Hindi ka namon pagpasugtan sa gusto mo nga matabo. Apang mahimo ka nga makasulod kung makahibalo ka sang password. Oh. Ano pa ginaulat mo? 6'2"? Amigo? Magabyan kita, hindi bala? Ganit, sige na. Kami nang mabantay dire. Samtang ara ka sa sulod, agod kuhaon si Paula. Madamo gid nga salamat, ha? Madamo gid nga salamat. Paula, mabugtaw ka. Bugtaw. Kinahanglan nato nga makapalagyo. Oh, Damon. Damon, bastante ng dugo nga natayhon sa iya. Damon. Ba? Damon. Sige ng paghulag. Samtang nagahimo pa sang pagi sa Saldi kag Roy. Nga ma-divert ang atensyon nila ni Arlo. Kag sa mga opisyal nga kaupo niya. Abyan, madamo gid nga salamat. Kadako sa nga kun utang nga kabalaslan sa imo. Apang hindi pag-ibuhis ang kabuhi ninyo para lang nga makabulig sa amon. Pabayin na lang kami nga makalakat. Hakwata na si Paula, Damon. Dasiga. Oo. Dapat, hindi na kamo maabtan din ni Arlo. Tungod akig siya katama. Mas init siya sa kamatuoran nga si Paula. Hindi kasubong sang asawa niya nga si Maylin. Si Maylin? Pure blood man si Maylin? Oo. Kag nakahibalo sina si Arlo. Apang naglaom siya nga hindi mangin mapinta si Maylin. Ginbuligan niya ang mga ginikanan sini nga taguon ini sa mga elders. Apang sa nagsugod na pagpang-atake kag pamatay sa mga mortal si Maylin, hindi na niya mainto ang iya pa kaugalingon. Kuna mo, paano napatay sa mga mortal si Maylin? Pareho sang ginsugid ni Arlo sa aton? Butig ina! Anong buot mo silingon? Hindi mga mortal ang nagpatay kay Maylin, kundi si Arlo mismo. Ano? Oo, Damon. Siya mismo ang nagpatay sa iya asawa. Sang hindi na nila inik makontrol sa pagpamatay sa mga mortal. Sa lugar nga ginaistara nila sadto. Ano? Nakabatas siya? Hindi man niya tali gusto ato nga buhaton. Apang wala siya sang pilian. Hindi na makontrol si Maylin. Kag wala sang iban nga makapalapit sa iya, magluwas lang kay Arlo. Tuman ka baskog sang iya psychic kag mental abilities. Nga bisan ang pila ka mga first blood, hindi makasarang sa iya. Apang sa piyak sang ginbuhat niya, ang iya paghigugma kay Arlo, wala gid madura. Si Arlo lang ang wala ginatake ni Maylin. Siya lang ang ginasaligan sini. Gani sang ulihi. Masakit man sa balatsyago ni Arlo. Napilitan siya nga patyon si Maylin. Kaginapaminsar subong ni Arlo. Nga kun ang iya asawa, napatay mismo sa iya mga kamot. Amo man sina dapat ang matabo kay Paula.
Apang malayo katama sila ni Maylin kag Paula. Husto ka. Nagapamatay na si Maylin. Gani nga kinahanglan na siya nga patyon. Ginapamatay niya mga inosente. Kag ginainom ang ilas ni mga dugho. Paano mo nahibalaan ni Natanan? First blood ka man bala, Freya? Ginsugiran ako ni Maida. Bah, sino ina siya? Siya ang iloy ni Paula. Sang saan niya inaginhambal sa imo? Nasugilanon mo bala siya liwat? Oo, kagabi lang. Nakig-angot siya sa akon, paagi sa amon kaisipan. Kagsuno sa iya, 5 ka tuig siya nga ginbihag sa mga kasubong niya nga first blood. Kag ina ang rason, kung nga wala niya ng luwas si Paula, sang ginbihag siya sa mga slayers. Nakahibalo ng mga elders bahin sa pure blood niya nga anak. Kaginpunggan nila siya nga luwason si Paula. Shit sila, shit! Ang buot mo silingon, nakahibalo sila. Nga biyag sa mga slayers si Paula? Apang wala sila naghimo sang bisan anong atikang agod luwason siya? Tungod gusto nila, nga patyo na lang sang dalayon sa mga slayers si Paula. Shit nga mga elders ina. Wala ako sang labot kung mas gamhanan sila kag mas mabaskog sa akon. Mabutang ko lang sa safe nga lugar si Paula. Ubuson ko sila tanan. Freya, malakad na kami ni Paula sa bungkid. Mag-upod ka sa amon. Bisan nga hindi ko mamuklat ang akon mga mata. Kag amo man ang akon mga bibig. Apang mabatian ko. Kag mahang panang ginahambala nila ni Demon kag ni Tita Freya. Kag pamilyar sa akon ang tunog helicopter. Sa banta mo ayan. Malutsa ni Sixto kag kang kaupod niya, si Arlo. Sigurado ako sina. Nga ginabuhat mo ini Demon. Nga handa ka nga talikdan ng imo kaliwat para kay Paula. Nakahibalo ka man siguro. Nga kung makahalin kita diri, ang tanan nga blooded kag mga soldado, suguon sa mga elders, nga dakpon o kung patyon kita. Tungod sa pagsupak naton sa kasuguan sa mga vampira. Lagso na kita sa kasuguan. Kag hindi lang mga slayers ang dapat naton nga enkwentrohon, kundi pati ang mga kaliwat naton. Nga ginabuhat mo ini. Tugod gusto ko. Tugod amo ini ang mission ko. Amo ini ang rason ko nga sa baylo nga mabatay ako. Mapadayon ako nga nagakabuhi. Amo ining rason kung nga nangin vampira ako, Freya. Agod protektahan si Paula kag higugmaon siya. May Demon. Nabatian ko nga nagkahibis si Tita. Ay, si Demon. Gusto ko maisiling sa iya. Nga wala siya nagkaisahanon. Gusto ko ihambal sa iyo. Nga ako man. May balatyagon man ako para sa iyo. Amo ining nagahatag sa akon sang kabaskog. Ang paghigugma niya sa akon. Kag ang handom nga protektahan ako. Magabian sa dagarinyo sa pagpamati ang magamatang umagsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan.
Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa
bation nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Kada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Silva, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Ginhuptan sa kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me.
Manuglas 12 na sang ugto. Kag manog break time na. Gani, mahapos ako nga makapaalam sa manager ko. Kag si Daisy. Nakita ko sa iya mga mata ang pagpamangkot. Apang wala ako sa masabat. Kay bisan ako, nahinalian nga nakita ko diri si Ace. So, the whole time galing nga nagaupod kita dito sa aton. Nagapati kagid niya may asawa ako. Tungod antes ako maghalin. Nataraan ang kasal ninyo ni Pearl. Nag-iisol ako sa amon kasal. Nakahibalok akon nga tungod husto ang tanan nga nabutang sa sulat nga ginhatag mo sa akon. Pero ginaako ko. Ginhigugma ko si Pearl. Apang sa nagaplano na kami nga magpakasal. Nagbatyag ako sang pangalang-alang. May nga. Nakita kong kinatuhay sang amon pagtanaw sa kabuhi. Kag I doubt kung makapadugay man siya sa klase sang kabuhi nga ihatag ko sa iya. Tungod wala pa gani kami nakasal. Ginhambalan na niya ako nga maghalin sa akong serbisyo. Dason, nabaton kong sulat mo. Daw nahuksan ako sang tabon sa mata. Sa una nga kahigayunan, nakita ko mga bagay-bagay sa nagkalain-lain nga kolor. Kag na-realize ko nga nangin bulag ako. Nagplano ako nga magpakasal sa isa ka babae. Kag inapatihan ko nga ginhigugma ko. Apang madugay ko nagalingan na sa lapuan, ang true love nga ginapangita ko. Ngalikom sa akon ihibalo. Kag dito ko na-realisar ang tanan. Nga dako ang space nga gina-occupy mo sa kabuhi ko. Hindi lang gali best friend ang pagkabig ko sa imo. Kundi ikaw ang tanan para sa akon. Malipayon ako kung kahambal ka. Nga daw kasubong ba lang bisan ano lang ang hambalan naton. Okay lang. Ang tanan nga mahambal ko sa imo sadto. Okay. Tungod nakahibala ako. Hindi mo ako paghusgahan. Nadumduman ko pang mga tinion dito sa mga barangay nga sa din. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang ulihin ng tanan. Nakahalin ka na ko no. Kag feeling ko sang tinion nga to. Daw nawasak ang kalibutan sa akon. Daw ginalsa ako pa ibabaw. Kag ginbuy ang gulpi kag nagtupa sa duta. I'm sorry. Hindi ko hungod nga paibiyon ka. Paring tissue paper. Salamat. Silva, kadamo na sang ginusik na to niya tiyon. Kag sa banta ko. Tiyon na agutatagan naton sang kahigayunan ang aton kaugalingon. How I wish nga mo lang sina ka-simple, Ace. Silva. Committed na ako sa iban. Mahal mo bala siya? Mahal niya ako.
Kagbisan makaisa, wala siya nag-ampo sa pagpangaluyag sa akon. Ginpakita niya kung daw ano niya ako kamahal. Ang pamangkot ko, kung mahal mo siya. Oo, mahal ko siya. Hindi man ako mag-untat kag mag-ampo, Silva. Ang tanan nga masarangan nga buhaton sang lalaki ngayon na. Masarangan ko man. Ipakita ko nga sobra pa sa pagigugma niya. Ang pagigugma ko sa'yo. Ace, please. Hatagin nila ako sang kalinong. Nagbalik ako sa doog na ini. Tukod gusto ko na sang kabuhi nga malinong. Hindi ako sang amusin nga pressured. Wala ako maanad. Please lang, oh. Maluwi ka man sa akon. Silva. I'm sorry. Apang wala ko ikaw ginapresyo. It's just that. Subong lang ako nakaangkon sang tiyon. Nga mahambal sa imong gusto kong ihambal. Makaligad ang malawig na panahon. Oh. Nga nagtindog ka na. Kinahanglan ko na nga magbalik sa akong trabaho. Ato na siya. Ginbayahan niya ako. Hindi ako makaibalo sa akong buhaton. Apang sa gihapon, hindi ako mag-ampo. Hindi. Si Silva. Nakita ko nga ginsunod sang isa kagwapo kag mataas nga lalaki. Kag sa iya porma. Mahibalaan gid nga may kwarta siya. Malahalon ang besti niya. Bah, ginagbayan niya si Silva. Naglakat sila pagwa sa hotel. Nakita ko diri sa namtangan ko. Kung diin sila mapadulong. Tungod kristal ang dingding. Oh, ato. Nagapadulong sila sa isa kamalahalon katama nga salakyan. Manggaranon gigili katama ang ribal ko. Makita ko nga manlipayon si Silva. Samtang nagapakigsugilanon sa lalaki. Pagdaw ginakonsensya ako. Malipayon manggali siya sa luyos ang nobyo niya. Gingamo ko matuod ang kabuhi niya. Kaya na, sanggin bayan niya ako sa coffee shop. Nagplano ako nga magbalik na lang kuntani sa kwarto ko sa hotel. Apang hindi ako mapamtang. Gani naghulat ako. Hasta nga mag-alas 6 ang gabi. Kaya mo ining oras ang pag-off niya sa iya trabaho. Gusto ko kuntani nga masugilanon siya liwat.
Pero wala ko maguna-una na may masugat gali sa iya. Mabalik na ako sa akong kwarto sa hotel para makapaminsar ako kung anong maayo ko nga buhaton. Daw blanko nga akong kaisipan. Daw wala nagagana ang utok ko. Bahala na. Buwas, makikita ako liwat kay Silva. Makighambal ako liwat sa iya. I'm sorry, Ace. Silva, nagapangabay ako. Hatagi ako bisan jutay lang at yun. Nagsiring na ako nga committed na ako sa iban. Gani hindi husto nga makighambal pa ako sa imo. Mas lang nga magamong sitwasyon eh. Silva, please. Hindi ako gusto nga mangin unfair. Gani please. Hindi na ako pagamuha pa, Ace. Okay. And I'm sorry. Hindi anay ako maglakad. Ulaton ko naman karon nga mag-off siya sa gabi. Kagliwat na magpalapit sa iya. Amo gihapon ang natabo. Gusto lang ako magtulok samtang ginaagbayan si Silva sang nobyo niya pagwa diri sa hotel. Bahala na. Buwas, kinanglan masiguro ko kung husto ang desisyon ko. Si Silva. Ato siya. May ginasugilanon nga tao. Ayan. Isa na sa mga turista. Kag guest sa hotel ngayon. Nabalikdan niya ako. Mapalapit siya sa akon. Ace, hindi ba lang nga nagsiling na ako? Nagkadto lang ako, Dre. Agod nga magpaalam. Nakaibalo na ako. Nga nahambal ko sa imo nga hindi ako magampo. Ipakita ko sa imo kung daw ano ko ikaw kamahal. Wala sang nagbago sa balatyagon ko. Mahal ko ikaw, Silva. Gani hindi ko na ikaw pagamuhon pa. Nakaibalo ako nga malipayon ka sa luyo sang boyfriend mo. Nakabook ng ticket sa aeroplano para magpauli ko sa Pilipinas.
may ginkuha siya sa bulsa niya. Jutay nga kahon. Madugay ko na kung tani nga ihatag ini sa imo. Yan hindi na lang pagbalibari. Sige. Abi. Sige. Good luck na lang sa inyo sang boyfriend. Maghalong ka diri pirme, ha? Goodbye. Ato na siya. Buksan kong jutay nga kahon nga ini. Ari na. Hala. Ang unod sang kahon. Kulintas. Kag may pendant nga heart. Kag napuno sa mga brilyantitos. Ay hala. Kanami. Daisy? Pakibot man kita sa imo ba? Ginhatag ina ni Haji? Ibalik ko ni sa suludan Kagibutang sa bulsa sa blazer ko. Hoy, kay sino ina magalin? Kay Haji? Hindi. Ha? Kay sino man gali? Kuhan. Kay... Hindi ka magsiling kay Captain Bilyesa ina nagalin. Ining... Uy! Kari ka! Dito kita sa opisina. Mga abyan sa nagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Silva, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ginhuptan sa kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magbatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Kay raming mang balakin sa iyong daraanan, sadya mang matinig
labasan, huwag kang mag-alinlangan. Kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Muli maglakat ka na. Magtawag ka na sa ambulansya. Oh, nga nagayuhom ka pa samtang nga nagatulog ka sa akon? Pasalamat ka nga akong nag-ako sa pagpatay sa bana mo. Oo, Tom. Pero sa nadumduman ko, may agis ang akong kamotang nabilin sa pala. Tiluian na yung pala, ha? Kayo hagid. May oil dira nga mahimo mong gamiton. Sige muli. Sige na. Buhaton ko ina. Ako na mahibalo diri. Pero sige na. Maglakat ka na. Okay, Okay. Malakat na ako. Ay, han sa tiyon nga ini. Ginatindoan na ni Tom ang uliatan sang pala. Naginhanot ko sa ulo ni Peter. Wala sang bisan sino nga makatupong sang akon kalista. Nakaibala ko nga bisan sino nga lalaki mahimo ko nga lubiron sa akon tudlo. Kag subong pa lang, ginapananaw ko ng kwarta sa bangko. Ang malapad nga kadutaan nga progresibo kaayo. Ang mga imported nga kabayo nga ginaati pa ni Peter. Oh, mangin akon inatanan. Apang ara pa si Rosie. Pero, mahapos ko siya dulaon pareho sang iyamay. Kagsubong, hindi ko malikawan nga hindi maghihom. Karon nga patay ni si Peter. Kuhaon ko ang tanan-tanan. Wala ako sang ipilin. Ako si Molly. Mangin isa ka kwartahan nga babae. Barney, nakatuan na naton ang building diri. Apang, wala ko makita si tatay. Pero nakahibalo ako, nga nakita ko na siya kaina. Apang nadula siya sa nginali. Barney, ari nagali kita sa puwerta sang dako nga kamalig, nga nabutangan sa mga gamit sa panguma. Pero, anay ka? Medyo bukas ang tiyutay ang puwerta. Nakahibalo ako nga wala ini ginapabayaan ni tatay nga bukas. Kagkaina, nakabati ako sang tingog nga naghambalanay sa sulod. Babae kag lalaki. Apang, hindi ako makamurot kay malayo. Ara, naghipos naman. Wala na ako sa nabatian. Barney, dali. Hindi ko sila kilala. Kagbasi kung malain sila nga tawo. Mapalayo anay kita diri para nga hindi nila kita makita. Na, diri kita Barney. Hindi na nila kita diri makita.
Si tatay ang lalaki nga nabatian ko nga nagahambal. Pero hindi ko mabatian ang iyang ngalan. May lalaki sa sulod, Barney. Apang hindi si tatay. Dali, mapungko kita diri, Barney, sa duta, oh. Kag nakahibalo ako nga hindi nila kita diri makita. Kay nalipdan kita sa madabo nga tanom. Ang lalaki nga nabatian ko nga nagahambal, hindi si tatay. Pero sinuayhan siya. Nabatian ko nga ginsambit niya ang ngalan ni tatay. Kun amo, basi kun ara man dira si tatay sa sulod. Pero paano kung kawatan sila? Kag sakito nila ako? Barney, diri na lang kita, ah. Hulato naton nga magwa sila. Tiin na si tatay man. Anong natabo sa iya? Hindi na magsara si Muli sa pagpanukid sa mga pulis. Kinahanglan nga iyang paliyang amon kasugtan nga duha. Pero nakita ko nga nagatulog sa gihapon sa iyabana, nga patay na. Kag nagayhom siya samtang nagatulog sa banan niya nga napatay na. Nagsalamat. Nakahalin na siya. Nagkagawa na siya sa kamalig. Kag wala na ako sa mahimo, kundi ka maghulat. Barney, may magwa sa kamalig. Mabukas na ang perta. Maghipos ka. Ba? Si Nanay Ina. Siyang nagwa nga ina. Nagaano siya sa sulod? Kagtiin na si tatay. Kagka nga may kaupod siya nga lalaki sa sulod. Barney, mapakita bala ako kay nanay? Apang, may lalaki siya sa sulod. Basi kung anong iya buhaton. Ay, ginauhawa ko. Marigarilyo ko, anay bala. Ari sa akon bagang lighter, kuhaon ko. Ari. Hoy, hindi ako makasiguro kung tumano nito ang mga amon plano. Ba? Ano ato? Nakabati ako sang kula sa bahay nga to, ah. Sino na da? May nagpanako tira. Basi ko nakabati siya sang amon plano nito. Mapalapit ako sa jutay. Nakaibalo ako nga ara ka mo dira. Sino ka mo? Anong kinahanglan ninyo? Wala sa mining kasabat. Kag wala na ako sa mabatian pa nga gahod. Pero nakaibalo ako nga may tao dira. Kung sino man ka mo, magwa ka mo dira. Kay kung hindi, mahinulsol ka mo. Ara, puluton ko sa nga sangkawig ina. Kag ihaboy sa bahin nga to. Ari na,
napulot ko ng kahoy. Karon, ihaboy ko ini. Ato, nagtupa ang kahoy dito. Ba? Wala ako sang nabatian? Wala ako sang tingog ang nabatian? Hindi na ako paghulat nga magpalapit dira sa inyo, ha? Manawag ako sang pulis. Nakita ako bala ka mo? Gwa! Kaya kung hindi, ipakagat ko ka mo sa ido. Tanawan ko nang kung hindi ka mo mapatay sa kasakit. Ato, pinagkulas naman. Hoy! Kung sino ka man, magwa ka dira. Magpakita ka. Trespassing ka, ha? Anong kinahanglan mo? Magsabat ka! Oh, wala ko sang gahod ginabatian. Wala magsaler ang shocking ko. Kung hindi ka maluyag ay padakop ko ikaw sa pulis, magpakita ka! May tawa ko nga nagatrabaho sa kamaligay na. Kag isa ko lang kasinggit, maabot sila agad dakpon ka. Oh, wala siya kihapon nagkuha. Apang kadako sang sangasang kahoy nga ginabuhi ko ah. Ari, habuyan ko siya liwat, puluton ng kahoy. Bah! Pinagdalagan sa ginali. Muli! Ako ini! May, ari ka pa? Hindi pa na nagpanawag ka na sa ambulansya? May hinali lang nagdalagan pagwa sa tanong nga ina, oh. Oh. Ano siling mo? Ano nakita mo? Usa? Ato? Nagdalagan siya pa kadto sa kakahuyan? Alawam ko ani kung ano lang natabo. Ti ano na lang ini? Gaang mo na ka magpanawag sa ambulansya? Anong pagdumdum mo? Hindi ako makibala magtawag sa ambulansya? Hindi mo sa amusina. Apa nagalaom ako nga kay ina ka pa nga naghalin diri? Pero ari ka pa diri gyapon? Ari ka pa sa gwa sang kamalig? Nakabati gani ako sang kulas. Kagin siguro ko lang anay kung may nagapanilag sa aton. Wala ko sa nakita bisan ano ha. Ang importante nga magtawag ka ani sang ambulansya. Agud nga matapos na initanan. Mabalik na ako sa sulod ka magpanghimo sa mga lapta dito. Ato na siya. Tapuson ko lang pagtinlo sang pala nga ini. Agud nga hindi na makita ang agis ang kamot ni Muli. Nakibalo ang Diyos. Wala ko maanad sa amusining at trabaho. Malain si Muli. Apa nagahigugma ako sa iya. Kagini ako makabalibad kung anong pangayoon niya sa akon. Terribling nabuhat nga ini ni Muli. Apang hindi ako mag-untat sa paghigugma sa iya. Maayo pa nga mapatay ako. Sang magpanabat si Muli sang kamatayo ni Peter. Apang hindi malikawaan nga magbatsyag ako sang kaluoy sa iya. Bagod hindi na niya magkita ang iya anak. Hindi na niya mahakos ini. Hindi niya magkita ang tanan kagin pagapudlayan niya. Kagin puhunan niya sa bugos niya nga kabuhi. Balong lalaki nga ina. Nga wala kami diri naggalin ni Barney. Kagsubong, kinapanilagan ko ang tanan niya nga hulag. Barney, masulod ako. Magbantay ka sang maayo ha. Mabalik ako dayon. Ato ng lalaki.
Nagalakat pagid siya pasulod sa kamalig. Wala ako makakilala kung sino siya. Kagka nga kaupod niya si nanay sa sulog sa kamalig nga ini. Natingala ako sa iya dagway. Masubo. Pero mas dako si tatay sang sa iya. Kag nakita ko nga hindi siya mapintas. Makita ko sa dagway niya. Apang di nang akon amay. Mapalapit pagid ako. Dira ako mapalipod sa nagatinangkas nga sako sang mais nga inog sabod pa. Kairaming mang balakin sa iyong daraanan, sadyamang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio